turista na papasok at palabas naman. Sa galing tayo ng isang araw dyan sa Ninoy Aquino International Airport, Bombo Dennis, yung mga maghahatid sa mga pasahero, hindi na rin pinapayagang makapasok sa loob. So yung mga pupunta lamang, yung may mga flight, yung pinapapasok na Bombo Dennis, mahigpit din yung pagbusisi doon pa lang sa mga security guard, kailangan nang ipakita yung kanilang ticket at yung kanilang passport, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa harap ng napakamahal na bentahan ng sibuyas, nakakumpiska ng nasa mahigit 1,000 sako ng puting sibuyas mula sa isang bodega dyan sa Tondo, Manila. Ito'y resulta ng isinagawang pag-raid ng Bureau of Plant Industry, Bureau of Customs at Department of Agriculture sa storage facility sa Santo Cristo dyan sa lungsod ng Maynila. Ayon nga sa project assistant and team leader na si Melvin Banagbana ay minamanmanan nila ang naturang unit sa loob ng isang buwan bago isinagawa ang pagsalakay. Posibleng ang mga nakumpiskang sibuyas ay hoarded para mamanipula yung market price ng nasabing produkto. Saan pa ito? Ang smuggled na produkto ay lumalabas na lubhang kinakailangan nga kasi ngayon dahil malapit na yung Kapaskuhan at tinatiming naman ng ilan para magkaroon ng manipulasyon sa presyuhan at mapataas pa ito dahil madalas na ginagamit sa mga handaan. Dinala na ang mga nakumpiskang gulay dyan sa warehouse ng naturang ahensya. Nagbabala naman ang mga opisyal sa posibleng panganib na dalhin sa kalusugan ng puting sibuyas na walang permit o walang inspeksyon at ito ay binibenta ng mura at posibleng mayroong nakahalong kemikal upang ito'y manatili na mukhang sariwa ngunit mapanganib naman para kainin. Inihayag din ng mga opisyal ang pagbili ng smuggled goods ay nagpapalala sa pasanin ng mga magsasakang Pilipino. Samantala naman, masisilayan sa kalangitan ng ating bansa ang ilang meteor showers ngayong buwan yan ng Disyembre. Ayon sa Weather State Bureau, ito'y ayon na rin sa astronomical diary na magiging aktibo ang Geminid meteor shower sa pagitan niya ng December 4 hanggang December 17 at may peak activity din ito sa December 14 at simula naman sa December 17 hanggang sa December 26 ay ang tinatawag na Ursid meteor shower naman ang magiging aktibo na may peak activity naman sa Disyembre 23. Nagpaalala naman ang pamunuan ng State Bureau sa publiko na upang makita ang magandang view ng mga nasabing meteor showers ay pumili ng madilim na viewing area at umiwas sa mga city lights o maliliwanag na lugar upang magkaroon ng mas magandang viewing points sa mga nasabing petsa. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, isa sa mga baboy raw na inihanda dyan mismo sa kontrobersyal na Lechon Festival sa bahagi po ng Iloilo na tuklasan na infected ng African Swine Fever. At sa ating international news, 90% daw ng populasyon ng mundo mayroon ng resistance kontra sa COVID-19. Yan at iba pang mga balita susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Kumpiyansa ang Department of Health na hindi magkakaroon ng resurgence ang COVID-19 infection sa katapusan ng Desyembre sa kabila ng presensya ng mas immune-evasive Omicron subvariants at ang inaasahang pagtitipon-tipon sa kasagsagan ng holidays. Ito ay kung alam ng publiko kung paano maprotektahan ang kanilang sarili laban sa COVID-19. Hindi naman gaanong mararamdaman ang pagtaas ng mga kaso, subalit ang mahalagaan niya ay mapanatiling nasa manageable level ang mga severe at critical infections, gayon na rin ang hospitalizations. Inaasahan naman ng ahensya na ang arawang mga kaso ay aabot lamang sa 3,100 ngayong buwan yan ng Disyembre ng kasalukuyang taon. Subalit ang kasalukuyang average number of infections na naitatala naman ay halos triple na nasa 1,288 kada araw. Kamakailan lamang ay nakapag-detect nga ang ating bansa ng bagong Omicron sublineage na tinatawag na BQ.1 mula yan sa Cagayan Valley at Central Visayas, dahilan para pumalo pa sa 16 ang kabuang kaso ng BQ.1 sa ating bansa. Bago na tayo ng ulat mga kabombo dyan sa Department of Health dahil napapag-usapan itong mga aspetong pangkalusugan. Ang Department of Health Officer in Charge na si Maria Rosario Vergere nagbigay ho ng mga paalala sa publiko. Ito'y napapanahon at alamin din natin yung reaksyon nila tungkol dun sa pananatiling OIC lamang, yung Officer in Charge lamang yung nangangasiwa dyan sa kagawaran ng kalusugan. May report si Bombo Victor Liantino. Nagpaalalang muli ang Department of Health sa pangunguna ni Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere sa publiko na maging maingat pa rin sa kabila ng pagpasok ng iba't ibang subvariants ng COVID-19 sa bansa. Binigyang diin ni Vergere ang kahalagahan ng pagpapabakuna at kailangan na mas marami ang bilang ng mga bakunado at may booster shots na citizen. Aniya, sumusunod pa rin dapat ang publiko sa minimum health standard, katulad na lamang ng pagsuot ng face mask lalo na't Christmas season at inaasahan na dadagsa ang mga tao sa pampublikong lugar. Samantala, nagpasalamat naman si Vergere sa Pangulong Ferdinand Marcos kaugnay ng recognition nito sa ahensya ng kalusugan. Dagdag rin ng kalihim na ipagpapatuloy pa rin ito ang kanilang trabaho kahit wala pa ang ahensya ng naitatalagang Secretary of Health. Pakinggan natin ang ilan sa parte ng naging pahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. So unang-una gusto natin magpasalamat sa ating Pangulo, Presidente Bongbong Marcos for this recognition ng mga efforts na ginagawa po ng Kagawaran ng Kalusugan. Hanggang sa ngayon po, wala pa nga natatalaga na permanent secretary. Pero katulad po ng lagi nating sinasabi, irrespective kung may permanent secretary o OIC po ang atin pong namumuno ngayon sa Kagawaran ng Kalusugan, nakikita po natin ang all-out effort ng Kagawaran ng Kalusugan sa lahat ng ating ginagawang mga implementasyon ng programa. Kasunod nito ay nilinaw at siniguro rin ni Vergere na hindi tataas ang presyo ng gamot ngayong buwan ng Disyembre at January dahil mayroong batas na nagmamando ng tamang presyuhan nito. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pang mga balita, maaari sanang napigilan pa ang pagkamatay ng dosenang mga bilanggo sa New Bilibid Prison o NBP kung nabigyan ng mas maayos na medical attention ng mga ito sa kanilang karamdaman. Ito ang binunyag ni Corrections Technical Senior Superintendent Maria Cecilia Villanueva, kung saan sinabi din ito na tanging nasa 5 doktor lamang ang nakatalaga para suriin ang kalusugan ng nasa mahigit 29,000 na mga inmates na nasa National Penitentiary. Saad pa nito na sa buong bansa, tanging nasa 3 doktor lamang ang mayroon sa 6 na iba pang mga piitan ng Bureau of Corrections o Bucor, habang kakaunti lamang din ang mga nurses na nasa 300 para mag-asikaso sa mga may sakit na bilanggo sa mga piitan. Kung kaya't ayon sa opisyal ay ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para makapagbigay ng angkop na pag-aalaga sa kalusugan na mahigit 50,000 inmates na nagsisilbing sa kanilang mga sintensya sa nagawang pagkakasala sa batas mula sa 7 piitan at penal farms sa buong bansa. Kabilang sa mga pangunahing dahilan ng pagkasawingan ng mga inmate base na rin sa nakalagay sa kanilang death certificate ay dahil sa acute myocardial infarction o heart attack, pneumonia, cardiorespiratory arrest o sudden loss of breathing o pagkawala ng hininga at gayon din ang heart function.
Abangan naman mamaya mga kabombo sa ating balitang palakasan. Sino kaya itong nagbabalik na player para sa Brooklyn Nets dahil 2 taon po itong hindi nakapaglaro. Alamin natin yan mamaya sa ating pagpapatuloy. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update dahil panibagong kontrobersiya itong bumabalot dyan sa bahagi po ng Iloilo. Yung isa kasi sa mga baboy na inihanda para ho sa Lechon Festival dyan sa Iloilo, natuklasan na infected daw ng African Swine Fever. Alamin natin ang karagdagan pang update mula sa Bombo Radio Iloilo. Nagpapatuloy ngayon ang ginagawang investigasyon ng otoridad sa kontrobersal na Lechon Festival sa Santa Barbara, Iloilo matapos na isa umano sa mga litsong baboy ay infected ng African Swine Fever. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Santa Barbara Mayor Denny Superficial, sinabi nito na nakikipag-ugnayan na ito sa Agriculture Office ng bayan upang maimbestigahan ang nangyari at kung paano na-infect ang nasabing baboy. Sinabi ng alkalde na ang lahat ng baboy na inihanda para sa festival ay isinailalim sa African Swine Fever testing bago nilitson ang mga ito at inihanda para sa Lechon Festival. Ngunit ang resulta ng test ay inilabas noong Disyembre 1. Sa ngayon, ayon sa opisyal, hindi pa nakukumpirma kung ang infected na baboy ay isa sa mga litson na ipinakain sa mga bisita kasabay ng festival. Matandaan na naging kontrobersal ang nasabing festival matapos na dismaya mga bisita na pumunta sa nasabing bayan matapos hindi nila na-enjoy ang pagkain ng litson sapagkat karamihan sa mga ito ay nai-reserve na bago ang nasabing aktibidad. Random na mga blood test sa ASF. No? I don't know whether it's before or after. We cannot just make an outright conclusion because we have not yet conducted the necessary investigation. Si Santa Barbara Iloilo Mayor Denny Superficial. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all, number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, na sa mahigit 40 Filipino World War II veterans ay pinarangalan ng Estados Unidos, partikular na ho ng Congressional Gold Medal na ginawad ho sa kanila. Yan ho ay nangyari doon sa Negros Oriental at may pag-ulat ang Star FM Cebu. Pinangunahan ni Political Counselor of the U.S. Embassy Brett Blackshaw na kumakatawan kay Ambassador Mary Kay Carlson ang pagbibigay ng U.S. Congressional Medal sa 45 veteranong Pilipino sa Negros Oriental na nakipaglaban noong ikalawang digmaang pandaigdig kasama ang mga tropa ng United States Armed Forces in the Far East. Ito ang pinakamataas na civilian medal na ipinagkaloob ng U.S. Congress para sa mga individual na ang mga kontribusyon at lubos na humubog sa kasaysayan ng Amerika. Dinaluhan din ang seremonya ni Department of National Defense or DND Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. na ginanap sa lungsod ng Dumaguete. Sa courtesy visit ni Faustino kay Negros Oriental Governor Roel Degamo na pag-usapan ng iba't ibang isyu at alalahanin. Sinabi pa ng opisyal na ang susi para mawakasan ang insurgency ay ang pakikipagtulungan ng mga lokal na punong ehekutibo, lokal na pamahalaan at mga ahensya. Sa ipinarating naman na mensahe ni Degamo sa pamamagitan ni Dr. Henry Sohor, pinuri nito ang mga veteranong Pilipino sa pagiging malakas ang loob at kapuri-puring ginawa para sa kalayaan ng bansa. Your bravery and your great love for our country have earned us the freedom that we have long sought. Fighting against conquerors to help liberate our country during the Second World War is indeed very courageous and commendable. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio,
Bombo! Bombo International News. Tumanggi ang Russia sa mga inilatag na kondisyon ni US President Joe Biden para sa peace talks sa giyera sa Ukraine. Ayon sa Moscow, magpapatuloy pa rin ang opensiba nito sa Ukraine. Sinabi din ni Kremlin spokesman Dmitry Peskov na hindi handang tanggapin ng Russia ang mga kondisyon ni Biden, kung saan inihayag nito na posible lamang ang negosasyon sa pagitan niya at ni Russian President Vladimir Putin kung lilisanin ng Russian forces ang Ukraine. Hindi din anya kinikilala ng Amerika ang bagong mga teritoryo ng Russian Federation sa 4 na rehiyon sa Ukraine na kinabibilangan ng Donetsk, Kherson, Luhansk at sa Zaporizhia. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, para ho dun sa mga fans nitong sa NBA, habang tayo nakatutok din naman ang mga kaganapan dyan sa FIFA World Cup. Ito na muna tayo. Sa una ho kasing pagkakataon, sa loob ho yan ng halos 2 taon, ay makakapaglaro muli sa National Basketball Association o NBA. Partikular ho sa Brooklyn Nets na kanyang kupunan, swingman na si TJ Warren. Huling nakapaglaro mga kabombo, mga ka-Star Nation, itong si Warren noong December 29, 2020 sa dati nitong kupunan. Ay galing ho kasi ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa Indiana Pacers bago nalipat dun sa kanyang bagong team sa Brooklyn Nets at sa naging laban ho nila kontra sa Toronto Raptors at nagtamo naman siya ng samut-saring injury sa kanyang kaliwang paa na nagbunsod upang hindi po siya makapaglaro sa ilang mga laban. At ayon nga kay Warren ay napakahaba ng proseso na kanyang pinagdaanan at kanya itong ibinahagi upang magsilbing inspirasyon sa kanyang mga fans na talagang walang sawa na nag-abang din naman sa kanyang pagbabalik sa hard court at malaki ang kahulugan umano nito para sa kanya at syempre sa kanyang karir. Pahayag naman ng Brooklyn Nets coach na si Vaughn ang naturang pagbabalik nitong si Warren sa naturang laro ay pinakamalaking goal para sa kanila. Samantala, hindi naman makakadalo sa next 2 games ng San Antonio Spurs ang kanilang coach. Mga kabombo, ito ho yung si Greg Popovich matapos nitong sumailalim sa isa ring medical procedure. Duman ho ito sa masusing medical procedure at ito kasi si Popovich ay all-time winning coach ng National Basketball Association at may 1,350 na mga naipanalong laro ang kanyang team na kinabibilangan. Kaya naman ay sensitibong issue umano ang kalusugan nito, kaya kinakailangan ng iba yung konsiderasyon. Sa ngayon ay maglalabas umano ng mga update at abiso ang kanilang kupunan hinggil pa rin sa kalusugan itong si Greg Popovich na inaabangan din dahil sa kanyang titulo at pagiging all-time coach na hinahangaan hindi lamang sa National Basketball Association kundi Hall of Famer sa mundo talaga ng palakasan dahil sa kanyang mga ipinamalas na performance sa kanyang mga nagawang mga laro. Mga kababo, ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 22 days to go bago ang araw ng Pasko. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang atin hong pagtatanghal ngayong tanghali para sa Bombo Network News Noontime Edition at mula dito sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Nabatin ka na ito sa News Center sa ating Bombo Network News. Mga dalagkawa, nagapanguna nga mga balita at national market. Pabalik yung simple itong tunan mga binadugangan. Tinipilapin natin nag-update Sinig pa tayo ngayon ng panganay sa FIFA World Cup 2022. No? Mga teams nga nakasulod na karon sa round of 16 after sa malawig man nga elimination bout sa 32 sa mga team sikan sa bugos ng kalibutan. Sino nga mga nasyon ang nakasulod na karon assure na sa round of 16
nga mag-enkwentro naman niya para sa final round no, sa ato sa FIFA World Cup 2022. Of course, pabalik mga karoon siya patutar, mga report malibong mo Gracelyn, no, isa ka kaso sa rape sa isa ka lugar diri sa probinsya. No? Ginsulod ang ila siling balay, no? Upod to sa duway ka mga minor de edad kabataan. Ginsulod sang suspect ining babae. Of course, ning rerouting man karon sa ato siling Bacolod Traffic Authority nga patuman buwas sa aton nga lights on ceremony, no, kag may parade of lights pa nga hiwaton sa downtown area naton, so may mga rerouting ipatuman para sa aton nga mga salakyan nga nag-agi o daya sa may downtown area, particularmente nagalabay sa dalan sa Rizal, dalan sa San Juan, bangod sining aktibidades naton buwas, may patuman man nga rerouting ato sa Bacolod Traffic Authority. Of course, sa pilapgate yung mga balita, sino to ang suspect nga nadakpan sa ginpagayon nga search operation niya sa CIDDA, sining paggamit sa PK nga label sa isa iyag produkto, aning si El Pita-Pito bala nga interpreto ginang owner ara na karodakpan ning suspect sa kusudiya sang CIDG Bacolod, mga kebanan. Kapalagi pagin ka mga balita, ato na tanan, ato na panambalikan, magkariad lamang pilay ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa Balik din po pala kayo platutunan na Bombo Hanay sa Auto, Oras Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligan stock na nga las 12 sa Auto. Na kita makabila mag-atagita rin sa pinaton ka mga update sa nagpalingin ang pagkaroon sa FIFA World Cup 2022. Round of 16 na kita. Sino nga mga nasyon ang na-qualify na or nakasulod na sa round of 16 after sa qualification match sa kay Patigayon. Kaya ginsugdan ining inang panganay sa nagligan nga November 20. So, kaina, or yes, no, kahapon, okay, nasing kagawin mo itong last day nga matches para sa qualification for round of 16. But yun, amo na ni ang 16 ka mga team, countries nga mag-aaway sa para sa final round. Kung sino maperdis na rin, disqualify na. Hindi na makasunod sa final round para mabalang kung sino ang mangin kampiyon. So sa 32 ka mga nasyon nga nagpasakop sa sining FIFA World Cup 2022, siguro tinatapos ang qualification round, qualification matches. So ariyo ang mga team or mga countries nga sulod na sa round of 16 sa FIFA World Cup
2022. Napamatian nyo kung inyong ginasunod nga mga team, are na kasulod na kron, kwalifikado na, or sulod na sa round of 16 sa FIFA World Cup 2022. Sa Group A, ang number 1, muni ang Netherlands. Then, are man diri ang Senegal, bilang ano siya sa second position, sunod sa Netherlands. Luwat sa ko, ang mga countries nga kwalipikado na sa round of 16 sa Group A, Netherlands and Senegal. Sa Group B, ang ara sa first position, amo ni ang England. Sunod diri ang USA, United States of America. Kasi kanda rank ni siya, sunod siya sa England. Sa Group C, ang rank number 1, amo ni ang team or pungsod sang Argentina. Kag ang second position dire, sunod siya, amo ang pungsod Poland. Sa Group D, ang France, ang defending champion, 2018 FIFA World Cup, France, number 1 position, sunod din siya, ang pungsod Australia. Then sa Group E, ang nagapanguna, ang pungsod Japan, first position, sunod din siya ang Spanya. Ang pungsod sang mga Espanyol. Sa Group F, number 1 diri ang pungsod Morocco. Then, sunod diri siya ang pungsod Croatia. Sa Group G, number 1, pungsod Brazil. Sunod siya ang pungsod sang Switzerland. Now, kag sa Group H, number 1, first position, ang team sang Portugal. Then, ang kalawat-wat ng pangkagabi, sunod diri ang South Korea. So, muni ang 18 countries, 2, 4, 6, 8, 16 countries, around 16 kali mo, 16 countries, nga mo na ni ang mag-aaway, nakasulod na, sa group of 16. So sila na ni 16 countries ang mag-aaway. Mabalaan na din kung sino maperdisi na sila, ma-eliminate. Kung sino mabilin diri sila, amo na ni mag-aaway for final round, mga kamanan, padulong sa final round. Tisa siling 16 countries, areho, ang mga nakaschedule nga encuentro. Sa Group A, sa Group A, mga kabanan, o kung sa matching na, o tinalawag na itong mga 16 countries, nga sulod na sa round of 16. So sa matching, sa schedule sang encuentro, sa Group A, Apple, ang first position sa Group A nga Netherlands, mag-aaway sa against sa second position sa Group B nga amo ang United States of America. But silingon mag-enkwento anay ang Netherlands kag Amerika. Then sa Group C, ang nagapauna sa first position ang Argentina. Enkwentrohon sa Argentina ang second position sa Group D nga ang pungsod Australia. So Argentina against Australia. Sa Group E, ang mag-enkwentro, ang nagapauna sa Group E, ang pungsod Japan, mag-enkwentro sa second position sa Group F, nga amo ang pungsod Croatia. Munang tandaan nyo, nga mo na mag-entroanay sa sining round of 16. Sa Group G, ang first position o kung sa next nga match, sa Group G, nga nagapanguna diri,
mo ang Brazil, mag-enkwentro naman sa second position sa Group H nga mo ang South Korea. South Korea. So, Brazil against South Korea. Sa next nga match, ang number 1 sa Group B, ang England, mag-aaway against sa number 2 sa Group A, nga pungsod Senegal. Next nga match, ang number 1 sa Group D, nga Francia, defending champion, 2018 FIFA World Cup champion, mag-enkwentro sa number 2 sa group Group C nga pungsod Poland. Kaya ang next magiging nga match, number 1 sa Group F nga Morocco, ang i-ekwentron sa iyawayon ang number 2 sa Group E nga pungsod Espanya. Kag the last nga match, ang number 1 sa Group H nga Portugal, mag-enkwentro batok sa number 2 sa Group G nga Switzerland, mga kaibigan. So muna ang group matching, sining 16 countries nga nakasulod na karon sa round of 16 FIFA World Cup 2022 nga ginihiwat karon ito iya sa may pungsod Qatar. Saan naman ito karon sa gabi? Ito may first match nimo, mga kaibigan, para sa sining mga 16 countries nga nakasulod na karon iya sa sining tawag ta round of 16, ang scheduled sing mga kuanabe, scheduled sing match ni for round of 16. Do karon sa gabi do may ara na bala mo. I-check tabi sa aton banawan, mga kaibigan kay may ara na karon, no. So first game karon sa gabi, alas 11 sa gabi, amo na mag-aaway ang Netherlands against America, US of A, mga kaibigan. Sila ni mag-encounteran na karon. So first game ni karon, karon sa gabi alas 11 sa gabi, kag sa second game okay, no? So around 16, okay na muna. So first match, no, sa nato na karon sa gabi mo ning Netherlands against, no, America, no. Din may second match sa kuan naman ni sayaw sa buwas sa gabi 11 man karon sa kagahon alas 3, no, ang Argentina against Australia. Alas 3 ni karon sa kagahon, na kagbuwas sa gabi ang France against Poland, mga kaibigan. Muna schedule nila. Sa December 5, alas 3 ang kagahon, mag-enkwentro ang England against Senegal. Sa December 5, Monday, alas 11 ng gabi, mag-aaway naman ang Japan against Croatia. Munang nakuha nato ding schedule sining match for the round of 16 sang FIFA World Cup. So una karon matayon sa gabi, alas 11 ang first match round of 16, Netherlands versus US of A, mga kaibigan. Diya sa round of 16, was maperde ka di isa, was maperde ka sa away mo, eliminated ka na. Why na sing another pa nga round, eliminated ka na. Kanya sa qualification round tiya for round of 16, may tatlo ka pa ka match mo.
May 3 ka pa ka away. Ngayon on way ka na daog yati madagdag ida. Diri sa round of 16, dapat siya pag-inkwentro mo dag-on magid para ma-qualify ka. Ti madagdag diring 8 lang nabilin. Ting 8 na round robin siya. Mo man yung inkwentranay. Sinaton for the final round. Kung sino gid bla ang making kampiyon, first runner-up, second runner-up, makaibanan. O si kanan sa in-between si Netherlands kay USA. Ba Netherlands na bakod man eh. Di man basta-basta. Ting Amerika, bakod man nga team. Team first, gina sila ang mainkwentro sa round of 16, schedule match. Alas 11, karon niya sa gabi, mga kaibinan. Balantayan tani. Okay, kung maperde ang Netherlands, out na sila. Sulod ang US, waiting for sinong mabilin dira. Di ko maperde man Amerika, babay Amerika. Pabilin ang Netherlands sa listahan, mga kaibinan, for the final match. Sino yan magdaog karon? Ang Netherlands or Amerika, mga subantayan nyo na. Sa gapuan na sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, una nyo magapon ng batihan ang mga resulta sa inyong panganay sa karon sa round of 16 sa FIFA World Cup 2022. Dito is may pungsod Qatar. Iba nga mga team to nga why na ma-qualify, why na makasulod ya sa sa round of 16. Iban to doon ang matamat niya pangimos balik sa ilan na dutang na tauhan. Balik silang yutang na tauhan. Kung iban niya pwede pa siguro stay to for 2 days, 3 days. Magkalagaw-lagaw to kung makatulog na aman sa remaining mga matches ay within sila yung mga 16 countries. Ngara na karon nakasulod na sa round of 16, mga kaibigan. So una, ang pinaka-latest naton nga development update sinini nga patayon ko na naka-scheduled na nga hinampang sabayan sa round of 16 first match karon sa gabi mga kaibigan between sa Netherlands kag US of A. Sa 58 minutos na nakaligad yung stock ng last doses sa udto. Ini walang duso karon sa kuano sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ining pag kinatawag nga institutionalized. Sining Public Utility Vehicle Modernization Program. Anong bot silingon siling i-institutionalize mo? Bot silingon sini himuan ta gid nila nga kuan na gid niya mandated na gini ang pag-modernize sa aton sining public utility vehicle. Kaya subong gining ginapatigayon ng modernization program the special program ng siyempre mo. Ti ginaduso diri ni LTFRB Executive Director Robert Peg. Nga iga kuan sa iga institutionalize galalain nga subong aton sing mga operator kag driver sa mga jeepney naton, iblang mga traditional jeepney naton, kaya daw ginaipit sa subong nga dapat magiho na gid sila sundon ta gini ning modernization program. Ti herkans gid nga ginuso nga iga institutionalize about hindi gini kasalbar aton sini nga mga driver kag operator. Sa pikila niya bikuanto sa reaksyon si Sir Albert Villanueva sang Stone kung anong ilas ni naman niya nga pananawan, ano naman ila sining mga komentar sa sining duso naman karon to sang LTFRB nga iga institutionalize ang modernization program sa atong public utility vehicle diri iya sa pungsod Pilipinas. Nabalaan mo sining public utility vehicle sus damo-damo katulad sa mga public buses, public jeepneys, mga kaibigan. Kaya pinanay ka dekada o siglo na yung mo na ato nandan rin. Sa Metro Manila, aplangadan. Traditional jeepney de yasos. Amo na yung isa sa mga
icon or mga sinita makilala, mabalaan ka. Nga ka sa Pilipinas, ka sa Metro Manila, magsakay ka sining traditional nga jeepney. Nga daw, daw mo na siyang insignia, sa atong transport the group DS Pilipinas, ng mga traditional jeepney na ton, nga makitaan na ton, mga kaibigan. So sa pagkalinya, si Sir Albert Binibasang Stone, anong iya sining react naman sining plano sang LTFRB? Sir Albert, mayong hapon, live dire sa Bomboanay sa Ugto. Bombo Dennis on the line, sir. Bombo Dennis, mayong hapon, mayong hapon mo sa imo tagpalamati. Yes, sir. Salamat gid sa imo sining tiyempo balo ko ginapagtawag ta medyo may meeting pa mo, no. So sir, sa part sa inyo grupo abi no, sa part sa Stone kada ay naman no, makontrobersiya naman kay subong ta silita ining modernization sa atong mga public utility vehicle is ginapatuman is dalom sa special program, no. Here comes doso sa LTFRB, doso ni Executive Director LTFRB Director Robert Peg nga institutionalize ining public utility vehicle modernization program. Sir Albert, anong pananawan nyo sini? Anong ma-react nyo? Actually, Bombo Dennis, no? Magsiling institutionalize, daw medyo budlay. Pero iyaman lang na niya sa LTFRB, depende man niya guro sa aton nga LGU, kung paano man ipatuma, no? Kaya wala man yan butang guro sa layi, nga amo gid na ka mahal sang modern jeep o kung modern minibuses nga iga implementar sa actually kami sa grupo ng Stone kay sa Tibakda wala kami naga kontra sa modernization program sang gobyerno. Ang amon man lang daya is pala masarangan. Pag ang wala kami naga kontra sa modernization program, ang naindian lang yan namon ang sistema. Wala na siya problema ang program, no? Ang sistema lang ng program, among hindi nami. Okay, magsiling kita, sir, nga institutionalize but silingon ti daw agwas nibla nga obrahan gid sa kasuguan nga daw ti ang system sa aton na transportation diri sa Pilipinas modern na bala tin ko galing kiti kung mag-amo nga may ara kita sa kasuguan do di kita guro sila salbar Sir Albert. Amo man gani, no? Kung kasuguan, kung imuuna nila gid nga layi, bala matigayo na nga mangin layi, nga magutman man ni ang mga gagmay mga operator. Correct. Kaysa amo na bala matigayo na yan nga mangin layi, ang modernization program. Kaya ginsunod man na sang layi nga Cleaner Act Cleaner Act 749, no? Ang Republic Act 749, Cleaner Act. So amo man na nang ila nga ginbasihan, no? Ang ginsunod nga amo sang basihan nila sang ilang joint memorandum circular sang between sang UTR kag sang DILG. Correct. So kung mangin layi ang modernization, tuti matigayo na yan, mangin layi, kasi sa diri pa lang ang level sang mga LGU, basta hindi na naguro ka pasarman. Ang gani, kahit subong planadaan nga, the special program plan ito, terrible ng pag-ipit. In kaso, gimanabi, kung ipursiging himuon na kasuguan o institutionalize na modernization program for the public utility vehicle. Amo man gani Bombo Dennis, no? Diri lang gani sa makulod ni nga daw ginapilit isang LTFRB nga pati gayuno na mano ni pagutuman depende ni Mayor Albe, pero actually na solusyonan na ni Mayor Albe. Salamat ni Mayor Albe, no? Kag sa mga grupo labi ng mga executive assistant da kag sa kay Councilor Albert Crispino, kag sa former Councilor Manat nga nagauyat ng transportasyon kay Dindo Ramos, no? Nga na-plaster gid ng tanan, magatigayo ng amon nga renewal, no? Kabay pa nga sini nga mga binulan matapos na ang renewal namon. Parte sa amon nga provisionary authority. So tes mahira, no? Tes bisan paano masulbar ang problema, especially ti Paskwa para subong, holiday pa subong, amo ning pag-ipit sa aton nga mga driver paano lang base bangin Black Christmas para sa aton sektor sa nga transportasyon. So kay nasa doon no, sining mo din may meeting ka mo, ano maging istorya nyo to, mga operator, mga driver, ini development, Sir Albert? Actually, nag-meeting kami, nagpatawag kami emergency meeting,
sa mga leaders kag sa mga operator bala sa kada ruta kay do kahinay subong sang lakat mon nga papilis nga ginasubmit namon sa city admin office LGU ta kay consolidate na ganila balid na nadatanan magi nga amon mga papilis ang mga tradisyonal para nga sila na ang bahala magdala sa magdala o pakadto di sang LTFRB para mabalaan kung pila ang volume sang traditional jeepney naton diri sa siyudad ng Bacolod. Okay, anong plano nyo subong ma-meet ka mo liwat sa aton na ba city official guiding sining do kay na sing paglakat niyo papeles anong plano sir? Actually nag-umpisa na kami na isang Monday pa no na may proseso na nasubong sige proseso na ginapadasig lang namon nga amo to na pagtawag kami meeting para madasig lang bala ang pag-submit nila ang mga requirements kasi xerox copy man lang sang amo na gani pa ginawa ng design ng programa manawagan na lang kuno sa mga operator mga sang traditional xerox yung inyo expired nga plan size o kung hindi man expired xerox nyo lang kagang ORCR, no? Kung second owner ka na, ang dedubsil niya Xerox yung mga isang tatlo na kaset, no? Tatlo ka kopya, submit sa inyo leader da, sa respective, sa kada kuha nyo da, kada ruta, bayaran na da leader, no? Iya sang stone, kag isang pibak da. So wala man kami pili, mas sinano ka man nga grupo, basta ang importante ang palangabuyan ng mga atong mga gagmay nga operator, kung mga driver, hindi lang yung madula. Okay, no? Kamahin mo natin sa makakita man sang kasanag ato sa mga driver sining development sining problema natong karon ginapang tubang soping guro sir by this month sang December madayon-dayon na or base in the middle of December inyo mga requisitos na makapapilas makalabot ato sa talatapan sang LTFRB original office Sir Albert. Bumilinis, no? Kabay pa nga matigayon na makumpleto na natanan kay ang opisina ni Atty. Magare nag-amugid ang nag-assist na no para lang makumpleto na ang mga papilis, mga dokumento namon para masubmit na sa LTFRB pagi sa ila opisina. Sige. Sir Albert Villanueva, sir salamat gid sa imo tiempo kag bayang hapon. Damo man salamat mo din may hapon man. Kabatani mga kabinan no si Albert Villanueva sa Stone sining tamo sining kubla natin subong ganing special program plan ni pagpapatuman sa modernization sa atos ni Public Utility Vehicle nagaagunto na nagatumbo na nagasinggita ng atos sining mga driver kay mga operator ayhan pa kun may-ari na inising kasuguan kay ti magsiling ka iga institutionalize mo himuan giniya sang kasuguan may mandate gid may layi gid kita nga dapat sundon nga dapat aton public transport diri sa Pilipinas iga modernize mga kabinan po dapat ti masaling ka iga institutionalize mo muan mo layi o sino dira mag-aprobar sa layi of course nga to sining mga congressman aton sining mga senador himuon nga kwan himuon nga no sinaton nga layi ang pag-modernize sa ato sa public utility vehicle jeepney ka man o kon buses ka man diri sa pungsod Pilipinas ti kon mano penelso sa LTFRB kunog pungan ka gugyunan ni sa aton transport sector siguro di man kalusot dito sa kwani sa aton sining kamara kag sa aton sining Senado. No, kay di amo na siling ko mo ning duso ni kwan ni LTFRB Executive Director peg man kabinan nga iga institutionalize na instead nga ini ang sa karon isa ka special project or a special program ang modernization sa ato sining mga public utility vehicle diri sa pungsod Pilipinas di pilada kono sa suspila ka kwani ang public utility vehicle naton sa bilog nga Pilipinas pila ka mil di mil makibanan ati mo ni karon ginatinguan man kita sakto man at kiti part siya ining pagpadalom sa modernization program sa mga PUBs naton part ini sa Clean Air Act nga dapat ang motor ang vehicle engine vehicle ang makina sa isak salakyan ma-comply na siya sa tuwag nga
Euro standard, parang buga sang aso. Hindi na tama ka polluted, hindi na tama ka itom, hindi sa magbuga sang terrible nga carbon nga makalit sa aton sili nga palibot. Particularmente air pollution, nakita nyo sa madalag ko ang masudad. Sa kalibutan, nga grabe ang salakyan. Gafag na ilayo ka pa mo. Makita mo na ang babaw, gafag si mo dugalom, grabe pollution. Halin na sa factory, halin sa matambutso sa mga salakyan, makabnan, gamit ang krudo, ang diesel, ang gatong mga pinanti, like sa Metro Manila. Hindi ba ako obserbaran nyo sa una, kapag Manila, kamo sakay mo sa barko, arap na kamo sa baybayin, palapit ka mo ka na sa pier, imudong ka daw gagal umaw, galing mo ng pollution, aso sa mga salakyan, nga gikan sa tambutso, sa mga salakyan, mga kabinan, grabing pollution. The number one, picto yun sa aton environment, ang aton siling klima, nag-init, nagatugas ang carbon dira yati nagatuga man to sang pagkaguba sa aton ozone layer, nagkakabuslot aton ozone layer mo nag-init man aton temperatura. So may ara kita nga tawag nga climate change, mga kaibigan. Ara na sila, ara na. Okay pa, sige balikan dito kay ma-award kita sa aton sinisikan winner siling adlaw sa aton si Wanto Panalo, sa aton siling winner, no, sa aton si Wanto Panalo part 21 promo. Muna yung interaction nato sa sektor sa transportasyon, kung panaway na Andre, at kung madayon, dayon yung duso gini sa iti parbiya, masadya naman yung kombate, sadya naman yung scream high, in between sa aton sining transport sector, kag sa mga duso sining pag-institutionalize sa aton sining public utility vehicle modernization sa pungsod Pilipinas. At 7 otos na nakaligad yung stock na ang launa sa hapon. Dugay ko anto sa Studio B nato na ang pag-award naton sa isa naton sa mga winner sa Wanto Panalo part 14 part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM kag sa report ni Bombo Grace Lobaton ining rerouting aton na patigayon buwas sa sining aton nga lights akon Christmas lights on ceremony kag parade of lights sa Bacolod Public Plaza sa Bombo Grace interview sa aton sinihepe sa Bacolod Traffic Authority Police Major John G. Liba para at least may aware bas bakit Domingo dan panato sa Domingo damo din nga kadto nga mga kauturan naton sa syudad sa Bacolod dalin mga ibang banwa ka syudad bas iba tingal lang wala mag-traffic kag maglain ang ruta sa inyo nga nasakyan nga salakyan so sa nato na may routing kita buwas nga pagkapatagay pagkawinti mga nag-aagay dira sa sentro sa aton sila nga downtown Dalan Rizal, Dalan Lacson, Gonzaga, Losuriaga, ano pala ang mga dadala naton Araneta, nagpasulog din sa downtown naton mga round trip nga jeeps naton nagabiyahe Mandalaga Libertad Bata, kay iban pa nga mga ruta naton nga nagalabay sa aton sila nga downtown area, Meron kita si mga rerouting siling ko nga igapatuman based sa plano sa Bacolod Traffic Authority mga kabinan. Practice na kuanta na yung awarding na to kuanta nga paghatag na to sa padya sa aton sinisa sa mga winner sa aton siniwan to Panalo part 21 promo ba kadamo na damo nang kita sa mga kasuki naton nga magkauturan naton mga listeners naton sa Bombo Radio Bacolod nga nakabato na sa ila sini nga papremyo baton sa ila sini grasya baton sa regalo nga masinta adlaw regalo di sa Wanto Panalo part 21 na promo makabilansin ko nga hambal sa inyo ating ginawati ginaton sa inyo sina ang aton sini nga mga winner ang ila pagbaton sa ila premyo para masiling kateti ang aton niya nga promo sigurado sigurado nga may winner aton niya promo hindi hukos-pukos kaya mabatian nyo ang pagbaton sa winner sa ilang premyo
makilala nyo, makita nyo ang aton sini nga mga winner. Nga nag-claim sa inyo siniya nga padya, mga kabanan. Sa ila sini nga padya, ilang nga premyo, nga na parte ni Seria para sa ila, mga kabanan. Sa ito, tidamog pa ni, lawig pa ni. Dako pa tsansyan ninyo nga makadaog ya sa patay na ito na pa nagtasatos ng promo sa mga panalo part 21 promo na ito, mga kabinan. Okay, kuha niyo grasya para sa inyo, para sa aton sinimasok sa kina mga listeners natin, mga tagpalamati natin, mga kabinan, diya sa 1 to panalo part 21 promo. Dali lang kita, pa-start na yung aton nga winner para sa pagbaton niya sa iya sining padya, iya sining premyo, mga kabinan. Kasi naton ti mga suki naton, mga entries inders naton, or around sang Negros Oriental, sudad sa Macolod, sa mga naghulog, sa ila sining mga entries. Sa mga ginasin ko ginahata ginatong live sa inyo, pabati nato ng pagkita nato ng pagbaton nila sa ilang padya, para hindi ka mo magduwa-duwa, nga magpasakop, mag-intra nang nato may ara gigitaya sang winner nga ginatawag. Kaya pagkait ang aton nga 1 million nga grand prize sa aton sini nga grand draw man kaunan, next year tanan na iya. Next year na nato ni hatag aton sini nga 1 million cash prize sa aton siniya nga promo. Okay na, si Bombo Gracelyn sa Studio B. Kung ang tabi si Bombo Gracelyn sa Studio B sa aton awarding naman si isa naton ka-winners 1 to panalo part 21 promo. From Studio B, Bombo Gracelyn Lobaton, Kamin. Bombo Dennis, live kasubong sa Studio B. Kaupod ko na ang aton sining winner, no? Si Tatay Joey Famoso. Tatay Joey, taganing kagani. Sa kaman silingan ko, ma'am, sa Block 54 lot 25. Kompleto ba? So, Bombo Dennis, si Sir Joey Famoso, bali replacement ni siya, no? Kahit ang isa taka-winner kagabi, wala siya nag-abot. So, forfeited ang iya sininga premyo. Kag ang aton sininga rule, no? Mangita kita sang replacement. Kahit wala nag-abot. So, si Tatay, no? Ang aton sini nga nabunutan, no? Nga maswerte tagdaog sa aton sini nga 1 to panalo part 21. So nga adlaw nagkatuli siya ati alas 9 nga oras, no? Sa aga mo tay? Oh yes ma'am. Oh. Sino tong nabatian mo naglawag? Si Bombo. Si Bombo Arlene Bayonita. Sige, si Bombo Arlene Bayonita, no? Sa aton nga big time kagina. Last 9 Yes, mawahanay sa big time. So, ang POP ni Tatay, Mama Dennis, Silver Swan, suking puti. Pero may ka maguluto, Tay? Sukang puti. Yes, amo na nagamit namon kaga ng antes ang una pa amo na nagamit namon ng Silver Swan kay last year nakadaog man ko sa sorte sa Plingki. Wow. Mga last year mo man to So hindi mo rin first time? Bali si kan time ko ni kay last year naka-winner makomo amo man sa dealer draw man mismo. Ate, ano kalagay? Suki agalin namon. Sure. So, ano obra mo, Tay? Ika-resign ko lang sa October. Bali, on call lang ko sa buong, nang tawagon ako ba kung mga job. Consultant ka na lang. Oo, di ba? So, enjoy ka man sa bubong? Oh, yes. Okay. Pagbati, ganin naman sa wakil kaluto kami ba laswaga kaya gigo ng okra pagsang kalabasa ba pag so ito kaya kadlaw kaya kasawa ko yan lang nagtumbo-tumbo ka na lang ganin na lang. Doon siya nag-intra man siya? Nang bali, ako lang. Ikaw lang
Oo. Tara. Sige, ikaw lang kahit nga daw Dati buwinas. nakadaan ng last year ka daw ngayon ka. Oo, Tinagulog ka to pagka tumade. yes, mama nagabulag. Amo Dennis, kalabanan sa mga tagdaog naton, magkadtudi, ginasabay na lang ang paghulog sa bago nga entry. Yes. Okay, parang ini magasto. Isa ay wala, no? Oo. So mayo man magiday ato mga kauturan. Sige, ready ka na? Yes, mama. Sa pagbaton sa iyong premyo? Hindi mo ni gamiton tay. Ay, dugang ko nagyapon sa mga intro nga parang pagid madugakan pagid ang intro. Oo, para supot. Oo, para supot. Basta ma-date ka mo nanay. Okay, so lalabot sa 500 pesos, magabaton kapag sa Isa ka balde. gift pack, no? Worth 500 pesos. Sulod sa balde sang Orocan. Oh, So, yes. ihumlad na ang imong mga kamot. Yes, okay. Para nga mabaton mo na ni ang premyo kay ti grasya gid kadama, no? Oo. Sige. First tatad mo barahaw? Oo. Grasya. Okay? Okay. Ready na? Una nga hatag. 100. 100. Kaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kag ang ulihi nga tag. 500 pesos nga ka sa akin sa kamot ko. Madamong ka salamat sa Bombo Radio sa 1 to Panalo. Part 21. Kag sa Repen. Kag sa mga sponsor. Oo. Arita tayo ang sa Cabaldes ng Orocan. Pwede ka nakapanag-ob, di ka lang pabugat. Oo. Thank you so much, Kate. Okay, pangagdatula tayo. Na sa mga tiga pa man mati man nga ginaimbita ko man nga kamo man magpasako mo kamo ba pagisakon sa promo sang Bombo Radio nga 1 to Panalo para kamo naman ang dason mga daog pares ko. Okay, basta radio Bombo and Star Pen, it's all for you. Oo, number 1. Number 1. Okay, ang ito pa mo Dennis ang aton tagdao. Congratulations, no? Kasi sa mga maintra pa, wala gid may gapugong sa ila. No? Kadto lang di kag maghulog sa ila sa mga entries para sa aton nga promo 1 to Panalo part 21. So mo Dennis, gikan diri sa Studio B ni si Bombo Grace na batang para sa bansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Damog salamat Bombo, Gracelyn, lawato mas tingala kamo sa bado may winner ta. Substitute winner ni siya kang aton winner kagabi, kahapon, last winner to kagabi, why makaabot, no? Even nga may 6 hours siya sa pag-claim siya sini premyo. So why sa kaabot, tong ruling ta, makuha kita another winner. So ang aton niya nga puntong atong premyo di hata tagina sa aton nga mga entries in there. So mo nagkuha kita sa another gabot ka sa other nga ngalan nga mangin winner. No, temo tong ina ilawag ang iya ngalan nag-claim na subong hapon sa iya sini nga premyo. Mo kita iya ka transparent. Kasi nato na mo kita iya ka luyag gusto nga aton premyo ihatag naton sa aton sini nga mga padala sa ina sini mga entry. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakakaligan stock ng alaw na sa hapon. Pagkabalag siya para tutunan, mga balita ni Bombo Grace Baton, ang kaso sang rape, okay, ining rerouting na to na sa Bacolod City Police Office o Bacolod City Traffic Authority. Inatan natin para balikan makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanomdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan. Balik na rin sa episode ng proseso niyo pala tuntunan na bomboan na isa to this time. Mga balita na ni Bombo Grace sa patrol. Ining rerouting naton nga patuman buwas. No? Sining aton lights on ceremony. Kag parade of lights no? Sa may Bacolod Public Plaza. Of course, in isa kaso sang rape. Sa isa iya kalugar diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Siya kababae sulod sa iya sining balay sang sospechado gain ko na gain imuslan harapang dukay ka mga minor di edad nga kabataan sa tupad sining nasabit niya nga biktima. Di natabo anong may investigasyon kag paayag sa ato sining kapulisan sining kaso sa pagpanghimulos. So sa pagkilinya, kuhanta ng mga kaundahan sa mga balita po sa kay Bombo Grace Lane Labaton gikan sa patrol. Bombo Grace Lane, mayong hapon, Kamin. Yes, Bombo Denny. So all set na ang pagpatigayong buwas sang Parade of Lights, no? Nga ginpreparahan din ni sang CI West Negros University in a partnership sa Bacolod City. Bombo Dennis, kag siyempre parang mas mayo ang ila sining performance, hindi gid na malikawan, no? Nga hindi magpulig or hindi mag-performance ang natawag nga pag sa badalan wala pagbantay, no? Dalamanta ang Bacolod Traffic Authority Office. So according kay Police Major Junji Lipa, kay tikwas na gid ni ang program kung ang activities ang mga eskwelahan. Bali, na-stop ini siya sa pandemic kung modernis ang ilang Parade of Lights. Kaya Christmas festival nila, no? Sa isa bala ka terman. So, nagasugod, modernis mga 5:30 or 6 p.m. ang ila sining parade. Pero sa 2 p.m. call time nila or ma-assemble sila sa Nayon sa may Lacson Street pala, no? Masugod sa Ramos ni ang parade, ma-start ang parade sa Ramos going to Rizal. So, ma-turn right sa Rizal going direction sa Plaza na, no? Tapos ma-turn left sa Catuslao, tapos masugod sa West Entrance at ubang sang fast food chain na pala, no?
sa lapit sa Halandumon Tower, Bombo Dennis. Kag ang parade, bali ma-occupy din nila 3/4 sang dalan. Wow. Kasi ba, 4 lanes ni ang dalan, mabulit sira sa may lapit no, sa plaza. Bali, fully occupy no, ang 3/4 nga lanes, dason sa southbound na siya, Dennis, ha, ang 3 lanes na pala, na i-occupy nila. Plus ang isa ka lane, may isa ka lane nga hindi nila pag-occupy, na iya sa northbound. So meaning, ang northbound nga area, among na siya gamiton, isang aton nga northbound vehicle going north. So, Dennis. Ang apektado ang going sa pasunod, pa-south. Oo. Pa-northbound na siya nga, pabalik na siguro bala, northbound. No? Amo lang ilang nga gamiton nga lane. Tapos, ang south will be diverted naman to Katuslaw, kag Aguinaldo Street, no? Kay i-close nan nga bilog nga Lacson. Halin sa Ramos, tugtog sa Rizal. Liko sa Rizal, occupy naman ang 3 ka lane. So, mabilin ang 1 lane going east ng Rizal. 1 lane starting sa Smith or Locsin. Close man totally ang inang dalan. I-close man ang Gatuslaw from Gonzaga to Rizal. Kagati, ang galing mo Dennis, kaya ang alas 2 lang ang call time, medyo temprano pa ina. Bali, ang inimalabutan sa ila area sa assemble, open na siya danay. Pero once magsugod na, ang ilang aparit, i-close na siya. O, amo na sa mga pahanugyan natin sa mga kauturan, kay kasi pala makibot, no, nga aging close ang dalang, wala makabalong nga may ara galiya sang parade, nga iya ni nga activity sang SCI West Negros University with the partnership man sang Bacolod City LGU sa ilang parade of lights. So kung atong makita datot nga video, bali gabi gini siya ga sugod kay para makita no ang mga suga naton or mga suga nga gin-design nila kag may ara dira sang gamay nga sa man Bombo Dennis. While sa lights on naman niya, ang function dara ka bitaw, naggabulig sila sa paghatag sa isang mga railings pala, i-cordon na nilang area. But ang ila, sining nga pwera sa focus lang sa parade of lights. Okay, so ni part mo gapon sa lights on naton buwas sa Bacolod Public Plaza, Christmas lights on naton Bombo Gracelyn. Oo, correct. So isa na lang sila ka pag-celebrate, no? Kaya para pa lang buggaman, kasi after 2 years, amo pa lang pagbalik natin. So, handa man, sa sining nga mga kapulisan, naga-duty dito sa station man, kaga augmentation from headquarters para magabantay kay damo-damo kini ang makadto. Basta lights on, la-engage akong lights on. Di kay nakita mo lang bala, permi. So, amo na siya ang ila sining deployment kagang ilang route plan sa bitaw nga bahin mo din. So, pamatian ta si Police Major Junji Liba. Sa Parade of Light, no, mag-assemble sila or ila call time is 2 o'clock in the afternoon. So, mata-mata na sila the symbol. And then, by 5:30 or 6, no, kay ti padulumon yun na. Ma-start ang parade from Ramos going Rizal, then turn right sila sa Rizal going direction sa plaza, and then ma-turn left to Gatuslaw, kag dire masulod sa west entrance or dire sa Tubang gid bala, sa Tubang Jollibee. Ang parade will be occupying the 3/4 ang aton nga dalan, like di ba 4 lane na siya. So i-fully occupy nila ang southbound plus isa ka lane nga iya sang northbound. So meaning ang northbound mabili na lang na siya is 1 lane na lang. So
ang one lane niya na amo na pagagamiton sa mga all northbound vehicle going north. Ang south naton will be diverted to Gatuslao and Aguinaldo. Okay. Oo. Sa malaki close na close na tanan ang bilog nga Lacson from Ramos to Rizal. So amo na pagliko naman ni ready sa Rizal, will also be occupying tatlo man gyapon ka lane, no? So mabilin man gyapon ang one lane going east, no? Going east sang Rizal. One lane ng starting dire lang sa Smith. Kay after sa dalan nga Smith or Locsin, close na siya totally ang inang dalan na kay i-closure taman ang bilog nga Gonzaga. Ang Gatuslao from Gonzaga to Rizal, close na siya. So mga gani oras mo sugod, sir? Bali 6 o'clock. Ma-assemble sila is 2 o'clock. Kaya ma-start na sila prepare sa area. So, baklos na tikita na nga portion sa Rizal, sa Lacson, starting 2 o'clock. So, wala na may magsulod. Except na, diri nga portion after guro, after sang service na bali hindi malabutan sa ilang assembly area, ma-open lang nagyapon ang Lacson. Ma-open lang yapon. But then, as soon as mag-start na 5 o'clock, by 5 o'clock, totally close na gid kami. From Ramos to Plaza. Okay. Sir, ang ining parade of lights ang West Negros, STI West Negros, ano na siya? Every year gina siya, untat ta. Yeah, every year na nila nga practice. Galing siyempre nauntat lang na sa during pandemic man, no? So, this time, medyo burubungga na siya. Supported ginaya sa aton nga LGU. So, amo na nga daw mananamon preparahan mayo. And so, with our traffic para nga ma-experience kay first time sa magbukas naman after pandemic. Oo. So saan mabalik sa normal ang dalan mga tapos ginila? After pagka-parade parade nila pag close naton sa dalan, after nga makasulod ng sa plaza, ma-open naman back to normal naman ang sa Lacson ta. Okay. Sige. Okay, so, sir. except lang sa plaza. Yes, Bobo Dennis. So, importante lang nga hindi pala magkatuga, no? So, mga insidente, kaga para ang flow bala sang ila sa nga aktibidades plus ang mga tumalanaw ayaw man ang ila sini nga paglantaw kag wala sang problema. Bobo Dennis, kini ako nga celebration was, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kaya ma-highlight ni ang public plaza pag naton nga dugay na wala pakita ang katahom, no, sa plaza. So, batay na boss, parade of lights kag ang Christmas switch on, no? Ceremony man boss gabi sa may Bacolod Public Plaza. Bombo Graceland, ano ito yung kaso to sa pagpangimulos, Bombo Graceland? Yes, Bombo Dennis. Ining rape incident in relation to Republic Act 7610 dito sa Banwa sang Toboso, especialmente sa may sitio Asaw-Asaw, Barangay San Isidro. So, ang kaso nga ini Bombo Dennis, bisuta man sa positive JT nadakpan dayon ang sospetsado, no? Sa kasong rape, ang sospetsado amo si Antonio Vergara. Kay nag-edad inis ang 23 anyos, bali isa ini siya kapasero. Kag single pa, Bombo Dennis. So, ang investigation nga gipatigayon sa Toboso PNP, while ining biktima nga isa ka 17 anyos pero may bata na ini Bombo Dennis, tinan siya nga puluyan, no, kagisulod sang suspect
nga si Vergara nga hukog man gani ko no. Kagin ano yan in tandog ya ang biktima while nagatupad ini sa bata no. Sa bata mismo kang biktima bala. So baligin rape siya ara pa iya bata sa iya tupad. Duha ka tuig ang edad. Kag ining biktima ta naglisensya di kuno sa suspect na si R lang ipasugtan man siya. So dito na siya nakakwa sang kahigayonan na makapalagyo at magkadto sa iya sining in-laws pala no or ang nanay bisang iya dra nga live-in partner. Oo. Kasi ang live-in partner ya wala da sa ila kaya nagaubra ko no sa tabok no. So parang malantaw-lantaw mo siya dira sila nag-star. Kag ining suspect taga dira man Bombo Dennis sa ilang lugar. So bali ini sila kilala na neighborhood kumbaga mo lang na no. Basi dugay na nagapanilag-nilag man sa victim kag ginimo yagid ang iya nga motive or toyo ya abi no. So ang iya ning kaso no, RA 8353 Bombo Dennis kag in relation pa sa 7610 kay minor ang iya sini nga biktima no. So hari Bombo Dennis sumatian tablang hepe sang Toboso Municipal Police Station si Police Major June Ray Patadlan. Ang aton nga suspect, residente sa barangay San Isidro, Banwasang Tuboso. Bali, 23 years old, single, tira lang obra sa kampo. Ginsulod yan ni ang aton biktima sa iya panimalay. Bali, ang biktima, tupad yang iya bata nga 2 ka tuig. Amo to, gulpi lang ginpahog ang biktima nga hindi magsinggit or hindi pala mangayo ang tabang. Amo to, ang aton biktima wala na minimo. So, natigayon gid ang rape nga na-consummate gid. So, ang aton biktima nagambal sa suspect nga mangi kuanay. So, amo to, nagsugot ang suspect. Amo tong time nga nakapalagyo ang aton nga biktima pag nagdalagan sa piyak balay kag nayo bulig sa iya ugangan. Hindi ni sila kilala nay. Ang bahay ni ang aton biktima na sa piyak ni siya nga barangay sa Toboso. Dira siya nag-star kay taga-dira ang iya nga live-in partner. Ang live-in partner niya subong ara sa Iloilo ya Cobra. So para mas lapit bala sa pamilya sang iya live-in partner. So dira siya nag-star siya na balay. Galing ang aton biktima ang ila balay bala. Tapos lang sudlon ang lansang lang bala. Kaya tapos gitudlon kaya mo itong nakasulod ang aton nga suspect hubog. Thailand. Tapos siya sa R8353 anti-rape inquest na po ang aton suspect. Bali, ang aton nga biktima kahapon, mga around 10 AM na siya nag-report sa aton stasyon. So, afterwards, na pag-imbestiga, ang aton kapulisan sa Toboso na conduct sang hot pursuit operation. So, around 2:50 PM sang hapon, natigayon nga natakpan ang suspect. Mayo lang mo Dennis kay nakakadto no sa police station ang victim. Amo naman ng mga kaso. Once rape, ini namang padugay-dugay pa kay para matakpan dayon ang suspect. Ito dito pamahog mo Dennis. Isog man na sila kung wala sang mga kaisog man bala sa victim. Mayo lang kay nagtanugig yung victim. So wala na siya sang bail. No bail recommended. Sige. Pamadalis naman ang mga reports natin na nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Inubatan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn. Lalo ba ito, mga balitado, dolo ni Bombo Gracelyn sa patrol. Sili nga po palagad siya platuntunan, Bombo Hanay Soto. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa niya Christmas countdown na 22 diyas na nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Rata pa lang diri pagpalagad siya platuntunan Bombo Hanay Soto. Standby ka sa masunod nga programa kahapon lamang po sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Inyong lagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall,
Number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo! Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Tatay, ari na imo nga premyo. Una nga hatag 100 pesos. Ikaduha 200 pesos. Ikatatlo 300 pesos. Ikaapat 400 pesos. Ikalima nga hatag 500 pesos. Madamo gid salamat sa Bumbo Radio kag Star FM. Ari na ang imo nga balde sa Orocan nga may Wari gid ang balde. worth 500 Na pesos. madamo na sang unod, makabulig na ni samon. Ako si Antonio de la Piedra nga taga Barangay Handumanan, nakadaog sa papromo sa Bumbo Radio kag Star FM. Dako na ni nga bulig sa amon panimalay ang ako nadagan nga 500 pesos kag 500 man nga gift pack. Madamo gid nga salamat sa mga sponsor kag sa Bumbo Radio kag Star FM. Basta Radio Bumbo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms, and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times a week, combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung yung Kapoy, pag-abot sa balay,
Kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona sa bayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pag-usang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon ng pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakalipas sa takna nga 2:00 sa hapon. Mayong hapon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalati sa aton si Masuki. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang pang Sabado nga edisyon. Sa aton si palatuntunan kay subong nga adlaw TGIS, no? Thank God it's Saturday. Petsa 3 na kita sa bulan sa Disyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pila na lamang kaadlaw makabombo kag Christmas na. Pila na lamang kaadlaw makabombo kag Christmas na. Uy, mayara na lamang kita sang 22 kaadlaw, no? 22 days to go before Christmas. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki sa mga nakatune in na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630. Talilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, no? So mayong hapon sa tanan nga malabutan sa aton si paguragwag. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa aton sini iya nga mga naga-enjoy. Kay ti 22 ka adlaw na lamang nabilin sa aton siniiyang pinanid, no? Sa maragta sa aton siniiyang kalendaryo mga kabombo, no? We have only 22 days to go before Christmas. Sa liwatin niya inyo alagad si Miss Jazz, mag-inupdanay kita diri. Abi mag-ulo unwind ka mo anay, no? Antes man kita iya nga magpadayon sa aton siniiya nga hilikoton adlaw-adlaw nga tanan. Since today is Saturday, TGIS, thank God it's Saturday, at least no mga kabombong aton siniiya nga panahon daw aton subong kay ti kalabanan na maimayoriya sa aton wala sang klase,
wala sa opisina, kundi aton time, pag gusto kon ano nga oras kita iya ang magapadan sa aton siniya nga mga hilimuson sa sulod sa balay. Although, 1 or 2 days are not enough sa mga ginikanan, no, nga labinigid sa mga ginikanan nga nagatrabaho. Ang isa baya kaadlaw, no, daw alang-alang gina sa ilaya, kay para sa ilaya ang subong ya nga adlaw ya, mga kabombo ya, sa totoo lang kulang, kag asa na buwas kulang sa mga household chores abi mga kabombo, no, sa aton siniiya nga mga dear listeners baw. Sige lang, importante may duwa ka adlaw nga day off, mga kabombo, no, pagka Lunes, ti amo naman na kaag naman kita Pero sa subong, no, take your time, and it's nice to unwind from time to time mga kabombo, kay agod nga ang lawas naton makapulo pa huway man sa makadali. Ang aton siniiya nga panghuna-huna makapulo pa huway man sa makadali, no? Sa aton siniiya nga mga responsibilidad bala, ang aton sini mga assignments sa tagsa naton ka mga opisina, kay siling ko sa mga working parents, no? Do alang-alang ginaiya balay nga ang Sabado kag Domingo sa totoo lang inugpahuway, pero hindi man makapahuway. Hindi man ni nanay kag ni tatay mapiyungan ang mga hilikoton kag ulubrahon sa sulod sang balay. Although it's just 2 days nga mag-day off kita, mga kabombo, pero sige lang Importante, you own your time, no? Karon dugay-dugay amo naman niyo. Sa una mabatian ko iloy ko, karon dugay-dugay mang armidol naman ko. Sa una usong armidol, no? Uso pa na sumong armidol, mga kabombo, no? Kay Mauri sa aside, no? I have 2 sisters nga mga nurses. Tinabtan gina nila nga kinanglan niya na ang ila siniiya nga mga uniform, no, sa ila sini nga School of Nursing. Kinanglan niya ano ginaiya ga kisil ginaiya sa katigahon kay ginarmidulan. Puti-puti pa na, hindi gani may blue, may yellow, depende sa eskulahan, no? Sinanay ko mabatian gina dugay-dugay mga armidol naman ko. Ti kamo dirano inyo siniya nga hilikoton, ti kon uso pa sa mga armidol, no? Ang iba niya ti ang nagahambal na sila nga ginahuluman ang mga uniform ni Inday kanituto agud nga hindi magngito. Okay, mala na sa kasukoon balang ginatawag nga laundry, pero nami gidya kun hands-on ka mga kabombo, no? Sa mga asawa dira sa mga iloy, just like sa akon ti pwede man nga makapal-laundry from time to time, mga kabombo, no? Kag kung may ara ka mo sang washing machine, why not, no? Pwede lang gid. Pero it's good ba lang nga hands-on ikaw. Si Miss Justice, sa totoo lang, ang uniform ko, no? Ang mga uniform ko dira sa bombo, ako ginaiya. Hands-on ko na kati wala man kami sa washing machine, kay iduwa man lang kami sa husband ko. Kaya mo na ang yala na iyang iyap ginapa-laundry, ang iyang mga dalalargo, kati higante ba ya? Medyo bulubugat na ikamuton. Di ako niya kay kagamay malang baya sa ako, no? Siya si Goliath. Ako naman si David. Si Davida. Di ako ginaya mga kabombo. It's nice, no? Sunday is my laba day, no? Laba day, mga kabombo. Nami, no? Kay isa na sa mga lubrahon ni nanay kang ni tatay, especially si nanay, sa tion, subo nga daw Sabado, asa na buwas mga kabombo, no? Laba day, paninlo day, sana siling nagani, ti rest day dapat, pero sige lang at least you own your time, sana siling ko na, no? Nga, maano nyo bala, mapahat-pahat nyo ang time nyo nga wala ka mo iya gadali, unlike during weekdays, mga kabombo, okay? So, chill kita, relax kita, mag-ulo unwind kita iya mga kabombo sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalati sa aton siniiya nga mga suki. Tiyara na kamo dira, no? Sa aton sini nga Facebook Live, good afternoon. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalati sa aton si Masuki. Sa mga nagalantaw ni dira sa aton Facebook Live. Sa YouTube channel, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, hello and good afternoon. Don't forget to click like, subscribe, and share. And don't forget also to click the notification bell below. No, agad nga ma-notify ka mo every time
we have our live streaming. And of course, sa aton siniya nga 6:30, no, nagasigabong, 630 kHz, 630 kHz, no, sa lisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo, sa mabutan sa aton si Paguragwag. Hello and good afternoon. Abi mag-relax kita balasang makadali. Ikaw da subong galantaw ka. Abi ka do kadamo gis na imo siniya nga ginapanumdum, kadamo sa mga responsibilidad, natural na kaga kung magpangabuhi kita diri sa kalibutan, hindi kita dapat maglululaminday kag kung malululaminday kita sa jacket, no? So kinahanglan i-ano nato na aton sa time. But kinahanglan may gid, may ara kita sang unwind moment, no? Makaulo unwind kita. Agod nga hindi man mag-inasong aton si pila ka parte mga major organs naton mga kabombo, hindi bala matamaan bala ka usar, no? Kay pila ka adlaw basi bala mag-aso kag maglupok kita. So kinahanglan makaulo unwind kita. And kapon lamang is the best program for you. Kaya mo yung tunga-tunga sang adlaw mga kabombo, no? So antes naton nga hiwa ay himuon ang aton sila nga next nga mga assignments, no? Nanay, tatay dira sa sulod sang balay. Abi sulusan digda blaho magulo unwind kay dugay-dugay aton natapuson ang last part sang True to Life story sa aton sila nga letter sender nga si Nanay, Tita, Mama, Lola Aurora, no? Si Lola Au, 74 years old sang Ilog Negros Occidental, no? At last ara na kita sa last part kag mahisayra na ginaton ang bugos nga True to Life story ni Lola Au Aurora, 74 years old sang Ilog Negros Occidental. Kung kamo dira ang may mga kasaysayan kaangay ni Lola Au, kanami baya, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si masuki kanami baya nga ang inyo si makasaysayan i-anho nyo da, no? I-share, no? Diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang sa aton sini iya nga mga nagalantaw dira ho no? Bombolito, are we on sa aton sini Facebook? Ara kita, no? Ara kita. Ate, sige Sa aton sini nga mga Facebook live viewers kag sa aton si YouTube channel. And don't forget also sa inyo si mga cellphones, no? Download din ninyo sa aton sini nga Bombo mobile app agud nga well-equipped ang aton sini cellphone. Maka lantaw kita anytime, anywhere kung ang aton sini nga cellphone well-equipped sang Bombo mobile app. Mga kabombo, embedded baya ang Bombo mobile app. Sa sini nga hapon, no? Antes kita magpalawod ari anay hua. Ang aton sini pambukas nga bahanon para gid sa aton sini pinalangga nga mga tagplamati. Sa aton sini nga mga suki iyari mga kabombo, no? Ang aton sini iyang pambukas nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2019. The Bombo Music Festival 2019 edition. Ang kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose mga original beautiful songs sa Bombo Radio Philippines platform ini sa Bombo Radio Philippines to discover your God-given talent to compose and to sing at the same time, mga kabombo. Just like sa kay Tuto Kent Limuel Espaltero. Amo ini siya ang composer, kay interpreter sa aton sini ang bahanon nga paambit sa inyo. Ang bahanon ginatiguluhan chatbox. Ginpili ko gini kay Sabado ang mga estudyante ara da wala sang klase para gini sa inyo kay ang chatbox uso nimo sa social media. Ya mo diho ang bahanon chatbox, no? Based man sa nangin eksperyensya sa aton siniiyang composer kag very young composer and interpreter nga si Kent Limuel Espaltero, mga kabombo. Yari ang ambahanon chatbox during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2019. Let's watch this. Kang makita ko pa nagduda na kagad baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil. Lahat ng website inalam at kinikit. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss. Basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunay sa bukid. Pagmamahal ko iyong dinggin.
maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag magkalilangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay. Kilig lang ang akin, naka-active pero di namamansin. Naka-chat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba kikita, commute na ba o unfollow na? Di lubos ba isip kung anong ikakanta? Makuha ka lang at mahalin na, oh miss, oh please. Kahit lang ang kiss, basta wag akong nitiis. Pansinin, wag bitinin, pagtutunay subukin. Pagmamahal ko iyong dinggin. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alinlangan ako, di lilisan. Matagalan man, oh, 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 oh. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alinlangan ako, hindi lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay ako. Amoy ato mga kabombong aton si pambukas nga mahanon para ged sa aton sini nga mga pinalangga. Nga watag palawati sa aton si Masuki. Baw, aka-colorful gid baya sang aton sini iyang background bombolito. I love it, no? Ang simbolo sang Christmas, the colorful colors of Christmas, mga kabombo. Isa ina sang aton sini iyang ginapabugal gid diri sa may syudad sa Bacolod. Kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental kay nga mahilig kita sa mga lights, Christmas lights, beautiful colors during holiday season. Ti subong nagsugod na ya ang aton sinibulan sa Disyembre and we are counting on sa aton siniinagilapit na nga Pasko mga kabombo. So damo kita diri ginapabugal gid no sa may syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental nga very colorful no. Damo kita diri nga ginakadtuan. O isa ina sa akon sini nga likod ay ho, isa na sa mga ginapabugal tadi. Bombolito di na dampi man kay makadtug. Pagkadtuon ko dang akon bala bata si baby budikdik. Wala kayo kanami ho. No kanami mga kabombo isa ina. Diskubrehon ta diin ina sang aton sini nga ang aton si background. Kay kada Christmas no nagalagaw ang mga tao although reminder lang gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa aton mga kabombo, we are still under sa ginatuwag pandemic, no? Wala pa niya na proclaim nga ti ano na lang mga kabombo hindi na pandemic, kundi epidemic na, no? Kung na pandemic ti pangkabilugan, mga kabombo sa bugos na kalibutan ti ara pa kita subong. So kinanglan maglagaw kita sa pag-celebrate natin sa aton si holiday season, mga kabombo, labi na gid bakasyon sa Christmas sa mga estudyante, let us always remember sa ginatuwag mo lang nga protocol, no? Ang aton siniiyang minimum health protocol by
putting on sa aton siniya nga face mask, although nga nagadepende na ini. Depende sa imo subong nga kung mag face mask ka o kung hindi, okay na lang kung hindi. Why gid nga ginasiling nga para gid na sa tanan to follow. Kundi depende na sa imo mga kabombo, no? Pero para lang gid sa aton nga mahilway kita abi kag hindi kita ya madali-dali yalatnan, no? Sang sining virus nga nga ara sa gyapon sa aton sa palibot, enjoy kita sang holiday, pero dapat aton amligan ang aton siniiyang kaugalingon, labi na gid sa mga kabataan, no? Kinahanglan may face mask kag may balon dira ang alcohol from time to time, no? Kag as much as possible hindi kita magtinan sa sulod sang sa sulod sa isa ka lugar nga close kag damo tawo, no? Parang da lang kita sa sa gwa bala nga kaangay siniyo kadtuan tani mga diri sa aton damo na di, no? YY land. Mga kabombo ti pwede kita dira nga makakadto kasi iban pagin nga mga beautiful places nga full of lights, simbolo sang holiday season mga kabombo. Okay na kita dira sa aton sini mga dear listeners, no? Sa aton sini iyang mga tagpalamati ti sa subong since nga 22 days to go before Christmas na lang, ari ang aton si dugay-dugay mga maghatag kita from time to time sa aton si mga tips mga kabombo, no? Why not nga makatag kita sa aton si iya nga mga tipid tips bala kay ti nagilapit na mo labi naging sinanay da nga nagauyat sang budget, no? O ti sige. Sa aton si nga pagpanumbalik magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom mga kabombo kag sa aton si nga pagpanumbalik, today is December 3 and every 3rd of the month of December, gina-commemorar iniya mga kabombo, no? Bilang kada tuig isa ka pangkalibutanon nga selebrasyon, no? Ining International Day of Persons with Disability. Subong adlaw nagasaludo kita sa aton sa mga kauturan nga pisar sa ila siniiya nga mga problema sa ila siniiyang lawas, physical, no? Ila sini nga mga disabilities, pero sa gyapon niya nagapadayon sa ila sini pagpangabuhi. Kag hindi sila no? I'm talking about the majority here. No? Hindi sila pabugat sa aton sini nga community, sa aton sini society, sa aton sini nga family nga may mga diferensya sa lawas, no? Hindi sila pabugat. It's because nati ginahimo man nilang ila sini masarangan. Nga aton sini iya nga mga PWDs nga kauturan, mas grabe pag niya. Labi na gid sa mga hindi makakita o kung hindi makabati, no? They're using other senses of their bodies nga kung sa normal nga tao kaangay naton, wala ta niya ginaamon ni nga ginausar ta gina to the fullest. Sila amo ng rason nga tiga excel sila sa ila sini iya nga masarangan man, no? Sa ila sini iya nga masarangan nga himuon is because nga ti usar gid nila yang ila sinabilin kag hindi abnormal nga parte sa iya sila nga lawas, especially ang ila sila nga senses nga perfect pa, no? So saludo kita sa aton sila nga mga kauturan, mga persons with disabilities. Today is your day. For today is International Day of Persons with Disabilities. Aton ina nga dugangan kang kasaysayan last part sa kasaysayan sa aton sing letter sender si Lola Aurora, 74 years old, sang Banwa sa Ilog Negros Occidental. Pagkatapos gid lamang sini mga kabombo. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Antes kita magbasa sa aton siniiyang sulat sa sining hapon, yari aning aton siniiyang kabahin sa aton man siniiyang kahapon lamang, no? Sabahin sa aton sining world history mga kabombo, no? For your information sa mga bagong henerasyon, bayara kita sa mga pila ka mga pinanid sa maragta sa aton sa kalibutan, ang kinahanglan nga hibaluon man naton, no? Para sa mga bagong henerasyon for them to realize and to be grateful no sa mga nagliligad nga amo ang rason ko nga ang nangin mainuswagon kita karon, no? Ang mga nagliligad nga nakatag sa aton seleksyon worldwide abi, no? Sa aton sining world history mga kabombo. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, Nobyembre o Disyembre 3 mga kabombo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa tong 1976, kung aton ini nga isipon sa tong 1976 mga 46 ka tuig na ang nakaligad 46 years ago sang ang United Nations so kun UN General Assembly o kun UNGA ang nagproklamar sang palabuton sadto nga tuig kay 1976 nagproclaim sila sa palabuton sadto nga tuig 1981 ang pagagabito na, no, kag pagakabigon bilang International Year of the Disabled Persons. Sa una, amo pa ni ang tawag, International Year of the Disabled Persons. Kaya sang una, ang term ta sa may mga diferensya nga mga kauturan naton sa lawas sa mga disabled persons, no? Pero sang ulihi, gin-isla na mga kabombo. No, amo na ini ang International Year of Persons with Disability. Specifically, ang petsa 3 no sang Disyembre, amo na iya ang ginatawag na gid na International Day of Persons with Disabilities. That is why ang ini nga grupo amo na karon ang ginakabig naton nga mga PWDs, no? Persons with Disabilities mga kabombo. Kaya mo ni, that was 1976 nga una inigin-declare sang UNGA nga ang palaabuton sadto nga tuig 1981, no? From 1976 to 1981, pagkabigo na ini bilang International Day of Persons with Disabilities. Kay 1976 kag paisol mga kabombo, gintawag iniya nga International Year of the Disabled Persons, no? Pusang ulihi since 1986 as sa subong or 1981 as sa subong ginatawag na inaya nga International Day of Persons with Disabilities. December 3 mga kabombo, isa ini ka international observance promoted by the United Nations or UN, kag ini naman niya ang UN nangin active sila sang sumugod sa 1992, no? Kag ginaobserbar ini nila sa pagpamuno Manila kag sa kusog nila yang ati malabot sa United Nations ang bugos sa kalibutan sa pagpalapnag, no, sang sining importante man iya nga populasyon, no, sa pag-ulikid kag sa paghatag man sang kun ano ang mga kinahanglan, no, sa sining aton mga kauturan nga may diferensya sa lawas. So it has been observed with varying degrees of success around the planet. Kag-observance sa sining adlaw nagahandom kag gusto nga malabot nga ma-promote gid, no, mapasanyog, mapataas-taas ang understanding, ang awareness sang bugos nga kalibutan labi na gid sa mga normal nga tawo, no? Ang aton sining awareness nga maulikid man naton, ulikdo naton ang aton sa mga kauturan nga may mga diferensya sa lawas, no? Ining ila sini nga mga disability issues kag agud nga ma-mobilize ang suporta nga igahatag for the dignity, rights and well-being sang aton sini iya nga mga kauturan nga may diferensya sa lawas, ang persons with disabilities o kun mga PWDs mga kabombo.
So ini ang nagaanuman, nagasik, no, agud nga mapataas ang awareness sa nasiling na naton, agud nga maangkon, no, ang aton siniya nga paggabinuligay sa isa ka isa, no, ang integration of persons with disabilities at the same time, sila mismo agud nga mabuligan ang ila sini kaugalingon, mga kabombo, no, to help themselves nga hindi sila mangin bugat kapalasanon lamang sa ila siniya nga pamilya, sa kabugusan nga komunidad, sa kabugusan nga society, kag kabugusan nga pungsod kung sa diin sila iya ang nabilong, mga kabombo, no? Ang tagsa ka aspeto nga dapat may diretsyo nga maangkon man sa aton sini nga makauturan nga may mga diferensya sa lawas, no? Sa bahin sang political, social, kag economic, kalikip na ang cultural life sa aton si mga PWDs. Originally sa nasiling na naton until 2007, previously until 2007, mga kabombo, gintawag iniya nga International Day of Disabled Persons. Amo nang rason ko nga angati sang mga nakiligan nga mga tinuig yan nakaano pa kita, mga kabombo, no? Nakahingabot pa kita iya sang ginatawag bala nga International Day of Disabled Persons. Kay antes sa or sa subong, amo na niya ang ginatawag nga persons with disabilities. Ang una yati, mga disabled persons gid ang tawag sa ila, mga kabombo. Sa sininga tuig, ang aton sininga international observance, no? Ang aton siniya nga tema sa sininga tuig, mga kabombo, nagahambal sa Ingles nga pulong, full participation and equality, mga kabombo, no? Ang ining paghatag sang partisipasyon, no, sang tanan-tanan para gid sa aton siniya nga mga may may yara sang ginatawag nga disability, no, may diferensya sa lawas. Transformative solutions for inclusive development. The role of innovation in fueling an accessible and equitable world. Isa mga nakiligan, mga kabombo, sa nakiligan nga tuig kung sa diin may ara kita sang COVID-19, ti nag-upod man da kay kada tuig, depende, no, sa kinahanglanon kag sa lakat sang panahon ang tagsa ka tema sang karon nga celebration, mga kabombo, no? For 2 years, the past 2 years, no, like for example, sa 2020, ang tema sang karon nga celebration sa tong 2020, no, building back better toward a disability inclusive, accessible, and sustainable post-COVID-19 world. Parte man sa COVID kiti 2 years ago, mga kabombo, ti ara kita sa tunga-tunga sang pandemic mo, ginsundan pa ini sang last year 2021 nga nagahambal ang ila sina tema leadership and participation of persons with disabilities toward an inclusive, accessible, and sustainable post-COVID-19 world. Ang una, mga kabombo, ti subong lain na sa subong nga tuig, sa subong nga adlaw, definitely specifically lain ang aton siniiya nga nangin tema subong nga celebration. Ini nagahambal transformative solutions for inclusive development, the role of innovation in fueling an accessible and equitable world. So sa subong adlaw sa aton si makauturan, no, sa bahin sa aton siniiya nga mga persons with disabilities, sa bahin sa aton siniiya nga mga PWDs, no, para gid ini ang ining adlaw para gid sa inyo for today is International Day of Persons with Disabilities, no? Adlaw gini sa aton si makauturan, no, special nga adlaw, although every day is their day also, no, just like sa mga iban pagid nga mga ano ni sa iban pagid ba lang nga mga celebration, no? Like for example, Mother's Day, hindi lamang ang Mother's Day iyara sa second Sunday of the month of May, kag ang Father's Day yara sa third Sunday of the month of June. Hindi lamang ina, every day is Mother's Day and Father's Day, pero ginatagan sila sang particular special day
agud nga dira gid siya maka-focus kaangay sa aton sining mga persons with disability. Mga kabombo, today is the United Nations General Assembly o kon UNGA anniversary sa pagproclaim sang subong adlaw nga subong adlaw bilang abi mga kabombo no nga International Day of Persons with Disabilities. Kada petsa 3 ginaiya mga kabombo no sa bulan sang Disyembre ini ang ginahiwat kag madumduman nato no sa aton sini iyang mga kagrupo ahay nagkalamatay na tong iban no sa aton sini nga mga grupo diri nga guest naton especially sa aton siniiyang Sunday program ang Good Morning Philippines mga kabombo. Ti ahay ang ila to leaders ng una, ang ila siniiyang leader sa to dumduman mo to bombolito no. Nagakalad to na di sila ginatoy-toyan lang sila mga kabombo pero ti ang iban sa ila mga nagkalamatay na, no? So sa aton si kauturan sa bahin sang aton siniiyang mga kauturan nga may diferensya sa lawas. Saludar kami sa inyo, no? Si Sir Joe Art Mandagi Torres gani ho nagasaludo gid, no? Labi na gid sa aton siniiyang nga mga kauturan nga may diferensya sa lawas kaysa kaangay nga petsa subong adlaw. December 3 sa tong 1976, 46 years ago, ang United Nations General Assembly o kunang UNGA nagproklamar sang 1981 no bilang kabigon nga International Year of Disabled Persons. Gani sang 1981 for the very first time mga kabombo, 1981, 41 years ago na tabo ang first nga pag-celebrate sang International Day of Persons with Disability. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, petsa 3 sa bulan sang Disyembre. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Yari anay ho ang aton sini nga afternoon delight para tayo yun ang aton sini iya nga pagbasa na. Sang aton sini nga last part sa True to Life story ni Nanay Aurora, 74 years old, sang Banwas sang Ilog. Yari anay aton sini nga afternoon delight, aton sini nga one-of-a-kind video presentation sang Bombo Radio Philippines. Since nga ti adlaw-adlaw naga-countdown kita, we have only 22 days to go before Christmas. Ari ho, ang matudtuod nga senaryo sa tion sang Paskwa diri sa aton sa Pilipinas upod sa aton sini nga Bombo Radio Philippines family. Ang ambahanon kag ang video nga ang ambahanon ginatiguluhan Pasko na. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Pasko na, Pasko na, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sa
sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, Pasko na! Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! There you have it, mga kabombong, aton sining pampagood vibes, afternoon delight. No, I'm sure sa mga nagalantaw, dira ka nagapamati, bisan sa aton sining ambahanon, o Pasko na, no? Matandugin ang tigipuson, very heartwarming. Ako personal ko nang mahambal nga, tagsa ka mabatian ko na iya. I feel good, kag mabatsagan mo na nga ti part na ni, no, sang pag-abot sang bulan sa Disyembre, ang O Pasko na. Kita, kamo dira nga ti mahiligon magkanta, no? I'm sure ma-appreciate gid ninyo, bisan sa mga wala hilig, ma-appreciate gid kay sa ngalan nga ti Tagalog, klaro ang mensahe, kanami pa kulantawon sang amo nga video, mga kabombo, nga ti nagahambal, nag-istorya sang real scenarios sa tion sang adlaw sang holiday season, lagbinaged sa adlaw sang Paskwa, sa petsa 25 sining bulan sa Disyembre. We have 22 days to go, kag maga-inupdanay kita the same scenario, nagahinatagay sang regalo, no, si ang bugos nga pamilya ara labinagid sa aton sining Noche Buena, no? Kamusta aton sining Noche Buena, no? May ara kita sang pila ka mga tips sina proti kon may ara kita sang nagakaigo lamang nga panahon. Yari ay ho ang aton siniiya nga pang Noche Buena, no? Antes man aton pagbasaw na kasaysay ni Lola Aurora. Ang aton sini nga pagpanumdum sa inyo, mga kabombo, di bala? Kada adlaw diri sa kapon lamang may
ano ako sa inyo, gina-share ako sa inyo, ginasipad-sipad naton ang ginagamit naton nga proof of purchase sa aton siniya nagapadayon nga 1-2 Panalo Promo Part 21 na mga kabombo with 6 million pesos worth of kasyahan. Kaya pinakakasyahan gidira mga kabombo ang 1 milyon ka pesos nga grand prize naton amo na iyang aton siniya nga bait diri nga kung gusto ninyo magmangin milyonaryo, no? Ari naman ang aton siniya nga promo ang 1-2 Panalo Promo. Ti amo ning regalo namon sa inyo mga kabombo. Ang regalo namon sa inyo kung sa din wala labot nga may chance ka mga magdaog everyday sa aton sini nga mapapremyo nga dalalag ko, cash and of course ang aton sini nga mga groceries nga ginahatag sa inyo everyday, may chance ka mo nga magmangin milyonaryo, no? So ang akon sini nga ginapaatag sa inyo diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang ang aton sini nga ginagamit karon nga proof of purchase, no? Sa mga nagliligan nga adlaw, isa-isa ko kung paano naton gamiton bilang proof of purchase ang Ladies' Choice Mayonnaise Mac Reunion na with my one and only love. Pagkatapos gindasnan to sang Nescafe, bango na with Nescafe. Pagkatapos gindasnan pag ginaton sang pa-intende sa inyo kung paano naton gamiton bilang proof of purchase ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kahapon, isa-isa naton mga kabombo ang paggamit bilang proof of purchase ng Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Kasi nasiling ko na mismo sa akong sininga Little Kusina, no? Sa amo si Balay, no? May aragi ko na iya sang Silver Swan, sukang puti, sarap asim, tudtuod lang, no? Kag subong naman nga adlaw, ari naman makabombo. Pwede man ninyo gamiton bilang proof of purchase sa paghimo sang inyo siniya nga entry nga mangin liave para sa inyo nga magmangin milyonaryo man kamo, no? Sa subong pala nga daan niya grand prize na yung akong sini nga diri sa inyo ginapanumdum kay ti amo ginman lang na aton si gusto, no? Wala labon sa aton sini nga mga premyo everyday. So sa everyday amo na ni subong bangko kamo diri sa madamong entries kay kun hindi ina magabutan ang mga wala na nagabutan nga mga entries ninyo, gamiton ina, no? Kag manging kaupod ina, no? Qualified ina sa aton sini nga grand draw. So silingon sa pagsugod sa aton si promo, hasta na nga matapos, hasta na nga magahiwat kita sa aton sini nga grand draw, amo na siya ang inyo sini pagpadala sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day and the more chances of to become a millionaire, no? Isa na diri nga mangin liave, nga magmangin milyonaryo kamo, ang inyo sini nga pagbakal sa mga alahas, no? Jewelry, no? Relo, ka mga pawned items sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Kung gusto ninyo, ngati, siyempre, Christmas, may ara ka mo sang luyag nga ihatag sa inyo nga mga sweethearts, no, mga beloveds, no? Ang inyo sini nga mga special persons, mga beloved members of the family, bakla ninyo sang mga alahas, no? Ang ila sini iya nga relo nga daan na busla ninyo sang bag-o. Kag bisan pang aton si mga pawned item, gamiton ninyo ang coupon, no? Gamiton ninyo ang coupon sang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, no? Kay isa ka coupon, mga kabombo, one coupon for every 100 pesos worth of purchase ninyo sang jewelry, watches, or any pawned item, isa na ina ka entry. Tikon ang inyo siniiya gabaklon nga jewelry, abi, aritos para kay misis, naga worth, let's say mga 5,000 pesos or 10,000 pesos, ti pila na da ka hundreds, mga kabombo, kaysa tagsa ka 100 pesos nga purchase mo. May ara ka mo isa ka coupon. So, silingon, ti kung magbakal ka mo sa mga alahas nga ang worth tag 3,000, 5,000, 10,000 and above, ti damo nga shin no? Damo nga coupon ang inyo sini nga makuha. So, bakal na ka mo sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, kaya ang aton sinigamiton nga proof of purchase,
no, ang pwede naton magamit nga proof of purchase sa pagbakal ninyo sa Our Flattery Pawn Shop and Jewelry, ang coupon, mga kabombo. 1 coupon for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item, equivalent na sa isa ka entry. So, padamo-damo entries nga mahimo diri sa pagbakal naton sa mga alahas, relo, kag pawned items sa Our Flattery Pawn Shop and Jewelry. Isa sa aton siniiya mga produkto, agod gamito naton bilang proof of purchase sa aton nagapadayon nga 1-2 Panalo Promo Part 21 no sang Bombo Radio ka Star FM, 6 million pesos worth of kashiyahan sa kabugusan, kag may himuon kita nga 1 millionaire nga may kabahin na sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. Sa Lunes may ara naman kita sang iga-isa-isahon sa inyo mga kabombo, isa pagid ka proof of purchase, isa pagid ka produkto nga aton siniiya nga gamiton, no? Para kompleto ang aton si pagpaatag sa inyo ang panyawan. Sa Monday, kay may panahon kita dira, no? Sa pag-isa-isa kung paano naton gamiton. I'm sure sa mga naga-entra, kabalo na pero sa mga wala pa, kag subong pa lang naga-entra, no? Kag ma-remind sila, ma-refresh sa mga old man naton nga mga taga pasakop, di ma-refresh sila, kag matulid kay kanugon bala sa pag-entra ninyo, gabuto na abi sa grand draw, uy, sala ang inyo sini nga paghimo sang ang inyo sini nga entry, baw kanugon. Ang 1 ka milyon nangin nangin basura na lang kay ti. Set aside na siya, magabot kami sang bago. So kinahanglan niya 100% gidya nga sigurado ang inyo siniiya nga paghimo sang mga entries, okay? Sige. Philippine Standard Time, mga kabombo, no, 5 na lamang ka minutos ang nakaligad or ang nabilin para nga magatangko kita sa tak na alas 3. Yari na kita sa pagbasa sa last part sa True to Life story ni Lola Aurora, 74 years old, sang Ilog, Negros Occidental. Aya siri kasaysayan, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Dito na kita, no, sang nangaluyag si Lolo Ezekiel sa kay Lola Aurora. Asang ulihi si Lolo Ezekiel nag-ako gali nga ini siya isa sa 5 ka mga grupo sa mga kalalakinhan nga nagsulod sa ila balay ni Lola Aurora. Pero paano ini natabo man? Sini nga hapon aton ina nga tuliron. Sa kasaysayan, sa last part sa kasaysayan ni Lola Aurora, iyagin hambal, Dear Miss Jazz, maing hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo platuntunan kahapon lamang. Dito na kita sang namiesta. Patigayan kami sa amon siniyang fiesta. Sa amon siniyang lugar, kadamo sang pangayaw nga mga grupo sa basketball. Kag ang nagdaog to Miss Jazz, ang amon siniyang grupo sa amon sini nga barangay. Pero may mga grupo o mga teams nga maayo man ang ila siniiya nga paghampang. Kag isa na diri ang team nga nagpamahaw sa amon sini nga Tiangge. Kag sa nasiling ko na gali, may nagpangilala sa akon nga isa ka basketball player nga gwapo gid kag daw amo-amo gid ang amon sini nga edad. Ang akon iloy nga dugay nang ginaduso ako nga magpamana agud nga may lalaki man sa amon balay Miss Jazz. Kung kay ti hambal ni Lola Aurora, there are only 4 sa sulod sa ila balay kag lunsay pa nga mga babayi. Ang ila sila nga iloy ni Lola Aurora nga ti balo na kag sila nga Tres Marias nga mga kabataan. Ti amo na ginaduso ni Lola Aurora no ang iya sini nga bata nga or sa ginaduso sa iya sini iloy si Lola Aurora nga magpamana na kay bisan dira na lang kuno sila ya maestar sa ila balay para may lalaki. Labi na gid sa tong panahon nga ginsulod sila sang mga malain nga elemento. Kaya mo to Miss Jazz, sang nagpakilala kami, kay ang iloy ko gid ananging kuter nga ti mangilala ko nung isa ka basketball player nga among akong si paborito Miss Jazz. Sang nagpatigayan dira sa Liga sa amon barangay ba kabahin sang fiesta. Ti amo to ginpakilala kami.
Hasta lang Miss Jazz nga isa sadto ka Sabado man nga adlaw, kundi natapos sa fiesta namon, nakibot ako kay nagpamasyar, ining nagpakilala sa akon nga may smiling eyes. Ara bala Miss Jazz nga bisan nga do masubo siya or may ano da siya, malain na iya sini iya nga sitwasyon, pero naga-smile ang iya sini nga mga mata. Labi na gid sa tong time nga daw ano siya sa akon, nagapulo pa siplat. Amo na ginatawag nga love to look, ashamed to talk. Amo na ato si linya. Tiyan mo to Miss Jazz, nakibot ako kay sa pagsampot pa lamang niya, grabe na ang ano sang amon sini nga ido. Iti sana siling ko na Miss Jazz ang amon ido ya. Once nga may tao o kung stranger nga bag-oy lang nakita, grabe na siya magtaghol. Amo man na ang ido namon. Sang time nga ginsulod kami sa mga kawatan, abi sa 5 ka grupo sa mga lalaki. Miss Jazz, nga grabe gid iya sini pagtaghol, hinali lang siya nga naghipos kay ti amo to na pamatuda namon sa ulihi nga may ginpakaon sa iya gun may ginspray nga amo to do natulugan siya, wala siya abi, wala man siya na ano, Miss Jazz, ang ulihi ti amo na tagsa ka may mga strangers o kung lain bala Miss Jazz nga first time nila makita, grabe na yung pagtaghol niya ya. Kung laka ka lang sa balay, taghulon ka gid. Pero sa mga nagalabay dira, sa amon si mga tupad balay o kung sa amon si iya nga barangay, ti wala naman na sila ginataghol, ano lang na sa gios-gios na siya Miss Jazz ka nagangurob-ngurob, pero wala na siya kapanaghol. Pero isa sad to Miss Jazz ka Sabado, nakibot ko kay grabe gid ang pagtaghol niya. Dito nakita sa akon si Iloy nga may nagapangita sa akon. Bit-bit ang bulak kag tsokolate. Wow. Amo to gali Miss Jazz ang nagpakilala sa akon. Sa uli, amo na ang ngalan niya si Ezekiel. Kaysa nasiling ko na, amo niya istorya sa amon siniya nga bana. Nga si Ezekiel, amo ni sa uli ang ako na pamana. Ti amo to Miss Jazz, nagkanto siya sa balay, pero grabe gidjaya ang kakulba niya man. Kaya ido namon, wala gidjaya sang katawhayan, hagay lang siya sang isang taghul nga taghul. Ti wala kami sa may mahimo gipasulod siya namon sa balay kag didto nag-istoryahanay kami. Samtang nag-istoryahanay kami Mas just for the first time nga pagbisita niya sa balay, taghul lang gid siya nga taghul hasta nga nagpauli na sang hapon, lapit na gabi no ni Ezekiel nagpauli siya amo man gihapon. Ti daw didto daw nga ang grabe gini iya sini pagtaghul man. Sinin ko ate kay first time abi or tilaka lang ang iya sini nakakadto na siya sa balay sa nagpamahaw sila sa amon sini nga tiyangge. Kunya joti dito tiya sa piyak kay ti ang amon si balaya amon tiyangge tupad man lang sa amon balay lain man to ang alagyan. Ti amo na Miss Jazz, sa malipot nga pulong nagpangluyag ini si Ezekiel hasta na lang nga ginsabat ko siya Miss Jazz. Tilipay-lipay gid si mama ko ang akon sini nga Iloy kang akon sini nga duha ka mga manghod nga mga babayi nga sining yay may nobyo na siya Manang Aurora makapamana na gid man ini sa edad nga 39 anyos. Di Miss Just imagine 39 years old na ko to that time. Di wala naging padugayan sang gaplano kami Miss Jazz no the following year pa to. Ati ma 40 na ko abin sakto ginahambal nila nga life begins at 40. Amo to Miss Jazz ang time nga nagluyagay nagig kami kag siling niya ti hindi tanan ni pagpadugayon pa kay ti ang aton sini iyang edad parehas kami Miss Jazz edad sang naghibaluanay na kami naghibaluanay kami sa amon background ti parehas kami edad no 39 siya pero una-una lang siya birthday. Siya naga-birthday every February. Ako ya Miss Jazz naga-birthday every October, no? So pila man lang kabulan ng iya sini na maggulangan. Tiyan mo to Miss Jazz, gin sabat ko siya, gin naplanuhan namon ng amon sini iya nga pakasal the next year, abe. So amo to Miss Jazz ang time nga ginplanuhan namon ang amon si pagpakasal. Mayara ni ang akon sini nga nobyo nga si Ezekiel gahambal gina siya nga mayara siya gusto nga luyag gid nga ipabalo sa akon. Ara ba na Miss Jazz nga daw ka very serious gid nga every time maghambal siya sa akon
Gambal na siya nga ti, ako ya, ang akon siniya gusto sa imo, himpit, 100% nga luluyag ako sa imo, gusto ko ikaw nga mapangasawa. Pero kabay patani nga kun, may ihambal ako sa imo, may isugid ako sa imo, nga kamatuoran, nga suno pa sa iya, naghambal siya sa akon, nga hindi ako magpangindi sa iya, ako hindi ako mag-isol. Siling ko, ano ginahaw na unabi ko na joke lang, kahit may pagka-joker ning si Ezekiel, Miss Jasmos, ang nagapangaluyag kami, isa na sa mga ingredients man nga nalamian ko sa iya, as a total person, bali sa iya sini nga personalidad, is because nga may pagka, ano ni siya, may pagka tarso. Tiyan mo to, pero kada hambal yan, kaseryoso, gid siya, Miss Jazz. Kag, do arab lang, do nagadulom, gid dayon iya sini mga mata, ang iya sini iya nga mga mata nga nagakadlaw, smiling eyes, pero do nagadulom, kay amo na, siling ko nagprangka ko ganit sa iya, Miss Jazz, nga hambal ko sa iya. Di nga, si may third party, no, may naluyagan siya, nga iban nga babayi, nga ti, hindi sa kadesisyon, o kung nakadesisyon siya tuod, pero ako ginang gusto niya nga pakaslan, pero ti, may, kung sa ano pa, may problema, kung may third party, gidman. Tiging prangka ko na siya, Miss Jazz, siling ni Ezekiel, siling niya sa akon, ya wala, 100% nga wala sang third party. Wala ko, iban nga babayi, ikaw lang, gid. Siling ko, ti ano, gid ang problema, gid abi nga, daw ka ano, gid na, kay siling ko para sa ako na, as long as I know sa aton sining relasyon, ang mangin problema malang diri sa aton sining pagpakasal, ang ano mo kung may third party mo, kay kun ako ya, Miss Jazz, kung mahibaluan ko nga may third party, kag duha kami sa iya sini kabuhi, willing ko sa gihapon niya nga giveaway. Kay ti 39 anyos na ako that time, 40, nga abiya nga isugal ko yang akon sini iya nga kabuhi nga nangin okay naman lang ako. Upod sa ako si mautod nga mababayi kag nanay abi. Tiyan mo to, Miss Jazz, galalain gid ko, kag siling niya kabay pa nga maintindihan mo ako. Hasta na lang, Miss Jazz, nga galapit ang amon si pagpakasal, hasta na lang nag-New Year, wala gid siya nag-istorya sa akon. Kay siling niya, nahadlok ako basi mag-change ang imo sini nga mind. Tiyan mo to, Miss Jazz, sang pagkadason nga tuig, kay ti ang plano to namon niya, ano gid mo, bulan sang March, no? Kay ti ano gid para gid sa mga mga magapakasal abi or pagkabulan sang Marso magapakasal kami. Ati amo to, Miss Jazz, kay supposedly sa June, mangin June bride gid ako that time. Puti daw wala na gid, wala may mga problema sa mga maninoy kag maninay. Ti siling namo sa March, ti amo to ang amon sini nga date gid nga magpakasal. Sa prangka nga sugilan, Miss Jazz, wala to na dayon ang amon si pagpakasal sang March the following year. Bangod kay isa kaadlaw sadto didto na nag-ako. Kasi siling ko sa iya, ti sige ari na lang plano huntang aton si pagpakasal. No naluyag ko sa imo, ara na tanan, wag problema. Ang problema lang diri, hindi ka manugid kung ano ang imo sini isugid sa akon nga para sa imo tuman gid importante. Siling ko ginambalan ko siya, Miss Jazz, I challenge Ezekiel. Siling ko, hindi ko magpakasal sa imo kung hindi ka manugid. Nga kung siling mo para gid sa imo ya nang dako ini nga issue, pero siling ko since nga dako ang issue, hindi man sa babae ano ina, I wanna know. Siling ko sa iya, gusto ko nga ibaluon. Kaya mo to, Miss Jazz, hindi ko magpakasal sa imo kung hindi ko may baluan, kung ano ina. Challenge ko siya, Miss Jazz. Wala man ko nahadlo, kay ti kabalugig ko nga si Ezekiel, at natungkad ko bala, Miss Jazz, sa iya siniya nga pagkaseryoso sa amon nga duha nga relasyon. Tiyan mo to, Miss Jazz, isa sadto kaadlaw, ano niya gig ko, gindala niya ko dira sa may Bacolod, Miss Jazz. Sa isa ka medyo malahalon to that time nga restaurant. Dito, Miss Jazz, hindi ko na pag-isa-isahon, pero doon nagakudog-tudog to siya, nang agitated siya katama sa pagsugid. Naghambal siya sa akon, siling niya na dumduman mo tong time, nga ginsulod kamo sa mga kawatan sa inyo sinibalay. Kung di ini siya akay siling ko una-una, di ni siya nakahibalo, gidya sa daw katulid, kaya akon malang yan, Miss Jazz, sa akon sininga pag-istorya sa iya. At mo niya sa una, may naano kami diri, daw sang ulang to, antes sang liga,
na ano kami diri, nasudlang kami sa mga kawatan. Damo lang na bala Miss Jazz, pero aya sini pagsugid, yado ka detalye balagid, detalyado gid kung sanday amon ni nga grupo, pero wala man giningadlan. Kaya mo to Miss Jazz, ang pagsugid niya sa akon, eventually nakahambal siya nga ti, ako ang isa sa 5 ka mga nagsulod sa inyo balay. Ako ang yara sa gwa, ako ang lookout. Pagkabati ko Miss Jazz, nagpalangurog ang akon siniiya nga ano ni nga lawas. Pagkabati ko nga, ti nalipatan na to namon, pero bisa nalipatan namon niya, big deal to sa amon. Ti siyempre Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, wala na dayon ang amon si kasal sang March 2. Bangod amo ina ang naibaluan ko. Tingala ko man nga ti wala man third party, pero ka-serious gid sa iya. Ginako niya nga paryente yato ang sa sulod, daw tiyo niya bali nga may edad na. Haprang ka nga sugilan Miss Jazz, nagkalamatay na to. Sang time nga to, Miss Jazz, I don't know kung ano ang natabo sa iyasin, especially sa iyasin nga tiyo. Nga daw nahagaran lang siya. Kaya mo tong rason nga wala gig siya kunoy nakasulod, kay siya lang ang gimbutang nga lookout. Tisiling ko sa iya, sa prangka nga sugilanon, gusto ginamon to may baluan, makilalaan ang mga nagsulod sa amon balay. Wala gito yung Miss Jazz na kilala mo. Kag dito sa naibaluan ko Miss Jazz, nagbalik daw kapreska sa mga hitabo. Nga, ang kainit ko nagbalik, ang kahadlo ko nagbalik. Plus pa nga eventually, paano ko ini may istorya sa kay nanay ko, kag sa akong mautog sa pamilya ko. Nga ang isa to sa mga ginkadlukan napon, amo ni subong akon sini nga fiancé. Pero Miss Jazz, hindi ko na pag-isa-isahon. Damo sa mga nagkalanabo sa sulod na sang amuna nga bulan sang Marso sa sina nga tuig nga ang nagpangibabaw amo ang paghigugmaanay namon. Kag isa na dira Miss Jazz, sang nagluhod siya sa akon sini nga iloy sang ginsugid ko kag nangayo sang kapatawaran. Kay in fairness sa iya Miss Jazz, daw na ginhimo lang siya abi nga ano mo, nga accessory sa supposedly nangin crime gito Kay ti, although nga wala gid man to kami ginkuhaan gid, pero nabulabog bala nga pagpangawat pagsulod. Gingamit na siya sa iya sini nga tiyo that time nga manugbantay sa gwa nga amo to nabatian ko nagpanihol bala. Kay ti may nagapadulong na nga mga ronda nga nangin rason kung nabulabog to ka nagpanalagyo sila. Miss Jazz, saya sila nga tiyo sa prangka nga sugilano. Nagtaliwan. Ti may edad-edad naman, pero ti inhambal niya nga ti bangod. Damo siya maginhambal kaga. Para sa akon, Miss Jazz, ang ulihi, mismo ang akon sini nga iloy, amon sini pamilya, ti wala naman lang nagbali bala. Kaya ti iban kuno ya, hindi man to niya kilala gani do kilala lang sa iya sini nga tiyo nga napatay, pero hindi amang kilala kay hindi taga diri. Bali sila to ang daw nangin nagplano nga suldo ng amon si balay kay ti bangod sang amon gid man sini nga Tiangge. Ya mo to Miss Jazz, galalain gid kuya. Hasta na lang sa uli nga ti nangita pa maagi ang Dios. Kay grabe gid to mo plano kuya Miss Jazz, hindi na ko iya. Pero nagpangibabaw ang paghigugmaanay. Hasta na lang nga nagpakasal kami ni Ezekiel hasta subong sa edad namon karon nga 74 anyos Miss Jazz. Kabahin sa amon sini iya nga maragta sa amon sini nga love story. Ang ginatawag nga pag pinatawaray. Kay ti natungkad namon bala Miss Jazz nga tiyang iya sini nga tiyo nga naghagad sa iya. Nagtaliwan naman. Kung ano man to iya sini nga sala nga nag-upod to siya yan. Nagtaliwan naman. Ti ang atong tatlo pa nga amog ito nagpamuno, ti hindi naman gani nila makitaan to. Ti hindi taga diri, daw pangayaw man nga mga malaing elemento Kaya muna Miss Jazz nga ang akon sini nga istorya parte sa ginatawag nga pagpinatawaray. Kay kun aton lang nga ibalikon to Miss Jazz, ti sinoban abi nga nakadulot sa amon sang pila ka bulan bisan lapit tuig nga sleepless nights bangod sang kahadlok. Pero bangod sang ginatawag nga
paghigugmaanay ang genuine kind of love, napatawad ko si Ezekiel na dayon the following year pa ang amon sini nga pagpakasal. Miss Jazz, mapati ka man kung sa hindi natabo ini sa akon. Amo nang rason ko nga ang nagpadala ako sang sulata. Nga ang paghigugma, ang ginatawag ba nga hatred, pwede nga liso sa ginatawag nga tsansa nga magpatawad, kag magmangin paghigugma, magmangin gugma sa ulihi. Amo ina natabo sa amon sa akon siniiya nga bana nga si Ezekiel. Sa karon Miss Jazz na sa nasiling na namon gani nanging kabahin na iniya sa amon siniiya nga istorya sang una do nahuya ako, do nahuya kami nga mag-share. Pero sa subong ati kabahin na ni sa amon nga istorya sa amon nga pag-asawahay sang bana ko. Ati para nga makatag man sang leksyon ka inspirasyon parte sa ginatawag nga forgiveness, no? Ang pagpinatawaray. Kabay pa Miss Jazz nga makatag ba ini sang leksyon ka inspirasyon sa imo siniiyang matagpalwati. Rason ko nga ang naging padala ko ini Miss Jazz para nga ti makuan man sang leksyon muna bala nga bisan ano pa matabo kung pinatawaray kay ang Dios gani nagpatawad sa aton ay han pakita, no? Ano pakita nga mga tawo gid lamang kita. Salamat gid Miss Jazz sa imo si pagbasa kag ang tagpadala si Lola Aurora, 74 years old, sang Ilog Negros Occidental. Katahom, no, Bombolito, no, galing kay ti wala na kita sang panahon, no. Sa aton si pinalangga ang matagpalwati sa aton si Masuki, I know nati natandog kita sang kasaysayan for how many days nga basa naton sa kasaysayan ni Nanay Aurora. It's all about forgiveness, no. Naghambal lang Ginoo, love, we should even love our enemies. Mabudlay, pero kita mo, natabo man sa kay Lola Aurora, no? Pangibabaw ang ginatawag nga paghatag tsansa nga magbag-o. Tsansa nga ipakita ang paghigugma ni Tata Ezekiel sa iya. Isubong they are happily being together as husband and wife. Maupod sila si mga kabataan kang mga apo na. Wala kita sa panahon makabombo ka nami patkuntani sa akon siniiya nga ihambal diri, no. Anyway sa Monday, no, aton siniiya nga ano bala diri pagpatpat gid bala nga ti bisan ano pang matabo, no, ang Dios gani naghatag sa aton sang tsansa nga ipatawaron kita, no. How much more kita nga mga tao gid lamang. Purti base depende man na sa case to case basis man na, no. Ti kun lang taon naton may rason man niya si Lola Aurora nga kun wala gid man to sila abiya nagdayunay, no. May rason man siya kay ti sila ya ang ang nanging biktima kuntani. Ugaling kay ti naghatag man sila sang tsansa. And because of love, ang paghigugmaanay, no, ang paghigugmaya poderoso ginaya mga kabombo. Isa ka ehemplo diri ang iya nga love story ni Lola Aurora upod sa kay Lolo Ezekiel. Ay kita sa panahon makabombo, but before that, ari-anay ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Matthew chapter 4 verse 4. Dira nagasiling, Jesus answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Katahom, no? Wala kita sa panahon makabombo, it's bye-bye time na inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces.
Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kung makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac. Kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Maayo kay ari ka na ika. Nga aman maridura haw. Kaina bala? Sang isahanon pa lang ako diri. Ang lalaki bala nga inao. Wala pa huway ang tulok niya sa akon. Interesado sa kayo sa akon. Kung sa bagay, hindi man makatiningala. Kay ti, matahuman ako kag sexy. Pero sang mag-abot ka, nagpalanglapsi siya. Kag wala na siya nagatulog sa akon. Siguro, nakita niyang pag-abot ko eh. Ha? Nga Kilalahay ka mo nga duhahaw? Oo. Bana ko na. Siya na si Kulapo. Animal kagid? Kung wala gali ako, nagapaduding ka sa iban nga babae, Kulapo? Eh na ano man nga, siya na yung nagasagad tulog sa akon. Natural, tulukon ko man siya eh. Nagkaibalo ka naman niya ika, nga gwapo ako iya. Kag ang lawas, himan pa. Ang gali ha? Himan gali? Heh, pues, sugod buwas ha? Lakat ka nga wala sang dilargo. Ano? Sunugon kong tanan mo nga dilargo kag brep, para nga tulokon ka na gid sang tanan. Oh. Lolo Morris, tanawa bala ho? Hindi bala si Dan ina? Ang gwapo nga bata ni Tia Kikay? Gwapo pro bogok. Pero kung makaasta daw sa piho eh.
gwapo man tani. Pero ang unod sang ulo, hampang na sang computer. Hindi bala may crush na siya sa imo huli? Ay, sus Kung siya man lang, mamadre na lang ko. Ari na siya huling ho. Lolo Maurice, huling. May mayo nga balita. Nga, Dan? Malakat na ako sa Amerika. Ha? Mapa-Amerika ka? Mapa-Amerika ka? Oo. May nagpatigayon sa akon nga kumpare ko. Gani, nakalusot ako. O galing, TNT lang. Ano na ang TNT? Tago ng tago. Ho, Lolo Maurice, makalambot ako sa Amerika. Kag Lolo Maurice, pagbalik ko, kano nako. Nga ang makano ka na haw. Di kay kabalo na ko mag-Ingles. Kag sa pagbalik ko, dalaga ka na huling. Kani sa pag-abot ko, mad-date na kita huling. Pare Dani, samtang ari ka sa Amerika, ipahulam ko sa imo nga akong salakyan. Para nga bisan wala ko, makashopping ka kag makalagaw-lagaw kung diin nga gusto mo. Salamat gid pre ha. Buko ayo gid mo pre. Ikaw gid permi ang nagatoy-toy sa akon diri. Kag kung hindi ako makatultol, gatoy-toy kag yapon sa akon. Wala sang kaso pare. Magwa ka man kung kaisa para nga maanad ka. Pero maghalong ka lang ha, para nga hindi ka mabalaan nga TNT ka. Wow! Amo galining mall sa Amerika? Baka dalag ko ba? Kagkabuot pa sila ho. Wala naggaluhambal. Daloon ko na rin sa kasyer ang ipamakal ko Labi na gining medyas ho. Ari na ako sa counter. Mastercard or Visa? Hindi. Ginapagitaan niya ko sa Visa. Basi ko mabalaan niya nga TNT lang ako. Ang mayo pa. Mahalin na lang ko. Ay, salamat. Nakasakay na ko sa ako na auto. Kag wala ako paglagsa. Hala. Wala na sa gasolin. Mapundo ko anay dira sa gasoline station Arin ako. Manaog na ako sa salakyan ngayon Tughungan ko sa gasolina ang salakyan. Manaog ko. Hey ma'am, please pay first. Hindi.
ginapagitaan man niya nga ako mga papers. Mahalin ko di. Ato, may telepono. Tawagan kong kumpare ko. Hambalon ko siya. Nga kuhaon niyang salakyan. Diri sa gasolinahan. Aring telepono. Abe, pamatian ko kung may dial tone. Good morning. May I help you? Oh, hindi! Nakaibalo siya nga tinti ako. Ibuta ko lang telepono. Diyos ko, nakahibalo na sila nga tinti ko di. Mapungkulang ko di anay sigad wa. Hey man, are you done? May kano sa akong tupad. Kag kilala niya ako. Kilala niya nga ang ngalan ko, si Don. Diyos ko, kilala mo ko? Nga nakaibalo ka sa ngalan ko, ha? Hey, be cool man, be cool. Hindi, nakapalo ka pa nga taga Bicol ko. Booking na ko. Sige, takpan nyo na lang ko. Mapuli na lang ko sa Bicol. Lolo Morris, nakabati ka na sang balita? Ano nga balita, Huleng? Nakabalik na diri si Dan sa Pilipinas. Ay, nga ang kadali lang sa iya, haw. Nadakpan siya nga TNT mo. Ano pa, gindeport siya sa Pilipinas. Amo gali, Huleng. Nga ang nadakpan siya. Ambot Pero suno sa iya. Siya mismo ang nagpadakop sa pulis kuno. May amo gali sa inyong babaw sa atop. Amo gali nang nagakala sa ibabos ang amon atop. Abi ko anay kuring. Abi tabuga Samson kay base mabuslot ang amon atop. Gintabog ko na, Kap. Apang hindi mamati. Ag-abi mo, Kap. Ginapaypay pa niya ako. Tingay di mo sa kaon. Di ka magsiring na hadlok ka. Wala ko yung madlok sa amo, Kap, Babayi ang amo, Kap. Basi bila kung ripon niya ako. Nabuyan na lang sa bato, Samson, Nahimo ko na nayakap. Pero ang bato nga ginahaboy ko sa iya, ginahaboy yaman balik sa akon. Diri ka lang. Manawag lang ako sa makabulig tabog sang amo nga ina.
nakabuhi galing amo nga ina sa su. Oo, kahila ko pa siya nga ginapangita. O tinano pang nahulat mo, kuhaan na sa si Babo atop. Oo, kaapos lang sinadakpon. Ay, sa ano mo siya madakpan? Iyaboy ko siyang saging nga dala ko. Kakunsalo na niya, sakaon ko siya kag dakpon. Ote, nga may ido ka pa nga dala, anong rolyas na iya? Ano ito nga Basta may makita siya nga mahulog sa ibabaw, kinakagat niya dayon. Karon, kung makalambot ako sa atop, kag kung hindi ko manakop ang amo nga amo, iteknod ko siya. Kung mahulog siya, kagton siya sa ido. Ay, bago gali ako magsaka, ibiling ko sa imo ang shotgun cup. Ha? Ay, nga para sa ano shotgun nga ini? Base akong mahulog sa atop, tiruha dahil ng ido ah. Tsa, nakuha ko na ang imo retrato nga ginpa-develop sa banwa. Matuod, uray. Abi, bibi, patanawa ako. Oh, ari oh. Ara, grabe ang hanol mo da. Babaw kag dalom. Oh, ari. Ari ang isa nga ini, uray, oh. Amo ining tsakto. Uy, matuod ina. Amo inang manami sa tanan. Man, hublas ka pa sa kamatuuran. Ari urayo, amo ining gusto ko nga dalon mo. Kag ipakita sa mga lalaki nga gusto mag-good time. Medyo pataas-taason mo ang presyo, ha? Mangayo ka pa nga daan sang 20%. Okay akong mahibalo. Hulat ka lang da ha. Kay madala ako karon sang imo customer. Kag paano yung imo paglibot sang utan? Ay, wala kaso Sige man gihapon Kabalo ka na gid nga amo na ang akon front. Abaw, front. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot sa publication. Ang balot ang nag-unod man sa niacin, ibuflavin, calthiamine, nagabulig sa metabolismo sa enerhiya sa lawas. May baluan nga bangod sa nutritious quality sa balot. Kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar super maayo para sa brains. Ang itlog nga balot ang nag-unod sa 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 milligrams ang calcium, 2.1 milligrams ang iron.
Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac. Nagaangay sa Viagra. Bango din ang may mataas na protein content. Hagsarang makaboost sa energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sa maayong nga madugang sa imo diet. Ang balot ang isa sa maayong nga choice. Isa sa mga heritage churches sa probinsya sang Negros Occidental makitaan sa Sari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan, tuman katahom, bangod sa pagidlamang sa fasad sini, ang pinasahing portiko, kag sa pagtangla sa tubang simbahan, makitaan ang lines, ang twin towers nga may dome sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw sa disenyo, tastefully designed and preserved. The church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany altar nga gindikorahan sa curvings nga ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno, kag San Rafael, kag sa ibabaw si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahis sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arch. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos. Bacolod Number 1 Fast Paradyo Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Wala ako mag-upod kay Puldo. Sang magkadto siya sa kanisuset, tungod nagsunggod ako. Kag didto, nakita ni Puldo, nga ginmake-upan sang agi ang duha ka bata, gani wala niya ini maluyagi. Ginsaway niya ang agi, nga hindi na niya pagsuliton liwat ang ginhimo niya sa duha ka bata. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Sino ganing ngalan mo to? Si Richie, sir. Richie? Oo. Hindi pagtawgas ang amos na nga ngalan ang mga apo ko, ha? Kay okay na nangangalan nila sa amon. Kag palihog lang, ha? Palihog lang. Hindi na sila pag-make up, eh. Kaya hindi kami gusto sina, ha? Ay,
Sir, sorry gid ha. Pasensya gid ha. Ano abi kay nag-close kami ni Bibsim mo? Ay ni Bibay gali kang ni Shinshin. Nanamian sila nga butangan ko man sang lipstick kag make-up ang ilang nga guya. Bisan na namian sila. Hindi kami gusto nga magbutang sila sina. Kay mga bata ba na sila? Hindi manami sa panit kag sa hitsura nila. Mga apo, dali kamo dire. Panghilambos kamo. Kay daw mga pantasma ang mga hitsura ninyo, ho? Ay. Hi, John. Oh, Richie. O sige, magkaon ka pa. Madamo pa sa mga barbecue. Ay, okay na ako Ay, nga galing nga mo gining negosyo nga napilian mo. Kabalo ka, amo ginining gininteresan ko eh. Kag-ari na ako diri sa balay, mabantay sa mga bata. Nakaibalo ka bala nga may layi nga hindi ka pwede makatugas ang madamo nga aso tungod makhalit ini sa palibot? Ha? Oo, Jo. Kag ining negosyo mo, daw pareho lang nga nagatutod ka. Kay siyempre, timasal ka sang baboy. Natural lang nga, may gamiton ka nga uling. Pero daw wala man sang gidakop ka naganegosyo sang ilasal nga baboy. Ay kung sa bagay. Pero Jo, may itanyag ako sa imo nga negosyo. Mas manami pa dire. Why not mag-apply ka cook sa hotel nga ginaobrahan ko? Ay, salamat na sa tanyag mo, Chip. Pero hindi pwede ka bayaan ko mga bata diri. Nga ikaw ang nagabantay sa mga bata. Dapat si Suset. Bah, Pinky? Hindi pala Richie. Dapat ya si Suset ang nagabantay sa inyo nga balay. Tungod siya ang iloy. Ay, well, depende. Kung working mom si Suset, ay pwede man iban nga babantay sa bata. Like, yaya. Kunyaya? Oo, pwede. Pero ang bana? Wala man siguro sa malayan ko na asawa ko nag-obra. Kag ako nagabante sa mga bata namon. Oh, sorry, Jo, ha? I'm just wondering lang. Ngangaway ng sistema ninyo nga duha nga mag-asawa. Excuse me, anay, ha? Manghinaw-anay ako sang kamot ko. Kay may mantika, eh. Jo, mapauli na ako, May trabaho pa ko karon, eh. Sige, Richie. Salamat sa pagkadto diri, ha? Ay, thank you sa imbitasyon, ha? Ay, Jo, hambala lang ako kung interesado ka mag-apply, cook, ha? Sige, bye. Ato na siya, Buto nagsaka ang dugo sa ulo ko sa ginhampasan duwa nga to. Ilabinagin si Pinky. Do parihubra nga do nahikay sa sakon. Tugod kami negosyo ako nga inasal din sa balay. Kag mabantay sa amon mga bata. Do kahikay nila sa akon ba? Hindi ko nalang gani sila pagsapakon. Hindi ako magpaapikto sa ilang duwa. Hindi ako manugid parte sa ni Kisuset, Agud nga hindi man siya madismaya. Ay, salamat. Nagpauli ng mga bisita. Bahuay na rato ka. Ako na lang manghimos sa mga purungkuan ka mga basura diri. Salamat, kid ka, Dumautod na gani ang tiil ko sang parik-parik, eh. Oo, sige na. Bahuay na to. May duty ka pa, boss. Ay, ang mga bata galiga. Di na mga bata, ta. Ay, ato, sila kwarto. Ginpatulog ko. Ha? Pero alas 4 pa lang isang hapon pa. Ngagin patulog mo na sila, haw? Alas 3 pa lang galing sa hapon, ginpatulog ko na sila, eh. Man, wala ko sila ginpagwa sa kwarto nila. Sige. Manghimos pa ko, anay, Pa, sugilano lang, anay ka mo dira. Pamati, anay, Jojo. Nga pa? Hindi ako nakauyon sa ngagi nga ato nga si Richie.
Hindi na ako gusto liwat nga pasudlon mo sa diri sa balay ninyo, ha? May nga pa? May natabo bala? Pagsulod ko kay ina diri agud nga mangihi. Naabtan ko siya. Nga ginamake-upan ang mga apo ko. Ha? Ha? Oo. Kinmake-upan pa? Ginhimo niya nga doon sa mga kaplog ang akon mga apo. Ha? May nga pa haw? Kalaing gid sa pag-make-up niya? Hindi question kung laway o kung manami ang make-up. Ang question dira, kay mga bata pa na iyang mga apo ko, hindi pwede nga ang bata ma-expose sa amo sina. Kag wala labot sina ang ilang mga panit, base ma-infeksyon na, kiti mga bata pa na sila katama mo. Gusto ka ba tuod pa? Pero labaw sa tanan, hindi ko gusto nga magpalapit sa iyang mga bata, ha? Kaya hindi siya maayo nga impluensya. Hindi na ako gusto nga masulit pa ni, ha? Suset, Jojo. Oo, pa. Pa, hindi ka magpanugid sini kay mama, ha? Nga, Maduga nga naman ang kainit niya nga diri kami nag-star. Gani palihog lang pa, ha? Hindi na lang magpanugid kay mama. Kay ti, hindi gid man inid ako nga isyu. Ginhimbala ni Poldo si Suset kag Jojo nga hindi naliwat magpasudlod ang agi sa ila balay tungod wala niya maluyagi ang gidbuhat niya sa duha ka bata. Sa pagpadayon ko pagid. Bay, ano? Amo ina ang gidbuhat nila dito? Oo, Lydia. Abi ni Jojo, wala ko kabalo. Pero nakita ko gid, yagin pangayo sang kaingod nila ang 30 kasalay nga barbecue. Kang isa kakahang nga beer. Ay abaw, ang mga wala sa nguya. Nakakao na sila. Ginkuha pa nila ang amo sila kadamo nga barbecue. Ibaligya pa to ni Jojo, buwas. Amo gid Ay ti, nagpasugot man si Jojo. Kabalo ka naman sa umagad mo. Daw nahadlok mangindi sa tawo. Pero nakita ko. Daw naunahan sa sangdungan sang tao nga ato. Man, daw ka mga tuso sang mag-asawa nga ato Mag-asawa? Anong itsura sa babaye? Putot? Nga daw nagakidas ang mata? Nan, amo na. Oo, amo nang hitsura sang asawa ya. Kalalaki, maitom pero daw ka piho bala ko mag-astahaw. Ati, wala na sang iban. Si Pinky ina. Da sa piho, ina kon magatubang sa tao? Ay, abaw nga nga ginimbitar nilang duha nga ato. Halos tanan sa palibot nila, ginimbitar nila. Pero, amo lang nang nasawayan ko Do ka mga dalok-dalok ka mga tao. Kung sige pagani na, maputo na si Jojo sa hindi oras. Aday ka bala, kay tawgan ko sila. Nga nagpundo ka? Nalipat gali ako. Nagsunggod ako sa ila. Ote, pabayaan mo na lang na. Bahala sila da. May mga utok man sila. Kung maano sila. Ba? Nagring ang cellphone ko. Sino ini man? Anay ka, sabton ko Kaya basi ko makabugtaw si Jojo. Ba? Si Mama? Hello? Ma? Maano ka? Hindi ako makatulog. Man, nagaugtas ako sa inyo mga kaingo, dira. Ma? Nagtawag ka sa akon tungod lang sina? Nagtawag ako kay hindi gid ako nanamian. Nga gidtugta ninyo nga hakaron ang 30 kasalay sang barbecue.
kag isa ka sang beer, sang inyo mga kaingod ra. Ma? Babe, paano ka nakahibalo sina? Si Papa mo ang nanugid. Si Papa? Pero wala siya makahibalo. Kamu na to nang wala makahibalo. Ma, pabahiin na lang ina Gabi na ini. Oy, susit, pamati sa akon ha. Hindi ko ya gusto nga subungon nila kamo sina. Kag hindi gid kamo magpauto-uto dira sa ila. Kinahanglan subong pa lang ipakita na ninyo nga hindi nila kamo maasi-asi dira. Kay maana din na sila. Oo na, Ma, Oo na. Oo ka lang. Nag-oo ka lang, pero wala ka nagapamati. Nagapamati ko gani, Ma. Sige na, Gabi na, ho. Buwas na lang ta mapadayon sa pag-istorya. Ay, ho, gali, Ma. Nga wala ka magkadto diri, haw. Natamaran ako yung magpakigplastikan sa mga tao dira. Ate, sige, Okay na, Ma, ha? Matulog na ta, sige. Bye. Good night. It smells nice, Daddy. Wow! Kamu nga mga anak ko, kamot matuod sa isugba ko nga barbecue, no? Pero dugay-dugay, may mabakal na sini. What's your idea, Shinshin? Ma-call out kami ni Bibay dito sa road. Nga mabay sila sang barbecue ta, Daddy. Manawagid ka mo ya? Wow, nano ni Pilitay? No, Daddy. Sige na bala, Daddy. Ma-help lang kami sa imo. Okay, sige. Let me hear kung anong call out ninyo sa mga tao. Sige na. Barbecue! Please buy our barbecue! Because it's very yummy! Ang ayan kita. Kamot sa ginaluto mo. Pabakla ko, be. Ay, may adlaw na ta. Sige, magpili ka lang diya. Yay! May nagbay na sa amon, Daddy! Halika, tapuan ko glimbanas ko. Ba? Si Pinky na nagawa sa gate nila. Nag-short siya kag tama karubo. Mapawara lang ko. Hindi ko magtulog sa iya. Hi, Jo. Ba? Kinatawag niya ako. Ay, Pink, ikaw gali. Doon ka bakal sa baligya mo, no? Sa kaluis ang Diyos, medyo damo man na nagabakala. Dasan lang ko mabakal, Doon natamaan gid ako kagapon sang kaon, Ano pa, daw madigwa ako kung makapanimahaw ako sa barbecue. Oo. Amo gani nga hindi lang anay ako magpalapit dira, Kino kalain sang pamatsyag ko kung makapanimahaw ako sang aso sang baligya mo. Sige, Jo, ha? Bye. Sige. Nagsunod na sa ilag ito. Bado gina-iritar man ako sa babae nga to. Subong ko lang na piyaran. Kataklisa ganit sa babae nga ina. Ito wala tinunan. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Diary. Tawala ako sa ngalan Snappy, kanagapanoigon sang 22 anyos. Sang 2000, nakilala ko ang lalaki sa isa ka networking site sa isa ka dako nga mall. Nag-obra siya sa amuman nga mall as gadget technician. College level lang ang natapusan niya, kanagarin siya sa isa ka simple lang nga pamilya. Tawagon ko lang siya sa ngalan nga Jay. Sadto, nagapanuigon pa lang ako sang 20 anyos. Sa pagsugod ko, gid, pwede ayan ako makapagaluyag sa imo, Snappy? ay, sorry lang, Jay, ha? Pero wala ako sang handom nga mag-entra sa butang nga ina. Busy ako Kag hindi maluyag ang akong parents, ngalaktan ko sang bisan anong akong pagtuon. Friends na lang kita, okay? Nga wala mo siya paghatagan sang chance. Dumabuot man si Jay Basi kung may asawa na siya kag anak. Ano? Asawa kag anak? Oo. Kay balo ka. Magulang siya sa akon sang napulo ka tuig mo. Kag wala ko siya makilala sang maayo. Mali kuya kung may pamilya na siya. Kundi, kaluluoy ko yan, no?
ako bilang clinic secretary sa isa kadako nga mall sa Mandurriao. Ate, maayo kon amo anak. Pero maghalong kagid snappy ha? Oo, nay ah. Hi, Snappy. Ba? Jay? Ikaw gali? Long time no see ah. Daw hindi ako makapati nga ikaw makita ko dire. Ano, nag-shopping ka? Aba, diri na ako nagatrabaho. Ha? Amo gali? Dire ka na gali nagtrabaho? Oo. Nabaton ako diri sa isa ka clinic. Wala kita ko maguna-una nga makita ko ikaw liwat. Amo man ako, Jay. Ah, sige. Mauna na ako sa imo ha. Bye. Bye. Amo man siya gihapon. Wala sang ginbag-o. Gwapo man siya gihapon. Hi, Snappy. Oy, Jay? Oo. Ginhulat ko kitang pagwa mo. Ay, nga man. Well, agdaon ko na ikaw sa isa ka snack. Maribot-libot sa makadali. Kay bilang ako ang imong tour guide. Siguro, hindi mo man ako pagbalibara, no? Sige na lang gani ah. Sugot ako ah. Okay. Ano? Ginbaton mo ng paghigugma ni Jay? Oo. Bago nakapaton na ako, nga soltero siya, kag wala sang asawa. Kag day, pama sa iya ka thoughtful, kag palangga niya ako. Amo ina, nga natun-anan ko naman siya nga palanggaon. Kung pwede lang nga pungkan kong pagtunod sang adlaw, buhaton ko. Oh, nga ah. Bago din ako maluyag ang magbulagay kita nga duwa. Kagayan, saan naman kita makita nga duwa? Kag paano ang gabi? Hindi ba lang nagatext na naman kita kung gabi? Lain man na iya. Gusto ko lang makita ka, Pirmi. Kaga, iti ka madula sa akong panulok. Palangga ko giti ka, Snappy. Kag hindi ako maluyag nga madula ka sa panulok ko. Tungod na pamatud-an ko nga soltero, kag wala sang asawa si Jay, ginbaton kong iya paghigugma. Ginasugid ko ini sa akon amiga. Kag nalipay ako, tugod pa lang nga gid ako katama ni Jay. Kag malipayon ako sa relasyon namon. Sa pagpadayon ko pagin. Ga, mapasugot ka ba lang magpa-secret married kita? Ano? Ay hindi ko na ya Jay ya. Hindi ako maluyag nga isekretong akon kasal kung mag-abot gid man ang tion nga ina. Isa pa, nagaplano ako nga ma-resign sa akon obra eh. Ma-resign ka? Nga aman? Makuha ako sang second courser.
Amo gali. Oh, nga dumasubo ka. Hindi ka bala maluyag nga mag-eskwela ako liwat? Basib na ko makakita ka sang lain. Kag-isla mo na ako. Sobra ka naman. Wala pa gani ako makapa-enroll. Nga ka nagkahibi ka? Amo na ining katapusan ko nga adlaw sa ako nulubrahan. Pag nasubuan ako magpamensar, nga wala na ako dari buwas. Hindi ka maghibi. Boss day off ko, kag malagaw kita. Ha? Makanto kita sa among lugar. Kag ipakilala ko ikaw sa akong mga parents. Idulong wala ako temprano pa ha. Wala akong makalisensya kay nanay kundi na ako makadto eh. Oo, sige. Magpanguyat ka sa maayo kay basi ko mahulog ka ha. Manyaga lang kita sa balay kag maglagaw-lagaw sa among nga lugar. Para sa imong soft drinks kay niga, oh. Oh, nga nagbakal ka pa sa 2 ka botelya nga whiskey. Madrive ka pa bala karon? Hindi ka na lang mag-inom sina, ah. 2 mo lang ka botelya. Kaya ko ni, Nagahigda ka pa. Mapauli na kita. Matulog anay ko sa makadali ka. Bali mga 10 minutos lang. Hapon na oh. Idulong na ko pauli. Karon na lang bala tulog. Madali lang ini kaayo Si Rom na oh. Mabiyahe pa kita. Idulong na ko pauli Akigan ko niya karon sa balay Sige Hindi ka na magpangakig Kaya lang papadalagan mo. Wala man kita ba na nagadali? Wala man ka sa bathaw. Kung gusto ka mangin matay, una ka lang. Snappy, anak ko. Hindi ako makakita. Kag hindi ako makaimalo kung di na ko. Pero nabatian kong tingog ni tatay. Kag sang akon magulang nga lalaki. Nagahibi si tatay. Nga aman. Tay, pasensya gid. Noy, pasensya gid.
Uy, salamat kay nakamuklat ka na, anak. Hindi ka pa makahambal. Tungod ba'y tubo sa imo tutunlan. Kag nakahibalo ako kung sinong ginapangita mo. Si Jay, patay na siya, anak. Hindi ka maghibi. Tugod labas pang pila sa imo mga mata, anak. Ari ka pa diri sa ICU. Kag bago ka lang matapos nga operahan. Wasak ang imo guya, anak. Na side sweep ka mo sang San Joaquin nga jeep. Kag nahulog ka sa motor. Kinhandob ka ni Jay nga balikon. Apag nakasugata siya sa isa ka salakyan. Kag nabungguan siya. Dead on arrival gid siya sa ospital, anak. Jay! Jay! Anak, diri ka lang anay magpaayo sa balay, ha? Tungod halalungan pa ng mata mo. Kung mag-ayo ka na, amo na ng pagpaopera naton liwat sa imo na wong nga nawasak. Sanong lubong ni Jay, Sa July 2. Pero, hindi ka pa makakadto dito, anak. Tungod hindi pa kaya sa ang lawas mo. Jay, hindi man ako makakadto sa imo lubong. Kagkalinong sang akong cellphone. Wala ka na nga katawag. Ka nag-text sa akong kung gabi. Sa baylo, ginapadam ko mo na lang ako. Ginapadam ko mo ako sang malipayo nato nga pag-upod nga duha sa mall. Jay, kung pani, gindala mo na lang ako sa pagtaliwan mo. Hindi ako makapadugay nga mabuhi kung wala ka. Hindi na ako maluyag nga mabuhi pa, Jay. Hindi na. God gives. God takes it away. Hindi ka maghandom nga kuhaon ang kabuhi mo. May misyon pang mga tao nga ginpili niya nga buhion. Nagtumanon mo ang misyon nga ina. Kung ano man ang ginahandom niya para sa imo, magsalig ka lang sa iya. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back. Give time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Slipped away. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Gintuman kong laygay sang amon parish priest
Ginapangamuyuan ko ang talag ni Jay adlaw-adlaw. Kag ginasindihan sang kandila. Kag sugod sadto, wala na niya ako ginapadamgo. Isa ka tuig matapos ako nga nakagwa sa ospital, nagduaw ako sa iya lulubngan. Kag nagpangayo ako sang pasensya sa iya ginikanan, kagamaman sa ginikanan ko. May leksyon na ako sa kabuhi, kag nagapasalamat ako, nga isa ka bes, sa akon kabuhi, may isa ka lalaki nga nagpalangga sa akon, kag naghigugma sa akon sang wala sang tupong. Kag amo man ang kabangdanan nga nabuhi pa ako. Sa handom nga maluwas ako, gintaya niyang iya kabuhi para sa akon. Subong, nagahulatan na ako nga maoperahan sang akon wala nga mata. Kag kuntani, may ara pagid isa ka lalaki, kakasubong ni Jay nga maabot sa kabuhi ko. Magbag-o man ang akon appearance, kag magabag-o man ang lakat sang akon kabuhi, apang hindi magbago ang akon paghigugma kay Jay. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Snappy. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary, matamo gid nga salamat sa inyo pagpasako. Basta Radyo Bumbong! Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw
adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa takna ang alas 5 sa hapon, mayang hapon mga kabombo Negros Occidental, syudad sang Bacolod. Nagapalag na ang Bombo News and Views, afternoon edition karon daw sang Sabado, Disyembre 3, tuig 2022. Sa aton sa ring Christmas countdown, 22 dias na lang, Pasko na kagaron. Dito na kita sa aton sa ring mga headlines sa mga balita. Bacolod Police Station 1, preparado na para sa lighting ceremony sa Bacolod Public Plaza buwas sa aga. Road closure ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office kadungan sa Parade of Lights ang STI West Negros University buwas. Bacolod City Police Office, may preparasyon na para sa simbang gabi. Transport Group sa syudad sa Bacolod nagapati nga nakadepende sa gihapon sa LGU ang pagpatuman sang Jeepney Modernization Program apisar sang ginaduso nga institutionalized na inisang LTFRB. Labor Group Leader ginalantaw nga tumana ang epekto sa inflation rate sa Pilipinas sa mga mamumugon. Lalaki arestado matapos ang ginhimuslan ng tupadbalay sa Banua sang Toboso. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon karon. Dito na kita sa madetalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kagakuroman si Bombo Pon si Espino. Preparado na ang mga kapulisan sa gina-ekspektaran nga pagdinaguso sa matao sa pagbukas sang lights on ceremony sa Plaza San Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Ramil Saruna kapit sa 50 kami miyembro sa kapulisan nagikan sa Police Station number 1 kag Bacolod City Police Station o kon Bacolod City Police Office ay ga-deploy buwas sa lights on ceremony. Ginahingi ni Saruna
saron na nga magasuksok sa gapon ang publiko sa face mask kay hindi magtumpok-tumpok bangod nga sa karon hirap ang COVID-19. Pag siningatagan sang seguridad ang mga personnel nga gamit kag kun posible nga bilinan sang tawo primalay para nga magbantay. Samtang may bunaan nga mayara sang naplastar na nga road closure sa Bacolod Traffic Authority Office para sa opening lights sa buwas. Kami nga pagahimuon nga para ma-secure ang vicinities public plaza kag may mga road closures man ipatuman ang bitaw ta. Stations kami halin sa BCP ang mga personnel naman nga ika-deploy buwas mga 50 personnel tanan na. Mentally what sa pumluyo nga i-observe talang gyapon ang wearing of face mask kag likawan man gyapon ang pagtumpok-tumpok sa mga kainay sa mga pumluyo para at least may mga preventive measures man. Ang kabahin sa pagpahig ni Police Major Ramil Saruna ang hepe ang Police Station No. 1 para sa lights on ceremony buwas sa gabi. Kadungan sa pagpatigayon sa Parade of Lights sa STI West Negros University buwas Desyembre 4, mayara sang temporary road closure, one-way, two-way kag rerouting nga ipatuman sa dalanon sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Junji Liba, pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office alas 2 ang takna sa hapon buwas, ini ang assembly time sang tanan nga magapasakop sa Parade of Lights kag alas 5:30 tubtob alas 6 sang hapon magaumpisa na ang parada sa Ramos padulong sa Rizal Street, maliko sa tuo sang Rizal padulong sa Bacolod Public Plaza, turn left sa Gatuslao kag madiretso tubtob ang kasulod sa west entrance ukon sa Atubanggid sang plaza. So kay Liba ang parade ang pag-akuparon ukon ang fully occupied ang southbound lane kag dugang sang isa ka lane nga iya sang northbound, gani mabilin nga lane sang northbound ang isa na lang nga pwede maagyan sa salakyan padulong sa norte. Samtang ang southbound naman ang mag-aagi sa Gatuslao kag Aguinaldo Street. So sa bitaw head pagkasiraduhan ng Bugos nga Lacson area halin sa Ramos padulong sa Rizal. Pagliko naman sang parade sa Rizal, ako paron sa gihapon ang 3 ka lane kag ang mabilin isa na lang ka lane padulong sa east nga direksyon tubtob sa Dalan Doksin, bangod matapos ang Dalan Doksin totally closed naman ang dalan. So kay Liba sa tion nga matapos ang Parade of Lights magabalik man sa normal ang dalagan sang trapiko. Ang Parade of Lights sang STIWNU ang tuigan man nga ginapatigayon sa bulan sang Desyembre apang ini ang nauntat lamang bangod sa COVID-19 pandemic kag subong lamang ginpatigayon liwat kag ginasuportahan man sang LGU. 3/4 ang aton nga dalan like di ba for 4 lane na siya. So i-fully occupy nila ang southbound plus isa ka lane nga iya sang northbound. So meaning ang northbound mabili na lang na siya is 1 lane na lang. So ang 1 lane niya na amo na pagagamiton sa mga all northbound vehicle going north. Ang south naton will be diverted to Gatuslao and Aguinaldo. Si Police Major Junji Liba ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Preparado na ang mga kapulisan sa syudad sang Bacolod sa nagilapit nga pagsaulog sang simbang gabi. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod, Kapulis Lieutenant Colonel Lister Liada, pinuno sa Operations Management Unit sa Bacolod City Police Office, mayroon sa mga kapulisan nga i-deploy kag mapatigan man ang mga ini sa koordinasyon sa mga simbahan para sa pagsugod sang simbang gabi sa Disyembre 16. Aminado man si Liada nga bangin magutok ang mga simbahan bangod sa Ranggid nga magdiraguso ang madiboto. Bangod sini ginahingyo ni Liada sa madiboto nga magsunod sa gapon sa pagsuksok sang face mask bagod ang COVID virus ang ara sa gapon sa palibot. Inaluman man ang pagdagsa sa matawo subong holiday season kalakip na ang pagbisita sa mga foreigners ka mga local tourist. Sa karon parayon nga ginadihon ang ukon sang BCPO ang maperbasyon sa paghatag sang seguridad sa simbang gabi kasubong man sa pag-obserbar sang holiday season. Namon ka challenge man sa muno kay definitely madugok gining aton nga mga devotee. Siguro sa aton man mga kulturan talang extra careful ang tagyapon kay ang aton nga COVID ara gyapon existing man sa gyapon. Let us wear sang aton nga face mask lang kay para ma-protection nato man aton nga kaugalingon kag subong man aton nga tupad
Ang kabahin sang pagpahag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Hepe sa Operations Management Unit sang Bacolod City Police Office. Samtang magapatigayon man sa mga checkpoints sang patrol units sang Bacolod Mobile Force kag police visibility agud nga magpasiguro sang seguridad sa mga deboto nga mag-oobserbar sang simbang gabi. So kay Liada, nagakadapat lamang nga mangin alerto ang publiko sa mga nagakatabo sa palibot. Ginpahayag man sini nga dapat maghalong sa pag-withdraw sang kwarta sa ATM machines. So diri mas maayo kung mayara sang kaupod sa pag-withdraw sang kwarta, ilabi na sa tion naman sa pagpanagta sang 30-month pays kag mga bonuses. Aminado man ini nga naanad naman sila nga mga kapulisan nga mayara sang trabaho apisar nga holiday season kung sa diin yara pa sila sa 24/7 nga naka full alert status. Ang aton mobile patrol unit no kasubuman ang aton nga Bacolod City Mobile Force. So they were directed naman sa aton city director to intensify sang ilang mga police visibility as well as ang checkpoint nila, and sa atong mga tagpalamati ang inyong kapulisan, we are open 24/7 bisan holiday kita. Si Police Lieutenant Lester Liada, ang hepe sa Operation Management Unit sa Bacolod City Police Office. Samtang ginalantaw sang pinuno sang transport group sa siyudad sa Bacolod nga nakadepende sa gihapon sa local government units ang pagpatuman sang pag-institutionalize sa modernized public utility vehicle nga gideduso ni LTFRB Executive Director Robert Pig. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Albert Villanueva, ang chairman sang sentrong samahan na super at operator sa Negros, ang pagpatuman sang gideduso nga manginayi ang pag-modernize sang public utility jeepney o PUJ ang nakadepende na sa LGU. Kon ginatagban sini nga ang feedback na kay Stone ang wala nagapamalabag sa modernization program nga hindi lamang hindi lamang sa mga ini ang hindi lamang sa mga ini ang sistema sa pagpatuman sa programa. Ginpasalamatan man sini si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, Councilor Al Victor Espino, anay Consul Dindo Ramos, kaiban pa ang opisyal sa syudad matapos nga ginpanagutan nga makabiyahe ang traditional jeep tubtub sa bulan sa Marso sa masunod nga tuig. Suno kay Villanueva nga naistoryahan na kaupod ang transport group, kinahanglan na lang magpadala sa mga dokumento para sa ilang provisional authority sa mga leader bago sila man ang nagatipon kag masumeter sa syudad nga amo naman magabalidate kag madala sa Land Transportation Franchising Regulatory Board o kon LTFRB. Actually, bumbudinis, no? Magsilingan institutionalized, daw medyo budlay. Pero iyaman lang na yan sa LTFRB. Depende man niya guro sa aton nga LGU kung paano man ipatuma, no? Kaya wala man da yan ang butang guro sa layi nga amo gid na ka mahal ang modern jeep o kon modern minibuses na implementar sa actually, kami sa grupo ng Stone, kasi Bibakda, wala kami nag-kontra sa modernization program sa gobyerno. Ang amon mo lang daya is pala masarangan. Si Albert Villanueva, ang chairman sa Sentrong Samana Super at Operators Negros o kon Stone. Tuman na gid sa karon ng epekto sa inflation sa lakat sa ekonomiya apang hindi gilayon nga mapatuman na ang ginaduso sa mga mumugon nga pasakaan ang sweldo. Sa interview sa Bombo Radio sa Secretary General sa Alliance of Workers Association, sa latest update sa inflation, 9% ang nag-aapekto sa sweldo, kaangay nga makuha kuntani sa mga trabahante. Ang sweldo nga 11,700. Apang bangon sa inflation, magabaton lamang ang mga ini sang 9,747 suno sa gobyerno nga mayara sang buhin nga 75 pesos and 15 centavos sa sweldo sa kada adlaw. Apang hindi pa sa gilayon matuman ang ginaduso nga pagsaka sa sweldo, bangod sa kinahanglan itrabaho ang pagbangon sa ekonomiya. Labi na sa karon nga yara na sa bulan sang Disyembre, madamo sang pagahatagan sang 13-month kag sweldo. Gipayag ni Sancho nga matapos ang bulan amo nang ilang pag-istoryahan ang sweldohanay. Samtang gipayag man ni Sancho nga importante nga sa bahin sa ekonomiya amo ang food security, kay sa personal sini nga opinyon wala siya nagapati nga gidakulang ang supply o demand sa iya pag ginapatihan nga may nagakontrolar sa pagtago sa mga supply para sa pagmamahal sang presyo. Aminado si Sancho nga padayon ang pagsaka sang presyo apang manubo ang sweldo. Mga 9% no ang epekto sini sa aton nga sweldo, no. Ang mabuhin sa aton sweldo is 75 pesos and
16 centavos every day. Imbes na makakuha kita sa 11,700 sweldo kada bulan, ang makuha ta lang is about 9,747. Although we admit that there is an urgent need for wage increase, but ano na yata naka-recover na lang economy. Damo pa sa mga kompanya, internet na wala pa gani naka-recover. Si Wenny Sancho, ang Secretary General ng General Alliance of Workers Association. Natigayon nga madakpan gilayon sa ang suspect sa pagpahimulo sa Banwa sa Tubuso kasunod sa gipagyan nga hot pursuit operation sa Tubuso Municipal Police Station sa Barangay San Isidro sa Banwa sa Tubuso Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jenry Batadlan, hepe sa Tubuso Municipal Police Station, ginpadulungan ang 23 anyos nga suspect ang biktima sa balay sini samtang naghigda kaupod ang duha ka tuig nga bata sa sitio Asaw-Asaw sa Barangay San Isidro sa Tubuso Negros Occidental. Sunod kay Batadlan, ginpahog sang suspect nga si Antonio Vergara, single ka residente man sa nasabit ka lugar ang 17 anyos sa biktima nga hindi magsinggit agud nga bangga pangayo sang bulig. Wala man sa may nahimo ang biktima ko sa diin natigayon nga mahimuslan ini sang suspect. Naglisensya ang biktima sa suspect nga mangihi kon sa diin gid pagustuhan o kon gid pasugtan man ini kag nakatigayon nga makapalagyo kag nagpadulong sa balay sang ugangan kada pangayo sang bulig. Nakaunong na sa karon sa Tubuso Municipal Police Station kag pagatubang sang kaso nga paglapas sang RA 8353 o kon ang Anti-Rape Law of 1997 in relation to RA 7610 o kon Special Protection of Children Against Abuse and Exploitation and Discrimination Act. Ginsulod yan ni ang atong biktima sa iya panimalay. Bali ang biktima tupad yang iya bata nga duha ka tuig. Amo to gulpi lang ginpahog ang biktima nga hindi magsinggit or hindi pala mangayo ang tabang. Amo to ang atong biktima wala na minimo. So na tigayon gid ang rape. Ang kabay sa pagpahag ni Police Major Jenry Batadlan ang hepe sang Tubuso Municipal Police Station. Samtang masobra 2 ka milyon nga balor sa ilegal nga droga ang nakumpiskar sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office sa bulan sang Nobyembre subong nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Joven Mogato, 5 ka persona ang ilang naaresto sa gipatigayon nga buy-bust operations sa bulan sang Nobyembre. Arestado ang 2 ka mga high-value individuals kag 3 ka street-level individuals. So kay Mogato nakumpiskar ang kapin 305 nga gramos sa ilegal nga droga nga nagabalor sa masobra 2 ka milyon. Gibasakaan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspetsado. So kay Mogato nagapanguna ang barangay alihis sa listahan kung sa diin madumduman ang pagkadakop kay Abby Araneta, isa ka kagawad sa nasabit nga barangay, ang ini ang nagabaligya sa ilegal nga droga sa balor nga masobra 1 ka milyon. Sa karon padayon pa ang monitoring sa mga kapulisan kag ginahingyo ni Mogato ang publiko nga magkooperar sa paghatag sa impormasyon nga may kaangtanan sa ilegal nga droga. For a successful operation, nagresulta sa pagdakop sang 5 ka persona. Tapos sa confiscation, nakakonfiscate kita almost 305 grams ng illegal drugs or shabu. May standard drug price na masobra 2 ka milyon ka pesos. Mga subong continuous na natin monitoring din rin. Kung malukit natin ini, makakandak naman kita sang buy-bust operation. Si Police Lieutenant Joven Mogato ang pinuno sang City Drug Enforcement Unit sa BCPO. Sa ato sa ring katapusan nga balita may pambaka 100. Kaduha! 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Kag ang ulihi nga tag. 500 pesos nga ta sa akin sa kamot ko. Madamong gid nga salamat sa Bombo Radio sa Wadto Bandalo. Part 21 kag sa Sarpen kag sa mga sponsor. Oo, arita tayo ang sa kabali sa Orokan. Pwede ka nakapanag-ob, di ka lang pabugat. Oo, thank you so much. 100. 100. Kaduha! 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Kag ang ulihi nga tag. 500 pesos nga ta sa akin sa kamot ko. Madamong gid nga salamat sa Bombo Radio sa Wadto Bandalo. Part 21 kag sa Sarpen kag sa mga sponsor. Oo, arita tayo ang sa kabali sa Orokan. Pwede ka nakapanag-ob, di ka lang pabugat. Oo, thank you so much. 100. 100. Kaduha! 200. Ika-3. 300. Ika-4.
400. Kag ang ulihi nga tag. 500 pesos nga ta sa akin sa kamot ko. Madamong ka salamat sa Bombo Radio sa Wantuban Nalo, Part 21, kag sa Star FM, kag sa mga sponsor. Oo, arita tayo ang sa kabali sa Orokan. Pwede ka nakapanag-ob, di ka lang pabugat. Oo, thank you so much. 100. Tag. 100. 100. Kaduha. 200. Ika-tatlo. 300. Ika-apat. 400. Kag ang ulihi nga tag. 500 pesos nga ta sa akin sa kamot ko. Program apisar nga ginaduso na ini nga i-institutionalize na ini sang LTFRB. Labor Group Leader ginalantaw nga tumana ang epekto sa inflation rate sa Pilipinas sa mga mamumugon. Lalaki arestado matapos ang ginhimuslan sang tupad balay sa Banuasang Tuboso. Mga kabombo, inyo nabataan ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Sabado, Petsa 3 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Sa ato sa nga Christmas countdown may nabilin nga 22 dias na lang Pasko na. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa papo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tiguro Badyaw. Yari naman ang mga badyaw, nga sa dalan ang nagasinuriyaw, sa nagligad sila ang gintingwaan nga makapauli, karon nagbalik naman sang hinali. Sino ang dapat nga basulon, sang ila kinaiya nga magpakalimos sa dalanon? Sila mga mabakod man gani ang panglawason, wala sang kakulangan sa lawas, hindi man balatianon. Ibasol tabala sa gobyerno ang ila kapigaduhon, ukon bangod ini sang ila katamaron. Naanad-abi nga sila ang mabuhi man lang. Paagi sa paghumlad sang ilapalad, agud ikaw ang pangayuan. Kumahimo tanan kita ang may kontribusyon. Kung nga sa pagpangayo sila nagapadayon. 3 ka rason ang ako nakita kung nga sila ang angin amusina. Una, sila ang mga matamad. Ikaduha, ang ila katamaron aton man ginsakdag. Ikatatlo, gobyerno ginpabayaan nga sila ang magsagsag. Wala sang livelihood nga sa ila ginhatag. Hindi naton pagtuldukan ang pagtulirar sa ila. Kag kung ang gobyerno wala sang nagakaigo nga suporta. Samtang bugos pa ang kalibutan, hindi madula ang mga badyaw sa dalan. Ang ini nga pangunahunang pananaawan ang ginpadala ni Carolina Biato sa barangay Alihis, Bacolod City. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
kag may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk Oras sa Bomba Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 51 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabomba, Negros Occidental, Ciudad sa Bacolod, kapalag na ang Bomba Report sa afternoon edition. Karoon nga daw sang Sabado, Petsa 3 sa bulan sang Disyembre tuig 2022. May 22 dias na lang nga Pasko na. Ano nga to sa rin nga mga labing tulopang doon pila ka badragkuan nga mabarita sa mga top stories of the day. Bata pilason ginabo sang amay sa banwasang Hinigaran. May interview ang patrol sa kay Police Major Clifford Batanhay, ang Chief of Police sang Hinigaran Police Station.
Samtang 23 anyos na kom sa bypass operation nga gipregan sa syudad Yasang Talisay. Mga lights on ceremony mga kabanan sa mga kabanuan ang kagmakasodara mat-amat na no gaginapregan sila nga bulan sang Disyembre. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time 52 minutos sa kaligid sa takda alas 5 sapon. Sektor ng mga detalye sa report sa patrol upon sa kay Bombo Cherry Grace sa Santillan. No, derman sa aton sari nga pangalagad no sa aton masari nga palatuntunan may kaupod mga kabanan sa subong nga gabi ang patrol no sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Ano madetalye sa mga balita no diri sa sari Yamatinon. Bombo Cherry sa report, please come in. Live kita diri sa Bonga sa Yes, Bombo Boss. Sa akong sa diin may lights on buwas nga adlaw Disyembre 4 buwas nga adlaw Disyembre 4, 2022. Bali, Bombo Boss, subong nagahingagaw sa gihapon diri aton mga sang mga pumluyo ako ng mga tigkay o diri ako na tigplastar man sa mga Christmas light kay buwas na daan ang lights on tiga sige sa gila sa gihapon ingagaw para matapos ini nila ang mga design kag mga Christmas decor para buwas nga adlaw Bombo Boss. Buwas nga adlaw mayara man sang road closure sugod sa alas 2 sang hapon tubtob alas 7 sang gabi kaya syempre ang lights on para makitaan man sa mga pumuluyo naton ang ginpreparan sang syudad para sa saliwaton man sang Pasko Bombo Boss. Oho, anong mga colors ang suga sa plaza Bombo Cherry? So Bombo Boss makitaan diri puti. Puti lang tanan? Yes, puti Bombo Boss. Makitaan diri naton ang tema nila is White Christmas. Kay mayara kita may makitaan nga mga anong snowman. apisyaron mo na sa puti na? Hindi tayo magamit sang pula, hindi tayo magamit sang green, hindi tayo magamit sang blue, nano na? Yes, Bombo Boss. Mga white giditirita nante ang tema. Siguro subong Christmas decor. Ako na mga ining lights on is White Christmas. Kay makitaan diri naton White mga Christmas kay way unod bulsa ta? Yes, Bombo Boss. Mo pagid na picture lang diri buwas ang makadto kay makitaan man diri naton nga may mga design bala Bombo Boss nga mga snowman, mga reindeer, mga ship, mga Christmas tree nga color puti. Dumdum ko anay mga bilet daw malingaw man ang mata mo da gali buwas sa lights unti puro man lang gali na puti. Yes, Bombo Boss, moros puti gid diri ang makitaan mo nga mga color sa mga Christmas lights. Kay bangod gali kuno ang mayor kay puti permi ginasuksok yung bayo alin sa pag kuanya di registered sa Bacolod, that's why puti gali ang mga lights lang tananda. So posibilidad Bombo Boss na may kang tanan sina ang mga syempre mga political color man bala Bombo Boss kag ini nga decoration sa mga kay ginalaktan tani pamulitika dapat ya malingaw ka na lain nga mga color da kay hindi na karon Christmas. So base Bombo Boss ate amo lagi nagoro ila tema subong White Christmas compare naman nato next year kung ano naman kung puti balaihan o kung maging colorful. Dugay pa tong next year subong lang tanay So Bombo Boss ate amo na White Christmas ida subong ang makitaan mo diri sa Bacolod City. So tanan nga makahoy na subong no punon gid sang lights. So Bombo Boss makitaan diri naton ginaamat-amat pa man sang iba nga mabutangan sa Christmas light. So far gali Bombo Boss ang mga bag-o nila nga makitaan nato diri nga ginatakod ba lang ang Christmas light nga bago lamang ginpasiga gold ang color. Kaya sa punta o kung sa mga pangalihit na galing Bombo Boss ang makitaan diri nato niya gold na ang Christmas light diba sinabsa na ini sila sang color white nga Christmas light. Okay. Sige lang kadumalang ala kita Bombo Cherry sa report mo no. Balikan ta lang na karon. Yes, Bombo Boss, live diri sa Bacolod City Public Plaza, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pagkasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radio. Bombo! Sige, salamat sa patrol. Mga observation na sabay sa Bacolod City Public Plaza. Anyway, highlight naman ni Japon was no, ang lights on dira sa gabi sa Bacolod City Public Plaza. Para gabay suga man kuno ang Bacolod. Anyway, every year duway man ang kadulaan Christmas lights no. Ang syudad sang Bacolod. 56 minutos sa kaligid sa taktang alas 5 sa hapon sa ato sa nga palatuntunan. Mayo lang nga pag-celebrar sa kaadlawan niya no kay Sir Marcelo Lee Blondie Gayuna Portillo sang Moises Padilla from Gregorio Gayuna no naga-celebrar sa iya nga kaadlawan.
Sige, no, pagbalik naton ang Bombo News Center, may kaupo na naton diri sa aton sa pagpalagay kita karon sa Zona Libre Program. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nangsalite materials sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang immune system. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Sabado, Disyembre 3, taong 2022, 22 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong matamlay na demand or domestic demand at stringent COVID-19 restriction dahil naman ng ikatlong sunod na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Nasa 14,000 mga pulis naman ang i-deploy sa Metro Manila sa panahon ng Pasko at New Year, all set na. Ito namang pagtatayo ng public libraries, palalakasin ayon yan kay First Lady Lisa Marcos. Ang Pangulong Marcos naman pangungunahan ang Christmas tree lighting. Ngayong gabi po yan doon sa Malacanang. Si Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople naman tutuloy muna sa Overseas Filipino Workers Shelters kapag bumisita sa Saudi Arabia ngayong buwan.
Samantala, 30 million pesos halaga ng yellow onions na kumpiska ng Bureau of Customs at Department of Agriculture. Si Senator Amy Marcos naman, kinwestiyon ang timing ng paglikha ng Maharlika Wealth Fund sa gitna ng kasalukuyang krisis sa ekonomiya at hindi pa nababayarang utang ng gobyerno. Ibang senador ipinunto na dapat matiyak na hindi ito magagamit sa korupsyon. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas nagbabala naman sa publiko kaugnay ng mga sindikatong nagpapakilalang tauhan nila. At sa ating international news, ang Group of 7 at European Union nagkasundo sa oil price cap upang bawasan ang pagpopondo sa digmaan sa Russia. At sa tipang sports, balitang Boston Celtics na itala itong kanilang ikalimang talo ngayong season matapos matalo sa Miami Heat sa score na 120-116. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sabay po ng muling pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo, sinabi po ng mga industry experts na dalawang factor itong kanilang nakikitang dahilan sa muling rollback sa susunod na linggo. Ayon sa mga industry experts, kabilang narito itong matamlay na domestic demand ng petrolyo at itong mahigpit pa rin COVID-19 restrictions doon sa China. Kung maalala, base sa pagtaya ng mga energy sources, ang presyo ng gasolina at diesel ay posibleng magkaroon ng rollback na nasa 2 piso kada litro. Itong presyo ng diesel ay posibleng umabot po yan sa 2 pesos at 40 centavos. Ito namang gasolina ay aabot sa 2 pesos 25 centavos na rollback, habang ang kerosene ay posibleng pumalo sa 1 peso at 60 centavos kada litro. Mayroon ding bawas po dito sa iba't ibang itong petrolyo. Samantala ngayong taon, ang presyo ng gasolina ay nagkaroon ng aumento na 17 pesos 75 centavos sa kada litro, habang 33 pesos at 85 centavos naman sa kada litro ng diesel at 26 pesos at 85 centavos sa kerosene. Samantala, humigit kumulang 14,000 pulis ang nakadeploy sa Metro Manila para matiyak ang mapayapa at maayos na pagdiriwang ng Yuletide season. Sinabi ng tagapagsalita ng National Capital Region Police Office na si Lieutenant Colonel Dexter Versola, bukod sa deployment ng mga pulis sa paligid ng Metro Police, babantayan nila ang mga aktibidad sa nalalapit na panahon ng Pasko hanggang sa holiday ng Bagong Taon. Susubaybayan din nila ang lahat ng pagpapatupad ng batas at mga operasyon sa kaligtasan ng publiko ng mga unit ng Philippine National Police hanggang sa mga istasyon ng pulisya. Particular ang sitwasyon sa mga simbahan at iba pang lugar ng convergence sa tradisyonal na simbang gabi. Sakop ng National Capital Region Police Office ang 5 distrito. Ito yung Manila Police District, Quezon City Police District, Northern Police District, Southern Police District at Eastern Police District. Sinabi pa ni Versola na ang deployment ng pulisya at iba pang operasyon sa kaligtasan ng publiko sa panahon ng Yuletide ay nilayon din upang mapanatili ang anti-criminality campaign ng National Capital Region Police Office sa ilalim ni Brigadier General Junal Estomo na nagresulta sa unti-unting pagbabayan ng index crime sa Metro Manila. Samantala po, mayroong palalakasin daw itong si First Lady Lisa Marcos at ang Pangulong Marcos naman pangungunahan itong Christmas tree lighting ngayong gabi. Anong oras kaya? Diyan yan po sa Malacanang. May buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Naghahanda na ngayon dito sa Palasyo ng Malacanang. Papasilip sana natin. Kaya lang sabi ng Pangulo, sorpresa ito. Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation. So any moment from now ay magsisindi na ng ilaw ang Christmas tree dito sa Palasyo Malacanang. At bahagi nga yan ng mga tradisyon na isinasagawa ng kahit ng mga nakalipas na administrasyon. At ito ay naglalayon na mapalakas din yung kasalukuyang sitwasyon dito sa ating
kumbaga, yung diwa ng holiday season na Bombo Gerald maramdaman kasabay ng iba pang mga aktibidad na itinataguyod ng Marcos administration. At dito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, papakita natin yung ilang actually kanina medyo nagkaroon ng mga paghihigpit kaya hindi gaanong nakalapit yung ibang mga kababayan natin, pero ay may binigyan naman ng pahintulot na makita at makalapit dito. Ito, nagpapatuloy ang aktibidad ng Christmas tree lighting, Bombo Gerald. May iba pang mga activities na related din dito. Actually may mga caroling dito sa Malacanang Complex at yan ay itatampok sa mga susunod na araw, Bombo Gerald, mga kabombo. So atin ang ipinapasilip, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating mga nanonood sa pamamagitan ng ating Facebook Live at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Ito, mga kabombo, yung aktibidad dito lamang yan sa Malacanang Complex, kung saan nga ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay present na at nandito na sa ground upang pangunahan ang naturang aktibidad, Bombo Gerald. At kasama niya ang First Family at dito ay may ibang mga tampok na programa pa. Antabayan na natin maya-maya lamang. Samantala, dito muna sa ibang paksa, ang First Lady na si Lisa Marcos ay nangako na itataguyod at palalawakin pa yung mga isinusulong na programa ukol dun sa mga library. Ito ay may layunin na maibalik ang mga kabataan dun sa interes sa pagbabasa ng mga libro at ito mano ay magagawa kung available o present dyan sa kanilang mga lokalidad yung mga library, mga public libraries. At ayon nga sa First Lady, ang pinakang intensyon nito ay hindi lamang para dun sa mga nag-aaral, kundi maging dun sa mga out of school youth. Pwede na makadalaw dahil ito ay open naman sa lahat. Kaya lang, may mga uunahin munang mga lugar. Kumbaga, may mga, sabi nga niyan, pilot testing areas ng mga public library na ito. Dahil, alam mo kung paano ito nag-umpisa, Bombo Gerald, Bombo Jane, mga kabombo, itong si First Lady Lisa Marcos, naglibot sila sa Malacanang building at nakita niya napakaraming libro. Abogado itong si First Lady Lisa Marcos. At nakita niya may mga libro para sa law. So sabi niya, sa halip na ito'y nakatambak lamang, ay mapakinabangan ng mga kabataan, lalo na nung interesado para sa mga pag-aaral tungkol sa batas. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni First Lady Lisa Marcos. They said there were piles and piles of books of Philippine culture and heritage in Malacanang Palace. There were also hundreds of law books. Some of them were first editions, priceless. Our libraries are here to stay. Libraries serve as a haven for students, researchers, members of the academy, and practically everybody, rich or poor, who want to know more about our history and our country. We noticed that there were piles and piles of books. Yan, Bombo Gerald, mga kabombo. So, kung mapapansin natin, meron naman kasi talagang library online. Pero sabi ng First Lady, importante pa rin na mayroong hard copy sapagkat iba yung dating pagka talagang nagbabasa ka per pahina. Iba yung pakiramdam, lalo na dun sa mga mahilig talagang magbasa. Yan ang interest ng marami. Mga kabombo, Bombo Gerald? Bombo Dennis, itong library na yan, puro books ba? Or meron din yung, kasi yung iba mas gusto nilang mag-search sa internet, mas madaling hanapin kasi yung gusto nilang hanapin na yung i-research kaysa sa books, Bombo Dennis. Yes, well, yung talagang may mga tinatawag kasing bookworm. Talagang libro yung gusto nila, yung amoy ng aklat, yung amoy ng bawat pahina. Yun yung talagang, kumbaga, kung may mga lugar na iba na gustong pumunta sa gilid ng dagat, meron talagang mga tao na gustong pumunta sa library at magbasa ng libro, Bombo Gerald. So, merong talagang structure na library. Pwede ka din naman mag-aral online. May bahagi sa public library na intended para sa mga online. So, provided naman yan ng internet connection. So, yan yung panukala nitong si First Lady Lisa Marcos. So, yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagpapatuloy yung aktibidad dito sa Malacanang Complex. Kaugnay pa rin dito sa pagpapailaw ng Christmas tree ng
Malacanang Complex. So mamaya may mga update pa tayo hinggil dyan, mga kabombo, mga ka-Star Nation na Bombo Gerald. Lastly, itong lighting dyan, Paskong Pasko pala, itong outfit ng Pangulong Marcos, parang stripes na red na polo, itong kanyang suot ngayon, Bombo Dennis? Yes, gano'n na nga, Bombo Gerald. At iniangkop din dun sa okasyon. No? So siguro maya-maya ay may mensahe din ng Pangulo na ihahatid para dito sa mga nakaabang kung ano nga ba itong kaganapan dito sa pagpapailaw ng Christmas light ng Palasyo Malacanang. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nais daw ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Susan Toots Ople na tumuloy at matulog dito sa mga overseas Filipino workers kapag bumisita sa Kingdom of Saudi Arabia. Nakatakda kasing tumulak sa Saudi Arabia si Ople kasama ang iba pang opisyal sa susunod linggo para makipagpulong naman sa mga Saudi counterparts at para makita na rin itong kondisyon ng mga Filipino workers sa naturang bansa. Sinabi po ni Ople na ang kanyang 5-day trip sa Saudi Arabia simula Disyembre sa isa ay kinabibilangan po yan ang pagbisita nito sa Philippine Embassy shelters para sa mga distressed overseas Filipino workers sa kabisera ng naturang bansa itong Riyadh, maging sa lungsod ng Al-Khobar at sa Jeddah. Ang naturang shelters naman daw kung saan balak matulog ng Migrant Workers Chief ay imamanage na ng Department of Migrant Workers simula sa Enero sa susunod na taon. Paliwanag po ni Ople, ang pagnanais nitong matulog sa mga shelters ay dahil madali lamang umanong itago ang problema ng mga OFWs. Kaya naman kailangan talagang puntahan at makita ang lugar para maranasan ang tunay na kalagayan ng mga OFWs sa naturang bansa. Lumalabas na mga nakatira sa naturang mga overseas Filipino workers shelters ay ang mga tumakas mula sa kanilang mapang-abusong mga employers at mga nahaharap sa criminal charges, habang iba naman ay mga senior citizen. Sinabi ni Ople na ang layunin din ng gusto nitong matulog sa shelter ay para sa distressed workers humane at dignified treatment. Dagdag ng kalihim na ito raw ang perspective na kanilang plinalong ipresenta sa kanilang kapwa labor officials sa Saudi Arabia. Samantala, kabilang din naman sa pag-uusapan ni Ople kasama ang Saudi Labor Minister na si Ahmed bin Sulaiman Al Raji ay ang status ng pangako ng Kingdom na bayaran ng mga back wages ng nasa 10,000 Saudi-based OFWs na nawala ng trabaho mula noong 2015. Ito rin naman ang ipinabot ng Saudi Crown Prince at Prime Minister na si Mohammed bin Salman Al Saud kay President Ferdinand Marcos Jr. sa Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting sa Thailand noong Nobyembre. Kasama naman ni Ople sa biyahe sina Overseas Workers Welfare Administration Chief Arnel Ignacio, Department of Migrant Workers Undersecretary for Welfare and Foreign Employment Hans Leo Kakdak, Undersecretary for Finance and Internal Affairs Antoinette Velasco Alones, at Undersecretary for Policy and International Cooperation Patricia Yvonne Kaunan. Makikipagpulong naman ang mga opisyal ng kagawaran sa mga stakeholders sa Saudi Arabia, kabilang na ang Saudi Recruitment Agency. Sa mga sandali ito, kunin natin itong linya po ng ating international correspondent dyan sa Qatar, sapagkat buo na itong 32 mga bansa na maglalaban-laban para pa rin sa knockout stage ng FIFA World Cup. Bombo Melchor, kumusta ngayon itong syempre lagay ng panahon dyan sa Qatar? Anong oras na dyan, Bombo Melchor? Bombo Melchor? Nako, mamaya medyo may problema dito sa... Okay, go ahead, Bombo Melchor. Once again, ano yung temperature ngayon dyan at kumusta yung lagay ng panahon? Okay, dito naman sa bansang Qatar, medyo malamig na rin. And 1:15 in the afternoon ang oras dito ngayon. Oo, Bombo Melchor, maki-update kami sapagkat ikaw yung nasa ground mismo dyan. Kumusta yung kalagayan ngayon ng mga stadium na pagdarausan nitong dalawang match sa mamaya, Bombo Melchor? Handang-handa na yung Khalifa Stadium kung saan maglalaban mamaya yung Netherlands versus USA at exact 6 p.m. And syempre, mamaya ang laban din ng Argentina versus Australia sa Ahmad bin Ali Stadium naman
at exactly 10 p.m. in the evening. Kumusta yung mga fans ngayon dyan? Mayroon na yung mga natanggal na mga country. Siyempre, uuwi na sa kanilang bansa yung mga yan. Pero yung mga fans ba, nandyan pa rin na para manood sa ibang match? Tumawid na rin ba sila ng bakod para maghanap ng ibang koponan na susuportahan sa susunod na stage, Bombo Melchor? Actually, yun nga, marami din yung mga fans na talagang, siyempre nakakagulat din, no? Yung sa siyempre yung sa mga Asian countries na kasama, no? So talagang marami nagulat na talagang lumaban ang Team Japan at saka Team South Korea sa mga talagang power teams ng European countries. So talagang we are so proud din na siyempre Asian countries ang Japan at saka South Korea. So mukhang magkakaroon ng bagong top favorites ngayon dito sa bansang Qatar. Oo, dalawang Asian countries yung pasok ngayon dyan. Bago yung katanungan ko, may katanungan din si Bombo Jane, Bombo Melchor, kaugnay dyan sa mga match. Mamaya, Bombo Jane, go ahead. Okay, Bombo Melchor, gusto ko lang malaman, no, sa mga teams na maglalaro dyan, kaninong teams maraming suporta mula sa mga overseas Filipino workers na nanonood ng laro? Dito naman sa yung sa laban mamaya, siyempre mas marami ang supporters ng Team USA, mga kababayan natin. And yung sa next na laban mamaya ay mas marami din ang fans na team ng Argentina. Bombo Melchor, dahil yung match mamaya ay talagang inaabangan dahil next na stage na to. Ano ngayon yung sitwasyon or yung pakisalarawan na lang kung gaano kainit yung mga fans ngayon dyan na tumututok dito sa FIFA World Cup, Bombo Melchor? So ngayon kasi 'di ba top round 16 na. So after ditong round 16, so siyempre yung round 8 and talaga namang tutok ngayon ang mga kababayan natin sa mismong magiging resulta ng laban. Siyempre marami dito mga team Argentina na matunog, Brazil at saka yung Portugal. Pero siyempre ngayon mas marami na ngayon ang susuporta sa Japan at saka sa South Korea. So, mamaya, Bombo Melchor, nandun ka ba sa ground mamaya sapagkat volunteer ka dyan? Nandun ka ba mismo doon sa mga match na yan, Bombo Melchor? Susubukan ko mamaya. Baka makapunta ako ng laro ng Argentina at saka Australia. Kasi nung nakaraan kasi, ang i-share ko lang din na ang mga volunteers ay naka-receive ng isang ticket na front seat na talagang yun yung perks naming volunteers. So ako nakapanood ako ng laban ng Team Japan sa Team Spain. So salamat sa FIFA organizer na nakaw kami ng free ticket sa lahat ng volunteers. Okay, with that, maraming salamat sa oras na ibinigay mo dito sa Bombo Radio ulit, Bombo Melchor. Baka mayroon ka pang gustong iparating dyan at kung mayroon ka pang gustong ibahagi dito sa ating mga kababayan kaugnay ng FIFA World Cup. Sa ngayon siguro, no? So teams talagang lumalaban ng Team Japan sa Team South Korea. Mukhang maglalabas na rin siguro yung mga shops ng mga souvenir na like cups and shirts ng Japan and South Korea. Kasi madalas kasi na nakikita ko yung Argentina, Brazil at saka sa mga ibang countries lang. Pero parang wala pa yata yung Japan and South Korea. Pero baka by this time maglabas na rin sila ng mga souvenirs, ng mga t-shirts na rin. Wow. So abangan natin yan. Maraming salamat, Bombo Melchor, sa oras na ibinigay mo sa Bombo Radio. Ay, maraming salamat, Bombo Gerald. Sa iba pang mga balita, nakatakda raw makipagpulong si United Nations Special Rapporteur on the sale and sexual exploitation of children, Mama Fatima Singhate, kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla sa susunod na linggo. Ayon kay Department of Justice spokesperson Assistant Secretary Miko Clavano, bibisita raw si Singhate sa kanilang opisina sa Miyerkules, Disyembre 7, kasunod na rin ng imbitasyon ni Remulla. Layon daw ng pakikipagpulong ni Secretary Remulla kay Singhate ay para ipaabot ang kanyang pasasalamat sa United Nations representative dahil sa pagbisita ng mga ito dito sa Pilipinas.
Maliban dito, sasagutin din umano ni Remulla ang ilang katanungan mula sa rapporteur matapos ang kanyang pagbisita sa iba't ibang local government units dito sa bansa. Dagdag ng Justice spokesperson na nais daw ni Remulla na bigyan itong rapporteur ng macro perspective naman kaugnay ng online sexual abuse and exploitation of children situation. Ipapaliwanag din umano ni Remulla ang papel ng national government sa hakbang na wakasan ang criminal activities sa bansa na kinasasangkutan ng mga menor de edad. Ang pagbisita ni Singhate ay ang unang pagbisita po ng UN Special Rapporteur sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ito ulit ang muling pagbisita ng rapporteur makalipas ang 7 taon. Kung maalala noong 2016, kinansela po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nakaschedule na pagbisita ng dating UN Special Rapporteur on Extrajudicial Summary or arbitrary executions na si Agnes Calamard sa bansa noong 2017 matapos ang public world war dahil sa libo-libong namatay na may kaugnayan po yan sa madugong drug war ng dating administrasyon. Naihatid na raw sa kani-kanilang mga probinsya ang 300 Sama Bajau indigenous people na nailigtas ng mga otoridad sa National Capital Region. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary Edu Punay, kabilang sa mga Bajau ay pinauwi sa Zamboanga, Sulu at Basilan. Pero mayroon pa raw mahigit 100 na Bajau ang nananatili sa Jose Fabilia Center at pinoproseso na ang kanilang mga dokumento para makauwi. Sinabi ni Punay pa na mayroong isinagawang rescue operation na target ang mga indigenous people sa malansangan sa Metro Manila na namamalimos. Anya 3 linggo na raw na nagpapatuloy ang sinasagawang operasyon ng mga otoridad para mahuli ang mga katutubong karaniwang dumarayo sa National Capital Region para mamalimos tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang Department of Social Welfare and Development sa mga local government units dahil maroon itong primary jurisdiction sa rescue operations. Ang lahat naman ng mga na-rescue na indigenous people family ay binigyan ng 10,000 pesos bilang one-time cash aid para hindi na sila mamalimos sa mga lansangan. Nais daw ng kagawaran na gamitin ng mga katutubo ang naturang halaga bilang pangkabuhayan. Muling iginiit naman ni Punay na ang nais daw ng pamahalaan ay hindi na kailangang lumuwas pa ng mga indigenous people para makahanap ng pera na pambili ng kailang pagkain at pangangailangan. Sinabi naman ng opisyal na sinasamantala ng mga sindikato ang mga ito at dinadala ang mga ito dito sa National Capital Region para mamalimos. Samantala po, nagkakahalaga sa 30 million pesos na smuggled yellow onions sa sibuyas itong nakumpiska ng Bureau of Customs maging ng Department of Agriculture. Kinatayang nasa 100,000 kilos po ang nasabing onion sa sibuyas at nakumpiska ito habang nasa loob ng container vans. Dahil ito iniimbestigahan ngayon ng kagawaran kung may kaugnayan ito sa kakulangan ng supply ng sibuyas dito sa bansa. Napag-alaman ng ahensya na walang import documents ang nasabing shipment at hindi sumailalim sa kahit anong food safety regulations. Inihayag po ni Agriculture Assistant Secretary James Layug nagdulot ito ng banta sa ating mga consumers at peligro sa mga local agri-fisheries sector dahil ang mga kargo ay maaring magdala ng mga trans-boundary diseases. Inirekomenda ngayon ng mga otoridad mula sa Agriculture Department na kasuhan ang mga smugglers ng Bureau of Customs. Maguguritang sa ngayon ang presyo ng sibuyas ay nasa 300 pesos kada kilos sa mga wet markets kahit sapat naman ang supply ng sibuyas. Si Senator Amy Marcos kinwestiyon ang timing ng paglikha ng Maharlika Wealth Fund sa gitna ng kasalukuyang krisis sa ekonomiya at hindi pa nababayarang utang ng gobyerno. Ang ibang senador naman ipinunto na dapat matiyak na hindi ito magagamit sa korupsyon. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Everly Rico.
Kinwestiyon ni Senate Committee on Economic Affairs Vice Chairperson Amy Marcos ang timing ng maugong ngayon na pagbuo ng Maharlika Wealth Fund na isinusulong umano ng kaniyang kapatid at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kabila ng kasalukuyang krisis sa ekonomiya at hindi pa nababayarang panlabas na utang ng gobyerno ng Pilipinas. Ito ay kasunod na rin ng pag-usad ng naturang panukala matapos aprubahan ng House Panel ng bilyong piso na halaga para sa sovereign wealth na tinawag na Maharlika Investment Fund o MIF na akda ng pinsa ng senadora na si House Speaker Martin Romualdez at pamangkin nito na si House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos. Bagamat inamin naman ng senadora na hindi pa nito nababasa ng buo ang panukalang batas, hindi din nito naiwasan na magpahayag ng takot na matulad ng planong Maharlika Wealth Fund ng Pilipinas sa naging kapalaran ng One Malaysia Development Berhad o 1MDB na nabalot ng isyu ng katiwalian. Liban pa dito, ipinunto rin ng senadora na walang sobrang revenue o kita ang ating bansa, hindi gaya ng Norway na mayroong pinagkukunang North Sea oil at gas profits para pondohan ang kanilang sovereign wealth fund. Bagamat magandaan niya ang layunin ng panukalang Maharlika Fund para makalikom ng revenue mula sa pag-i-invest sa iba't ibang negosyo sa ibang mga bansa, ay nagpahayag naman ito ng pagtutol sa paggamit ng surplus o sobrang pondo mula sa state insurers gaya ng Social Security System o SSS at Government Service Insurance System o GSIS para pondohan ang Maharlika Wealth Fund. Sinabi din ng senadora na sa halip anya na ipuhunan ang malaking halaga sa foreign corporate bonds ay dapat na gamitin ito sa loob lamang ng ating bansa. Kwestiyon din ng senadora kung sino ang mangangasiwa sa bilyong-bilyong halaga kung sakaling maisulong ang naturang panukalang batas. Tama ba yung panahon ngayon na mag-i-invest ka, medyo kahit papano, high risk yan, pagkat ang sama-sama ng ekonomiya ng buong mundo. Isa pa, kailangan pag-usapan sino mag-handle niyan. Ang Norway, ang siyang template, nagkaroon ng sovereign fund, nagkaroon sila ng North Sea oil and gas profits. They got a windfall. Nagkaroon sila ng kumbaga, nanalo sila ng loto, ika nga. Wala naman tayo napapadalin na nakaka-nervous yata. At ikalawa, sino magpamanage dyan? Nakita natin sa Norway, yung kanilang central bank through the Ministry of Finance, ang siya pumahawak niyan. Sino mahawak sa atin? Isa pang usapin niya na mainit. At nakita natin ang kapitbahay natin Malaysia, talagang disaster ang nangyari sa kanilang MTB na nakurakot na yung pera, ipinagsak pa yung pamahalaan at yung partido na napumpisa sa Republika ng Malaysia. Nakakatakot talaga ito. Kaya pag-isipan natin maigi kung ito ba ay talagang tamang panahon, kung handa ba ang Pilipinas para sa isang sarili sovereign fund ngayon. Samantala, nakasubaybay naman ang iba pang mga senador sa paghimay ng Kamara sa panukalang Maharlika Fund. Sa panig ng Senado, inatasan na ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang 5 senador na sina Senator Juan Edgardo Angara, Senator Grace Poe, Senator Mark Villar at Senator Alan Peter Cayetano para busisiin ang naturang panukala. Sinabi din ni Senate President Zubiri na dapat tiyaking mapapamahalaan ng maayos ang Maharlika Fund at mailatag ang mga safeguards upang hindi maging kasangkapan ito sa korupsyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023.
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Sa mga sandaling ito po, makakasama po natin si Bombo International News Correspondent dyan sa Washington, sa Estados Unidos, si Bombo Enrique Viejon. Magandang gabi dito sa Pilipinas. Una sa lahat, Bombo Rex, anong oras dyan sa Washington at kumusta yung lagay ng panahon? Good evening, Bombo Philippines. Right now, it's 5:30 in the morning, Washington, D.C. time. And it's cold, like 35 degrees. And we're expecting a little of a warmer temperature around noontime, which will be the time when the World Cup begins today around 11 p.m. Philippine time and around 10 a.m. Washington, D.C. time. We're good and we're excited about the World Cup games today. Knockout stage ito, round of 16, match 49, Netherlands. Rank number 8 po yan, ang Estados Unidos. Number 16, ano pong masasabi niyo dito? Medyo underdog itong Estados Unidos dito sa ronda ito, Bombo Rex. Well, that's true. Mayroon tayong mga predictions na talagang underdog talaga ang Estados Unidos. Samantala, ang Netherlands naman, dahil sa kanilang experience sa World Cup, talagang bihado talaga ang United States. Subalit, ang United States ay handa naman na makipaglaban sa Netherlands dahil sa kanilang mga activities dito sa United States at paghanda. Dahil ito ay according sa World Cup team ng Estados Unidos na si Greg Berhalter, gusto rin ng United States na makakuha ng World Cup Championship ngayong taon ito. At talagang pag-uusayan nila ang World Cup Games laban sa Netherlands. Bombo Rex, syempre, ito nga, ano yung advantage kaya ng Estados Unidos dito sa Netherlands pagdating dito sa kanilang mga manlalaro ngayon, yung mga players ng dalawang koponan, Bombo Rex? Ang squad ng Estados Unidos ay merong 26 players at ito ay pinangungunahan ni team captain Christian Pulisic. Nagiging magandang paghanda ang ginawa ng Estados Unidos sa paglahok sa World Cup Games sa Doha, Qatar. At ito ay lalaban ang United States. Sa atin pang nakita sa the past 3 games ng United States, sila ay nakipaglaban sa kupunan ng Wales noong November 22 at sila ay talagang depensa masyado sa score na 1-1 at saka sila rin ang lumaban sa kupunan ng England at ito ay nagkamit sila ng 0-0 games scores. At ito at ang last games ng November 30 na lumaban sa Iran ay ito ay talagang siguradong nilampaso ang team ng Iran at ito ay eventually na-eliminate sa games, sa World Cup Games. Apo, Bombo Rex, dahil yung ibang bansa, sobra yung suporta ng kanilang mga countries dito sa mga koponan na yan. Itong Brazil, example na lang, yung Portugal, sobra-sobra yung talagang ibinibigay na suporta. Diyan sa Estados Unidos, gaano yung suporta na ibinibigay naman ng government dito sa kanilang football team? FIFA World Cup, mahirap pumasok po dyan. Talagang butas ng karayom yung kanilang dadaanan bago po makalusot dito sa FIFA World Cup. Hindi lang dyan, lusot na sila dito sa next round, itong knockout round na Bombo Rex. Ako, kahit si President Joe Biden ay excited sa game na ito, especially nung
nanalo sila laban sa Iran. Sobrang ginatuwa ng presidente ng Amerika ang pagkapanalo ng United States team laban sa koponan ng Iran. At merong law ang District of Columbia na tinatawag na 2022 World Cup Emergency Amendment Act na inaalaw ang mga restaurants na mag-open as early as 6 a.m. and as late as 4 a.m. the following day, allowing football fans to enjoy in a lot of bars, restaurants around District of Columbia. And this is a welcome improvement in the past World Cup games. So tingnan natin kasi mamaya pupunta tayo sa mga center of the games in downtown District of Columbia, and we'll talk to some of the fans watching the World Cup games. Opo, Boborex, syempre yung mga fans dyan sa mga i-open na may mga bar, ganyan, talaga bang kahit umaga dyan, mayroon na yung mga nagiinuman din bilang suporta, yung pagse-celebrate nila, Bomborex? Well, let's say, light drinks, as long as the restaurants are registered as part of the World Cup Games participant. The restaurants are required to pay $100 and send a written notice to the District of Columbia 3 days prior to the first game, which was, I think, November 20. So I think people like it, and why not? You know, there's a lot of games and entertainment around the District of Columbia and Maryland and Virginia area surrounding the District of Columbia. So I think it's not a problem. Okay po. So kayo dyan, mga Filipino community, nahilig na rin ba sa football? Kasi yung mga Filipino community daw dun sa Portugal, sobrang talagang kailangan nilang matuto ng football kasi parang bahagi na raw ito ng kanilang tradisyon dyan sa naturang bansa sa Portugal. How about dyan sa Estados Unidos po, Bomborex? Nako, ang mga Pilipino dito ay hindi lang basta-basta na fan ng World Cup. No? Alam natin na ang Pilipinas ay isa sa mga bansang mahilig mag-football. Lalo lang na sa Maynila, lalo na sa bayan ko, sa Iloilo, sa Santa Barbara. Wow. Yan ay isa sa mga bayan natin dyan sa Pilipinas na talagang naghahanda sa mga grassroots training ng football. Kaya ang mga Pilipino ay tutok sa World Cup Games ngayong taon at lalo na naging excited sila dahil merong Asian teams na pumasok sa round of 16. So abangan natin kasi habang tayo nag-uusap ngayon, may nag-text sa akin na go USA. With that, siguro baka naghahanda pa po kayo dyan, Bomborex, dahil maya-maya, ilang oras na lang, mag-start na itong laro, match ng US at Netherlands. Siguro, baka may gusto kayong batiin na makabag-anak at pangkaibigan nyo dito sa Pilipinas. Go ahead po. That's right. Of course, binabati natin ng Pilipinas na sana ay mag-enjoy sila sa game na to at mapayapa at enjoy lang. Sa aking mga friends at saka mga kaibigan sa Maynila at saka Iloilo, enjoy lang, enjoy peacefully. Merry Christmas. Okay, with that, maraming salamat Bombo Enrique Rex Viehon dito sa oras na ibinigay mo sa Bombo Radio. Magandang gabi, magandang umaga po dyan sa Washington, D.C. Okay, Bombo Philippines reporting live from USA. This is Rex Viehon, Basta Radio, Bombo!
Inalerto naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang publiko sa harap ng paglipana ng ilang individual na gumagamit raw ng pangalan ng kanilang mga tauhan para manghingi ng pera. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, tinatawagan o di kaya naman ay pinadadalhan ng mensahe ng sindikato ang kanilang target na mga biktima gamit po yung pangalan ng ilang tauhan ng opisyal po ng Bangko Sentral. Gumagamit din nila ang mga ito ng email address na kapareho ng ginagamit ng taga Bangko Sentral ng Pilipinas para magmukhang lehitimo itong kanilang transaksyon. Pinaalalahanan naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas itong publiko na maging alerto at huwag basta-basta magpapadala ng pera. Nilinaw po ng Central Bank na hindi sila nagsosolisita ng pera o naghihingi ng impormasyon o ng mga dokumento ng mga financial transactions ng sinuman o pribadong individual. Isasama na ng Department of Social Welfare and Development ang mga person with disabilities sa Cash for Work program nito. Ang mga person with disabilities sa bansa ay madalas na napag-iiwanan o nalilimutan na ng lipunan. Inihayag ng kagawaran na iniutos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Social Welfare and Development na tulungan at alagaan ang mga person with disabilities sa pamamagitan ng kailang pakikilahok sa iba't ibang gawain o serbisyo sa komunidad. Ang mga person with disabilities ay makakatanggap yan ng hanggang 4,000 pesos na cash assistance. Ang tulong para sa mga ito ay kasalukuyang wala sa budget ng kagawaran para yan sa taong 2023. Ngunit ang pondo ay makakuha mula sa iba pang mga programa ng ahensya tulad yan ng kapit-bisig laban sa kahirapan at ang assistance to individuals in crisis situation. Nakatakdang umapila ang kagawaran sa Kongreso para sa buwanang kabayaran ng mga person with disabilities. Samantala po ang Department of Health, itong officer in charge na si Undersecretary Maria Rosario Vergere, mayroong paglilinaw dito raw sa procurement o yung pagbili ng mga bakuna. At may buong detalye si Bombo Victor Liantino. Binigyang linaw ngayon ng Department of Health Officer in Charge na si Dr. Maria Rosario Vergere na ang ahensya ang humingi mismo ng special audit sa Commission on Audit para sa mga ginamit sa pagbili ng mga bakuna. Ayon kay Vergere, ang pondo na ginamit ng DOH ay nagmula sa iba't ibang utang galing naman sa multilateral organization kaya umano humingi ang ahensya ng special audit dahil isa ito sa mga requirements na hinihingi ng World Bank at ng ASEAN Development Bank. Aniya, willing makipag-cooperate ang ahensya ng kalusugan sa Commission on Audit at maaari naman umano nilang ibigay ang mga dokumento na kinakailangan hanggat masisiguro na walang ma-violate sa pinirmahang non-disclosure agreement. Ipinaliwanag rin na ang isolation process ng pamahalaan para sa mga nagpositibo na pasyente ay nananatiling nasa 7 days period, habang ang individual na exposed sa mayroong COVID at kung siya ay fully vaccinated ay hindi na maaaring sumailalim pa sa isolation. Buong puso namang hinikayat ni Vergere ang publiko na magpabakuna na at huwag lang sarili ang isipin at upang tuluyan na nating makamit ang tunay na new normal. Narito ang parte ng pahayag ng Department of Health Officer in Charge na si Vergere. Hindi kailangan magpanik. Ang kailangan natin, lagi tayong protektado, and the only way that we can be protected as well as with our family ay magpabakuna na po tayo. Meron po tayong darating na bakunahang bayan this December 5 to 7. Ito pong bakunahang bayan na to, atin pong pupuntahan sa bahay-bahay. Ang atin pong mga nakakatanda, yun pong may mga comorbidities, yun pong mga hindi pa talaga bakunado. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Light Rail Transit 1 naman, pansamantalang inihinto ang operasyon ngayong weekend para yan sa target na pagbubukas muli ng istasyon ng LRT-1 Roosevelt. Ilang mga Pinoy, iba't ibang naging diskarte para makapasok ng maaga sa school at trabaho. May pag-ulat si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Jane. Iba't ibang diskarte ang ginawa ng ilang mga kababayan natin makapasok lang na maaga sa school at trabaho dahil sa umunoy pansamantalang pagsususpindi ng operasyon ng Light Rail Transit 1. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang mga madadalas sumakay ng LRT, ang diskarte nila para hindi malate ay pumasok na lang daw talaga ng maaga.
Ayon kay Regina, nag-on-the-job training sa isa sa mga paaralan sa Maynila. Less hassle daw kasi kung LRT na lang daw ang sasakyan papunta ng school. Pero dahil ihinto nga pansamantalang operasyon ng Light Rail Transit 1, tayo na lang daw muna ang mag-adjust at pumasok ng maaga. Samantala sa pahayag naman ni Grace, second-year college student, mayroon daw siyang umanong dalawang paraan para mas mapabilis ang kanyang pagpunta ng school. Maaari raw na siya ay maglakad o sumakay ng jeep o pwede rin naman daw siyang sabay. Sa pahayag naman ni Wilson Dampos, isang estudyante rin, sobrang hassle daw simula ng pansamantalang ihinto ang operasyon ngayong weekend. Pakinggan natin ang magkakasunurang tinig ni Regina, Grace at Wilson sa panayam ng Bombo Radio. Early na lang po sa pagpasok po kasi mas hassle po siya kasi lagi po na usual naman na po sa atin is traffic. Tayo na lang po talaga mag-a-adjust sa nakasanayan natin. Siguro po 2 hours before 8 dapat masabiyahin na po. Mas okay na po yung maaga po kaysa mali. Mas mabilis po yung biyahe. Tapos minsan mainit, minsan malamig, mansigip. Minsan hindi naman po. Po, nag-LRT po, madalas po. Nitong month po, sobrang dalas ko po mag-LRT. Ito po, may 2 ways po kasi ako para po makapasok ng maaga. It's either pwede po ako maglakad or pwede rin po ako mag-jeep. So, pwede ko naman po gawin both. So, naglalakad po muna ako, then tsaka po ako sasakay papuntang school. May mga times po kasi na naabutan ng rush hour, kaya po minsan siksikan, pag siksikan po mainit talaga. Tsaka depende din po sa oras ng biyahe, pero may mga times po na maluwag naman yung bagon, kaya okay lang naman po yung klima sa loob ng LRT po. Ngayon lang po. Sobrang hassle po eh. Sobrang siksikan po, tas sobrang tagal ng mga bagon. Galingan niyo po trabaho niyo. Early na lang po. Una rito, samantala kasi sinuspindi ng Light Rail Manila Corporation, LRMC, ang Light Rail Transit 1 dahil sa umano'y paghahanda nito para sa muling pagkasama ng LRT1 Roosevelt Station sa kanilang umiiral na 19 operational stations mula Baclaran hanggang Balintawak. Sa pagsasara ngayong araw hanggang bukas araw ng Linggo, magsasagawa ang Light Rail Manila Corporation ng mga readiness tests, trial runs, and exercises upang matiyak na ang Roosevelt ay integrated sa ilalim ng bagong Alstom signaling system ng Light Rail Transit 1. Pinayuhan naman ni LRMC Chief Operating Officer Rolando J. Paulino III na planuhin na umano ng mga pasahero ang kanilang mga biyahe ng maaga. Kapag nakumpirmang katanggap-tanggap ang mga resulta ng operational exercises, magpapatuloy ang commercial operations mula LRT1 Baclaran Station hanggang LRT1 Roosevelt Station sa susunod na araw, December 5, 2022. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo at ka-Star Nation, ngayon ating alamin sa pamamagitan ng ating Bombo International News Correspondent sa Portugal na si Joyce Oranio, taga Bulacan at 17 taon nang naninirahan sa bansa, kung paano ba ipinagdiriwang ng mga Portuguese ang Pasko. Nakasentro sa oras para sa pamilya ang selebrasyon ng Pasko ang mga Portuguese. Ito ang inayag ng Bombo Radio International News Correspondent sa Portugal na si Joyce Oranio. Siya'y tubong Bulacan at 17 taon nang naninirahan sa Portugal. Ayon kay Bombo Joyce, napabilib siya sa tradisyon ng mga Portuguese na sobrang family-oriented. Anya umuuwi sa kani-kanilang mga pamilya ang mga Portuguese sa panahon ng Pasko upang ipagdiwang ang nasabing okasyon kasama ang pamilya. Pagkatapos anya ng hapunan, naging tradisyon din nila ang magpalitan ng mga regalo o exchange gift. Yung pinaka-native Portuguese po talaga dito, usually ang pagsi-celebrate nila ng Pasko ay dinner din. Nag-gathered sila lahat ng buong family, ini-invite nila, for example, yung mga anak nila, may mga asawa na, nakatira na sa ibang bahay. Parang doon sila nagdi-dinner sa parents nila. Yun yung pinaka-celebration na rin nila, dinner together, and then after dinner, nagbibigayan sila ng gift. So actually po, yung ating mga
Portuguese po is parang Pilipino din po sila, family din po sila oriented. Kaya halimbawa po yung may mga anak sila na sa ibang country, na sa ibang Europe country, talagang pumupunta dito sa Portugal, bumabalik dito tuwing Christmas tsaka New Year, dito po sila nagsiselebrate ng Pasko. Ang Portugal ay isang opisyal na Portuguese Republic. Isang bansa na ang mainland ay matatagpuan sa Iberian Peninsula ng southwestern Europe. At ang teritoryo ay kinabibilangan din ng Atlantic Archipelagos ng Azores at Madeira. Itinatampok nito ang westernmost point sa continental na Europe at ang bahaging Iberian nito ay napapaligiran sa kanluran at timog ng karagatang Atlantiko at sa hilaga at silangan ng Espanya ang nag-iisang bansang may land border sa Portugal. Ang dalawang kapuluan nito ay bumubuo ng dalawang autonomous region na may sariling regional government. Ang Lisbon ay ang kabisira at pinakamalaking lungsod ayon yan sa populasyon. Ang Portugal, kinabibilangan ang bansa ng 84.8% Christianity, 80.2% Catholicism, 4.6% other Christian, 14.1% no religion, 1.1% kinabibilangan naman ng iba pang reliyon. Time difference. Mas maaga ng 8 oras ang Pilipinas sa Lisbon, Portugal. Catfish o bacalao naman ang special food na inihahanda ng mga Portuguese sa panahon ng Pasko. Ayon pa kay Bomba Joyce, sobrang tuwa na nila kung makapaghanda ng steamed codfish. Bukod nga po dun sa sama-sama sila ng pamilya nila. Tapos yung lunch nila is talagang parang yung pagkain nila na kumbaga sa atin talagang bongga-bongga yung yung handaan pag Christmas, 'di ba tayo mga Pinoy talaga naman. Sa kanila naman dito is hindi sila ganoon ka bongga. Ang pinaka tradisyon lang talaga nila na kakainin every Christmas is yung bacalhau. Depende kung anong luto po ng bacalhau yon, basta bacalhau po, yung codfish, na yun sa kanila, espesyal na yun sa kanila. Sobrang simple ng pagkain nila. Tapos, sobrang saya na nila, ganun. Tapos, ang pinaka nila, after dinner, yun nga, nagbibigayan sila ng gift. Tapos, pagka morning naman ng 25, Miss Jane, dapat nagsisimba sila. Yung pinaka usualing luto nila, Miss Jane, ay i-steam lang po yung codfish. Tapos, ang partner na nila yun, alam mo yung cabbage, i-steam din nila yung cabbage. Tapos, yun na yun, dinner na nila yun with olive oil, something, tapos piminta, yung ganun lang, ganun, sobrang simple. Ano nga ba ang Merry Christmas sa salitang Portuguese? Yung Merry Christmas po in Portuguese is like Bom Natal. Parang it's a 2 words already. Bom Natal. Bom Natal is like good Christmas. Ganon na yung nila, pagbati po nila. Para todos de minhas povos das Filipinas, eu estava a agradecer para vocês todos agora e bom Natal para todos vós e com vossa família e para todos nós. Gracias. Binabati ko po kayong lahat ng aking mga kababayan na nandyan sa Pilipinas ng Merry Christmas para sa inyong lahat. Binabati ko po ang mga kapatid ko at sa mga mahal ko sa buhay. Binabati ko po kayo ng Merry Christmas and Happy New Year. Miss na miss ko na po kayong lahat. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon
hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa mga balita, 3 binata na nasawi sa Lambayong Sultan Kudarat namatay matapos magpahabol sa checkpoint at manlaban pa sa mga pulis. Ang pamilya ng mga nasawi, sigaw hustisya. May pag-uulat ang Bombo Radio, Coronadal. Nanindigan ng pulisya ng 3 kalalakihan sa bayan ng Lambayong Sultan Kudarat na nasawi matapos magpahabol sa checkpoint ay nanlaban sa mga otoridad. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Police Major Jenna Milton Yacao at Chief of Police ng Lambayong PNP, sakay ang 3 kalalakihan ng kanyang Suzuki Raider at pagdating sa checkpoint sa Purok 4, Barangay de Taras ay humarurot ang mga ito at nagpahabol sa pulisya. Nang dumating sa bahagi ng Purok Masaganan ng nasabing barangay ang mga ito, ay nagpaputok kumano sa humahabol na kasapi ng pulisya, kaya't gumante ang mga otoridad at tinamaan ng mga sospek. Isinugod pang 3 sa Evangelista Medical Clinic and Hospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Na-recover sa crime scene ang 3 kalibre 45 na baril, mga magazine at bala nito, granada at motorsiklo na ginamit ng mga ito. Sa isinagawang post-mortem examination, nakuna ng isa sa mga sospek ang isang small sachet ng pinaniniwala ang shabu. Ngunit kabaliktaran umano ang pahayag ng pamilya ng mga sospek dahil naniniwala silang walang kasalanan mga ito at napagkamalan lamang. Kaugnay nito, sumisigaw sila ng hustisya sa pagkamatay ng kanilang mga kaanak. Yung mga ma'am, meron man tayong mga reports ma'am from SOCO, meron man tayong mga medico-legal. So may mga evidence man po tayo ma'am na talaga silang naglaban talaga sila. So if ever naman na ma'am, if ever naman na sa tingin nila is tingin nila is medyo sila, pwede man pa sila mag-file ng complaint ma'am kasi sagutin lang po din namin yung complaint nila. Si Police Major Jenna Milton Yacao at Chief of Police ng Lambayong PNP sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang report mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar. Para sa Pambasa Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Pambasa Radio, Bombo! Bombo Sports News. Luhaan ng Boston Celtics matapos itong payukiin ng Miami Heat sa katatapos lamang na laban ngayong araw sa score na 120-116. Tablang naging resulta ng laban sa unang quarter ng laro habang lumamang naman itong Celtics sa ikalawang quarter at sa ikatlo. Bubawi naman kagad ang Miami Heat sa ika-4 na quarter ng laro at lumamang ang Heat matapos magkaroon ng overtime. Nagpala ng 25 years old na si Bam Adebayo ng 28 points, si Tyler Hero ng 26 points na kumumpleto sa split of 2 games laban pa rin sa Boston. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na parang piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 74 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 23 centavos ang Singaporean dollar, 41 pesos at 61 centavos ang Saudi Arabian Rial, 14 pesos at 98 centavos habang ang euro 59 pesos at 28 centavos. Bombo Foreign Exchange Update. Samantala po dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body.
strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 22 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 22 dias na lang, Pasko na. Maraming gid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod Negros Occidental, kag bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Nagapalag na ang palatuntunan zona libre. Sa karon niya makabran nga adlaw sang Sabado, petsa 3 sa bulan sang Disyembre, tuig 2022. Labing unang adlaw sang Sabado sa bahin sang siring siyempre, no? Ang bago lang, no? Nagtapak balo kita nagtapak kay makabran sa bulan niya sang Disyembre. So may nabilin niya makabran nga 28 dias na lang kababugto naman ang orangos, no? Sang bulan sang Disyembre, no? Diri sa ato sa ring pagpalagad sa subong Sabado, weekend. Ano labing talopang doon? Pila ka ba dalagkuanta nga babalita sa mga top stories of the day sa ato sa ring nga mga dalagkuan nga mga balita lokal. Kampo iya makabanan sang kampo ni kuan ano ni Tangob Purong Barangay Noli Villarosa. No, nagpagwa iya makabanan sang pahayag, no, kag at the same time, no, sa diri sa bahin sang ipagi sa iya sining legal counsel. Kasi Attorney Cesar Distrito nagpagwa sang statement yung makabanan sa sining Kalbaryo nga ginapangatubang sa karon ni Kapitan Uli Villarosa, no, diri sa may bahin yung makabanan sang Barangay Tangob diri sa syudad ya sang Bacolod. Ini after yung makabanan nga ti ini siya, no, ang gipapanaugan sang dismissal sa Office of the Ombudsman sa kaso administratibo. Ang kaso administratibo, no, sa dili although hindi pa man final and executory, no, ang kaso administratibo nga ginapangatubang niya pero duhay ka bisis to kuno iya nga guilty siya sa iya sa niya makabanan nga kuan no nga sala, no, ang simple misconduct, no, nga ginpasaka sa pila ka mga pubuluyo man sang Barangay Tangob.
Di nano do nga na guilty way gibadipinsahan ni Kapitan Villarosa ang iya sini iya nga kwan, ang iya nga kaugalingon. Ano ang natabo? No, so ti subong nagatindog kuno nga legal counsel niya si anay Councilor ka Attorney Cesar Distrito. Bago mo na niya perde bilang Vice Mayor no, sa Dimacabaran sang sunod sa Bacolod pagpadalagan sa nakaligad sa nga eleksyon. So basahon ta karon niya Macabaran kung ano ang ilang kwan sa nga depensa, pero ti as initial may pahayag diri Macabaran si Attorney Distrito nga sunod ko do diri sa iya gati ini pa man ni final and executory kag pinabol pa man no isider maka-MR sila sa bahin sang Office of the Ombudsman, pero kung magamuni nga dismissal ni Macabaran sa bahin sang kwabaraton sa una no kon balikan naton to bla no ang kaso to sa kun ita magsala sa furnitures and fixtures no sang government center no sang sudad ya sang Bacolod dong tumanyo dismissal man tong gipapanaog no sang Office of the Ombudsman kanday Ana Mayor Bing Nardia and the rest of others no kagati ato sila iya no nag-appeal iya sa Court of Appeals na no subot silingon from the Office of the Ombudsman no kadto kanaya Macabaran sa kwan ano sa bahin sang tawag sa gani sa bahin sang Court of Appeals para ka mag-apilar ka dito. I don't think so kung ang MR batunon pa sa Office of the Ombudsman or pwede ba diretso na lang sa Macabaran sa bahin sang kwan ano sang Court of Appeals. Iti kaso administratibo ini Macabaran no so kaso administratibo kung kriminal ara na iya sa korte no subo ara pa lang sa tanod bayan no so ibaloon ni naton sa Macabaran kay although hindi pa man final ang secretary but sa bahin niya Macabaran sa pag kwan niya sa pag-apilar niya I don't think no kung kwan ang pag-inisya no mapangapinan kay kabalo naman kita no kung ano na ang away sa bahin sa Court of Appeals way kada kwartang ihamham sa kwan sa bahin sang mga kwan man nagatindog nga mga huwes da no sa bahin sa Court of Appeals no tapos kamanda no baliskad kamanda ti baloon tabi no kung ano gida no ang madangatan iya Macabaran no sang sining nasambit iya nga kwan ano nasambit nga kaso ni punong barangay Noli Villarosa. Team interview si Bombo Cherry Grace Santillan sa kay Attorney Cesar Distrito. Nagatindog na lawyer ni punong barangay Villarosa. Bati ko kuno daw nagpangayo pa sa bulig kuno sa bahin sang City Legal Office no ti ano yang labot sa City Legal Office sa iya nga kaso no so kay ti hindi man sa empleyado isang sudad no so kundi nga ti ara man sa iya punong barangay sa barangay Tangub diri sa may syudad sa Bacolod. Hibaloon din karon iya Macabaran sa bahin sa aton sa Riga Mataga Paramatiya no at the same time sa aton sa Macabombo sa report man ni Bombo Cherry Grace sa Santillan. Samtang duga presidente nga mabanita liwatang balikan si Councilor Celia Flor angot sa bahin sang siring meeting no nga gin parigayon dito Macabaran sa bahin sang Committee on Market sa City Legal Office no naton ka the same time sa bahin sang aton siring kuan no City Mayor's Office no angot sa sitwasyon sang siring mga tenants sa bahin sa Marocan Country. Ang tenant sa Marocan Country nga kabukusan mayra sang 22 no sa diri Macabaran ka mga tenants duha lang sinidiri ang delinquent nga ti daw ay kuno nagasunod no sa bahin sang kwan no sa bahin sang ginpermahan iya Macabaran ang compromise agreement sa tuga sang syudad sa Bacolod kabat tenant sa Marocan Country. Pero ti may duwa ni sila kabulan ginhatagan ini sila sang plazo no nga ti sa sulod sang duha ka bulan dapat iya Macabaran nga masettle nila no amat-amatan nila bayad ang ilang mga arrears no sa syudad iya sa Bacolod. Kay kon si kwan pa si Councilor Celia Flor no mas dalagko iya ang arrears no sa Macabaran sang tenant sa Marocan Country ikumparar mo iya sa bahin sang kwan no sa bahin sang mga tenant sa mga merkado tatlo ka madalagkuan nga mga merkado
no sang syudad sang Bacolod. So ti pamatian ta karon ang interview sa iya ano ang nangin outcome sang pagsinapol, although may until December pa man. Meaning to say pwede pa ang makahingagaw kwan ng bayad, no, sa duha ni nga daw ay gidya kuno makabanan naka-kwan, wala gidya kuno settle sang ila sini nga accounts sa bahin sang City of Bacolod. Di madumduman, no, sa diri sa ato sini nga makota at the same time sa bahin sa ato sini nga mga kabombo, no, kwan man niya nang nagligat ti may chairman mada, no, sang Committee on Market sa sulod sang 6 ka tuig. Ang chairman to anay ti amo man niyo ang iyaya daw sako pa sa iya sa negosyo ya sang sa iya obligasyon, no, sa syudad sa Bacolod, no, ambot ko may ka 20 nga tapak sa bahin sang kwan sa merkado sang syudad sa Bacolod or lain pagiduay pagid. Ti mayo na lang kay naperde ni siya kay ti daw ay man gani no, kung isipon mo ginsaligan kada iya sang mayor, no, nga mangin chairman sang Committee on Markets, pero ti ano yang ginhimo ni Councilor Bart Orula? Nagsagad sa kalagaw-lagaw mas dako pa yung tsimpo niya no, sa iya sini nga negosyo, ikumpara rin ang makabanan sa pagkadto diya sa merkado kapag settle sang mga obligasyones, pagsukot, no, sang mga utang sang mga tenants sa 3 kadalkuan merkado naton, no, sa syudad sa Bacolod. Kaya the same time sa Marocan country ti daw tsimpo na giman siguro no, nga ti masiplatan sila da kay because nga ti for how many decades, no, nga ti they're enjoying sang sining bayad, no, pero income kada adlaw kay wala man sila ginastrikto. Ti karon kay ti lain naman, no, ang mayor sa syudad sa Bacolod ti natalupangdan na basta mo ni gani, no, amo ning gusto naton nga mga kuan, no, nga mga working counselor, no, nga tawag sa gani, no, trabaho sa insakto para man sa bahin sang ila sa iya nga mandato sa syudad, no, sa Bacolod. Ti ano magatuod tos Councilor Bart Orula sa pwesto, pero ti Councilor Bart anong ipabugal mo? Sa nangin chairman ka sang Committee on Market, wala gid, no? Ti areo isa lang ka kwan pilaplang ka bulan, ti may movement na. Lain na gid man kon may political will sini nga ginatawag pero depende na sa nagauyat nga chairman, no? Kung uyat nga chairman ti pabayan man sa gyapon. Sige so istoryahan nato na karon nga makabalan diri sa ato sa ringa palatuntunan, no? So ama aris pagida sa merkado, by the way ti ama merkado naton tatlo tang merkado sang syudad sa Bacolod, amat-amat na ini ang no, human o Central Market na lang ang bilin. Kado hindi kay guro mahingagaw ni sa bulan sa Disyembre. Ti ang Bacolod Central Market ti do may mapromisa mada ang Silver Dragon construction supply, no, nga tapuson nila by December, pero daw tikal niyaw. Daw tikal ni Mr. Jerry Singh nga tapuson nila no, ang merkado, no, sa mga budlay hindi ta magambal nga patapos. Kay iti basi magbumirang man sa aton pareho na sa ginahimo ni Mr. Jerry C, no, nga kuno tapuson nila by December ti dugay-dugay pit sa 15 na Sir Jerry C, no, why man na movement ang merkado sa Central Market, do mo man na Japon, do kahinay gani kuno sang obra, amo na mga reklamo dra, so mani budlay, no, so kwanta ginapabugal ta nga daw mayo ang merkado, mayo ang kontraktor, pero ti uyaya manggali. Pero ti why man niya bayad magtikal, no? Sige 15 minutos sa kaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad. Reminder na naton ariwa, no? So para sa ato sa ringa makauturan, buwas nga daw basi makibot kamo, no? Kay may ara sang Parade of Lights buwas nga daw ang Was Negros University STI, no? So medyo i-announce naton ini kay involved ri ang community public, no? Basi ang mga lightning buwas mo ba mga uniforma, mga
mga potable, muna blang batian mo buwas mong bulit, no? Mga UD purma gali, mga potable. So base mo ng batian tabla buwasa aton sa mga kauturan. May ara traffic buwasa. Kay ti subong in after sang 2 years sa pandemic, subong no pagkapaligiran sang Parade of Lights, no? Ang STI West Negros University headed by Sir Mark Molina, no? Ang ilang Executive Vice President, no, sa STI West Negros University, no? So birthday gili ni Sir Subong. So ginanunsar ini sang bitaw kay siyempre may mga kuan sila, no? May mga traffic rerouting. Ari pamati kay kadungan sang pagpaligiran sang Parade of Lights sa STI West Negros University buwas Disyembre 4 mayra sang temporary road closure. Dili na kumatingala Domingo buwas, no, Family Day, lagaw-lagaw o tanan, no? So road closure. May one way, may two way, kag may rerouting pang ipatuman sa madalanon sa sudad sa Bacolod. Diin ini nga mga dalanon, no? So according sa kay Bitaw Head Sir Jun Giliba, Major Jun Giliba, alas 2 pa lang sang hapon, buwas Disyembre 4, ang assembly time sang tanan nga magapasakop sa Parade of Lights, kag alas 5:30 ang takna sa hapon o kon alas 6 mag-aumpisa ang parada. Dire sa Ramos, padulong sa Rizal Street. Maliko sa tuo sang Rizal padulong sa Bacolod Public Plaza. Turn left sa Gatuslao, kag bagadiretso tubtob makasulod sa west entrance o kon atubang gid sang plaza. Ang parade, no, sa didi makabanan ang pag-ocuparon ang 3/4 sang dalan. So medyo may traffic, no? Medyo may traffic gid. O kon fully occupied nagay pagtuwag tas ni, no? Kay pila naman lang nagbilin sa 3/4, no? Sa southbound lane, ang southbound lane kag dugang nga isa ka lane nga iya ka norte ang isa na lang. So ang southbound naman mag-agi sa Gatuslao kag Aguinaldo Street. So meaning didto ni sa dabla sa kwan sa NBI, no? Office naton, no, sa Nompak Gym. So multi-purpose gym. Pagaseraduhon ang bugos nga Lacson area halin sa Ramos padulong sa Rizal. Grabe, no? Ti krama alig tanim buwas pero ti temprano pining ipabalo sa inyo para kabalo na kamo kuding kamo maagi. Pagliko naman sang direksyon tubtob sa dalan Locsin, bagod matapos ang dalan Locsin, totally closed naman ang dalan, no? Kaya Parade of Lights ang STI West Negros University tuigan ini nga ginapalagan sa bulan sa Disyembre, no? Tinuuntat ini bagod sa COVID-19 pandemic. So muna ang mga closure buwas, no, sa ning adlaw sa patigunon iyang Parade of Lights sang West Negros University STI. Sang una ganito kulabot pa na di sa bahin sang diri sa Mandalagan area, no, da sa Bangga Buribla sa Buri Road, no, dolabot pa na da gani. Pero ti Ramos na lang sila kuno asta, no, buwas ning adlaw. Minagsalin sa Ramos padulhog di daw okay man. Pero ti traffic man sa Japon kay ti di naguso ng mga salakyan. So may closer na buwas sa Ramos, no, ang mga alin naman sa norte, maliko diri sa area sa Aguinaldo, pagwa dito sa Gatuslao. Alin naman dito sa sur, mabalik diri sa norte, from Gatuslao, liko sa Aguinaldo Street, balik naman diri makabaran sa panorte nga bahin. Kay pagkagabi, I think daw amuni ang pagtabo man sa gabi, mga alas 7, no, sang opening of lights sa bahin sa Bacolod City Public Plaza. Nga according kay Bumbotseri ang masuga sa Bacolod City Public Plaza, puro puti. Kay ang administrasyon subong, no, puti ang iyang kwan nga favorite color. Means purity, no, white, limpyo, no, limpyo sa ano, sa tanan ng mga bagay. Dapat, no, sa administrasyon ni Albi Benitez, wala korupsyon, wala sang sining mga malain nga mga himuon ang mga konsyal sander sa iyang administrasyon ay matinawod sa palibot, no? Dapat ang panggobyerno transparent o kung kitaon, no, kay tiputi mo. Tilang tawon naton. Kay as of this time hindi pa man kita igigambal, no? Kung bala okay ang iya sila nga pamalakat o kung hindi, no? Kay ti bago pa malang siya. So lang tawon tayo di makabaran, no? For 1 year, no? Kay 100 days na kita tana,
Ti may banto nga hinimo to para sa spaghetti wires di nga daw nauntat naman subong. Damo man japon ang mga spaghetti wires. At least may giho to yan, no? Spaghetti wires pero daw nauntat lang. The rest na ibantikal. Pareho to sa mga street lights, di na mga street lights naton nga iyang proyekto nga dapat kuno masanag ang syudad sa Bacolod. Ato gipresentar niya to nga mga road renovation kuno din na to. Wala patok to pa. Sa 100 pero tugaan ta pagitsan sa no sa 1 year. Mag 1 year nga daw lame duck man sa gyapon ti tapos na. Preparar ka ra sunod nga eleksyon kay ti gin fail mong tawo. Hindi na bot silingon niya nga kuana no. Dapat conscious may pagbago ta no. Pero galing pagbago pero doon ni gani kita ka disiplina no sa mga damo subong mga naga post sa social media lang nga makitaan taman no. Libre sa una mga problema gid. Nibla sa mga intersection bla. No, kundi sa mga intersection may mga pedestrian lane na no? So dapat supposed to be hindi na maglapaw masakyan. Sa pedestrian lane, no? Every intersection may pedestrian lane gid na. Ito subong daw medyo kuan ang mga pedestrian lane naton, no? Nang lusaw na iban nga gani di nagkikitaon kay panas na gid, no? So ti damo kita masalakyan sa mga intersection nga nagalalapaw ang pedestrian lane, no? Gina-occupy na nila. Ginapatungtong nilang ilasakyan sa mga pedestrian lane naton, no? So, ti hindi na nakalabay tawo no? Kay ti ginoccupy na isang salakyan. Ano mo na tani is a gross violation ginatanami sa aton sa nga traffic rules. Amo na siya. So dapat no hindi kamo sunada maglapaw, no? So before sang traffic sang pedestrian lane dira kamo dulog. So, ati na, gamay lang na nga mga bagay, pero kung way disiplina na, no? Abusaran niya sa mga driver. Pero hindi black hindi ka pa, kuan bla, no? Nagapa bulag-bulag, hindi man bulag. Mga pabo, bla, bombolito. Kilala mo ng mapabo nga mga driver. Gapa bulag-bulag, kag gapa bungol-bungol. Pabo. Pabulag-bulag, kag pabungol-bungol. Tiyan mo na nga mga bagay, kung disiplina na, the best mo. Pero sige lang, no? So, galing kayo makita ito sa mga enforcer do may ara magituon sa mga intersection pero do kulang pagid, no? Ti sige aton hindi taman na sa gapon niya kuan gid hataga gid sila sang judgment no? So, matamat lang kung may mga suggestions kita ipalabot sa aton nga bitaw head kay ti why man sang problema. No, kay na iya legal gina nga likoton dapat ara da enforcer ta para nga magsaway. Kag please lang bi no sa kay Major Libaser hindi talaga bi anay pagpatsyon ang mga traffic lights kung nagadinaguso kon rush hour no kay ako ya kapati ko nga sa bahin sang traffic lights may disiplina ginaya aralan na yang enforcer hindi nga patsyon ang traffic lights na yon butangan sa enforcer naglala pagid sir tuod na iya no Major naglala pagid na namudamo dira sa area sang east dito sa may bahin sang kuan sang Lacson nanugay na nga street no Hernaez no nga intersection bo ginapatay man diri sa Ramos ginapatay man kun hapon no hindi gid maayo ang resulta kay kung tawo ang magdirihir ba Diyos ko Lord daw kinamutsing ginagawa sa traffic ta hindi gid ma puslan. Pero bantay nyo lang pagbalik sang traffic lights, mahalin ang traffic enforcer. Pagbalik sang traffic lights, nagtawahay naman. Please, hindi nyo pagpatya ang traffic lights kaya mas maayo na para sa enforcer. Ngati magdirihir iya sa trapiko. Anong purpose na? Butangan tayo enforcer, ang enforcer, ibutang tato iya sa mga intersection nga wala traffic lights. Hindi nga kung may traffic lights na, butangan ta pa enforcer kag magkumpas na sang kamot niya. No? So, pwede na da nga may enforcer no, sa mga traffic lights nga manaway mang ticket no, sa mga salawayon nga mga drivers. Na okay na no, para nga may disiplina kita. Sige ha, 25 minutos sa kaligad sa tak na alas 7 sa gabi. Update na karon sa bahin sang FIFA World Cup no, dari sa bahin sa ato sa nga mga kautunan. No? So, ari na kita iya sa bahin sang round of 16 no. So, basi matigayon taman karon niya makabaran no si si Coach John Carmona no ang aton siring
tawag sa gani, no, nga resident coach, no, sa Duduma Kabaran sa bahinsang aton sa iya nga FIFA World Cup 2022. Sige, no, so kay ti may mga hampang pita sa round of 16, no, sugod na. Karon alas 11 sang gabi, no, ang Netherlands batok sa USA, no. Back to zero kita niya ang tanan nga dagan nito sa 32 teams sa playoffs or elimination. Why na to, mga points sila to. So back to zero kita. So unang hampang subong nga gabi sa round of 16 ang Netherlands versus sa USA, no. So alas 3 ang kagahon oras sa Pilipinas, Argentina versus Australia. No, sa group sa group sa round of 16, no. And then ara manda, no. Ang buwas nga daw, no, December 5 alas 11 ang gabi, Japan versus Croatia. Grabing Japan, no, Asya ni, no, versus Croatia. Ang Croatia di ba daw mo ning kontra sa una sang kwan sang defending champion nga France. Ray sa Japan, no. Alas 3 naman sa kagahon buwas, no, ang Brazil kontra sa bahinsang South Korea, no. So muna sa, no, sa by December 6 naman ang Brazil kontra South Korea, no. Pagka sunod naman ang France ang may encuentro, no, versus Poland, no. So and then ang England, no, December 5 sa gapon versus Senegal. Pagka December 6, no, Monday, Tuesday, schedule sa Morocco versus Spain, kag ang Portugal versus sa Netherlands. They are defending champion, no, ang France, ti Poland, kura ko pala taon do galing kay, no, kwani unpredictable no, kumbaga unpredictable ang ay nga hinampang, no, sa football kay ti do basketball man bilog ang bula. No, kasi na ning una makapagolya, amo na siling bintahan na gidya mo, no? Kag budlay na ginaya nga lagson sang kontra. Pero sige, we'll see, no, kung ano mga analysis siya makabanan sang aton sa ring nga resident coach, no, diri sa aton sa ring nga palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi pag-break naton. No, may Computer Counselor Celia Flor kay ang promo naton sa gihapon aton yung pag-ibitar sa inyo, no, sang pag-participar sa ato sa nga promo. Mga promo mechanics dugang kag siyempre ti unang semana natapos na pagparagtag naton sa mga papremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Magabalik kita pagkatapos kinamang sari. Stand by. Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangudman kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Okay, sige, balik na rin sa aton sa ring pagparagan. Oras sa Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na. Ang nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi sa aton sa ring palatuntunan. Sige, no, dari na kita makabanan sa bahay sa aton nga interview. Sa chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse sa bahin sa Sangguniang Panlungsod with Councilor Celia Flor. Naman sa aton man sa ring mga taga Paramatya, no? Kay agod na mahibalo man naton, no, kung ano gid ang kapalaran sang mga vendors dira makawa ko ng mga stall owners, no, sa Marocan country. Let's say makabaran nga ti ining sa 22, no, sa didre ka mga stall owners dira do may kapin sa kuan, no, kapin sa duha, no, ang mga why naman naka-comply. Wala nakatuman, no, sa bahin sa ginatawag nga compromise agreement. No, so nibula naton kay gin-review ta, by the way, no, ang aton siring kuan bala, no, nga nangin previous nga ma-interviews naton with Councilor Celia Flor. May until December gali ni sila, no? May until December ang ining nasabit yung makabanan nga mga stall owners. Kay November kay December 2 ka bulan ang ginayo nila. Kay daw na pagkit man sabay sa ila sa ning
compromise agreement nga within 2 months dapat ma-settle na nila ang ilang mga arrears. Ti risguhan ni no sa Moroccan country o stall owners siga no nga magkala kwan sila magkala delist madula no ini sila makabran sa malistahan no dira sa may bahin sang sa bahin sa Moroccan country no so ti kay amo man nang ginapalangabuyan sa ligan no nga palangabuyan sang ato sa nga mga kauturan o ti kadi tumanon kag obligahon no nila ang ila si tagsa ka mga kaugalingon di ba obligahon nilang ila si tagsa ka mga kaugalingon nga makabayad sang ilang arir. So isip naman ta by December countdown naton no December 3 subong until December 31 no ang hukmanay by Enero na tuig 2023. So diri ni naton mabalaan ya makabag ko balati mag-comply git no ang aton sa nga maso owner sa Manukan. So sa interview naton sa kay Councilor Celia Flor no iya sige pahayag ngati so far no gahulat pa man lang gid sila no so may tsansa pa ni ang duha no kay tiguti 22 sa tanan no so sa 17 sang una pa sang bulan sa Oktubre may 5 to nga daw ay gid bayad no so ti daw gin settle naman ni nila. Ande sa 5 daw na naog sa 2, ang 2 na lang medyo tig-abatikulon. Ang 2 na lang kuno, medyo tig-abatikulon kay ti daw kwan gid no, daw kahunit gid. No, grabe tugasan ko sa makahoy ni guro. Tugasan itsa no. Oh, so pero ti ambal ni Councilor Celia Flor may until December pa kamo no. So why gid sa problema? Sa didriti kun mga ayo abi no ang ilang kwan no kon mga ayo abi ang ilang ginatawag sa gani no pangayo no so tiwa gi sa problema ti sitwasyon no ang Moroccan country kung makita naton diri makabanlog anay bubulit no sa Moroccan country ang ining pwesto blad dira kanugon no so iya ini sang city of Bacolod dote no nga ginapagihan sang city of Bacolod no so ti gin pa kuana na sa mastol owner sa Moroccan country no kagin pa-occupy sa ila no duway di bombo fetaw so ang ini nga sitwasyon na no actually barato lang na gani no ang arkila no barato lang na dang arkila sa Moroccan country ti mga 2,700 man lang na gani no ang kuana no so 2,700 pesos ang arkila sa didi makabanan sang sininga mga stalls. Dako man ni no so sa income daw okay man no ang income da sa Moroccan country. So ti why sa rason ang aton sa makauturan da nga magtalikod sa ila siring obligasyon no kung magtalikod sa ila siring responsibilidad. Iti dugay naman di ni kada man nga nag-enjoy no ang aton siring mga kauturan no nga mastol owners sang Moroccan country. At the same time tigindala na lang naton ang kwan ang Burgos Public Market ang sa aton sa diima kabanan nga Libertad Public Market no sa aton sa Bacolod Central Market no. So ginpangdalata na lang ini so party sa bahin sang koleksyon sa didi makabaran sang aton siring nga kwan no nga accounting office no sang syudad ya sang Bacolod daw medyo way kuno sang problema daw hindi kuno dako ang problema nga gin-encounter ya makabanan sang kwan ano sang mga merkado naton no diri sa may syudad sa Bacolod pero gali ko kanon mo ang mga nagaparang-iya na pila na kabilog na no ang nagaparang-iya sa mga merkado so ang original nga mga tag-iya wala na subong no so ti nagkuana no lalayas na to kag lain ay ang occupy dira no sa bahin isang Moroccan country no kag sa mga merkado manaton o diri sa may
bahin niya sang sudad niya sa Bacolod. Sige. No, ate sa pagkaginunanon kita, no, sa kay Councilor Celia Flor, kung ano gid ang mga plano. Sige, pamatian naton Councilor Celia Flor ang chairman sa Committee on Market. Well, ang tingnan mo, check namon ang mga collection data ng tatlo ka merkado kag sa manukan, no? So far ang tatlo ka merkado kaayo man sang collection rate. Nag-increase gid, no, by basta okay gid ang pag-increase, no, from i-compare mo siya from last year nga same date, no, from January to October. Ang manukan actually maayo man ang collection rate, pero daw needs improvement pa gid, no, kay ang pag ano sa amon kahapon daw ay balasan detalye gid. Kuan to do bali summary lang to ang ginhatag sa amon sa nga data, pero gapangayo pagituya sang kuan sang detalye gid bala kay according sa nag-report kahapon from the City Treasurer's Office, though from the 17 or pilan as lagan 18 nga compromise agreement, ang medyo duha gid kuno ang daw ay pagidya ka why gid payment why gid bala movement, no, ang ilang ang ilang arrears. So duha ka stalls gid, no, so siling namon they have to ilagsong gid lang December kay sa amon local market committee resolution pagkuana sa compromise agreement may ara kanina committee resolution pag diin nakabutang na dapat makabayad din sila 2 consecutive months, no, from the first term nila. For example, so ang first term, din check namon ang data, ang halos gali ang first term, no. So balik first nila bilang ang tawag sila pagbayad bala, no. So November till December, no. So i-check naton kung for the next 2 consecutive months kung medyo daw pigaw gid sorry gid amon na ang nabutang gid sa amon sa resolution nga ipasira gid, no. So kasi kadako naman sa tiyempo ginhatag sa ila mo ang ayo nila up to December man, so ara man man na siya, no. So in fact ang advance ang panagra more ang compromise agreement is more than December 31, no. Pero ang LMC resolution dapat nagabayad gid sila no, monthly. Kay kun amo na for 2 consecutive months nga ma-default sila, may possibility nga masiraan sila. So ang duwa dapat ano na to, ka ba ara na sila sa ital-ital? Oo. So amo na kung nakapamati sila, pero actually ang intend ko mag-meeting sa ila by next week, no. That's lang ko meeting with them para nga tanaw ng problema kag paano sila no, nga dapat i-remind ta sila nga may obligasyon sila sa syudad. So amo na. Sige lang. So the rest sa 22 ang 17 niya daw okay ila record. Daw medyo at least may movement ang ilang no, may movement, no. For example, ang I think why ko kay amo na ang specific gid ba lang nga detalye nga data why pa ko. So hopefully by next week matagaan ako kay ang ginhatag lang to sa amon kit mag-ulang natapos sa November mo. So ay pa nila ma-consolidate gid ang data, no. So inang ano to abali why gid sa detalye bala nga per stall gid so hindi ka hambal sa imo kung pila gid ang kada stall ang nahatag. Anyway daw kan man ang councilor no ng ano gan until December pa man ang compromise nila no. Yes. Until December 31, no. So may chance sa ara na sa ila, no. Ang kung sa basketball bala na sa ilang bola. Sinuig naman nga chance na ginhatag sa ila correct ko ganit man. So baliti muna sa continuous ang anay operation nila da until December. Yes. Kaya tagaan chance until December 31. Okay, sige. Anyway, last week na ng kausalan mga mensahe sa market and sa manukan. Amo na una ako gapasalamat man no sa aton ng mga stall owners kag awardees dira sa tatlo ka merkado kag sa manukan country na makita nato no na may effort sila sa pagbayad no sang ilang mga arrears
In fact, ang tatlo ka merkado, according sa mga market supervisors sa kada merkado, do kanami gid ya ikurehon, no? Pag kanami gakwan nila sa sige-sige sila bayad, no? So ako mapasalamat sila. Ang lantaw ko gani kung sige-sige na sila by next year, siguro in the middle of the year, wala na sila utang sa aton, wala na sila arrears, no? Ang tatlo ka merkado. Tungod, so gagmay ang ilang arrears no? So do dasig na nila ma-comply ang ma-update. Ang sa manukan gid amo ang medyo dako gid ang arrears kag dako gid ang arrears wala na kuan nila, no? Nga wala gid bala bayad ang iba, no? So do kasubo ba lang ang sitwasyon, no? So akon ayo na lang gid sa ila, no? Kay ti nag-ayo man sila, ani ang ayo man sa syudad nga obligasyon nila, tagaan man sila konsiderasyon. So tagaan man nila sang kuan sang tiyempo gid ang pagbayad sa syudad sang ila arrears. Sa Marquez na iya councilor daw na settle naman to ang mga original giingatang iya mo gid na iya subong ang naga-occupy. Well, medyo hindi na kasi actually ang mga tag-iya, ang mga original nga awardees kalabanan sila patay na sa bumbukol. Amo man na ang sa manukan. Yes. Amo na gan siling ko, there must be a way. That part na siya sang aton nga kwan, sang aton revision sa market ordinance. There must be a way nga panong tanan na gid ang kusin o gid na din actual occupants amo gid na din ang mga pangalan ibutangan ta gid na gali kay subong tungod sa mga arrears nila hindi ta ma-plaster ang ilang mga papeles, no? Kay dapat why na sila mga business permit in fact because we cannot give them business permits kasi mga arrears sila, no? So amo na lease contract of lease lang na siya. So ang contract of lease obrahan na sila kung matapos na nila ang ilang mga bayaran. Tagaan na sila contract of lease nga i-reduce kanina mo na siya into 1 year lang. Okay, sige. Yeah. We'll see, no, Councilor. Thank you, Gabe, Councilor. Sige, salamat Okay, no? So si Councilor Celia Flor, ang chairman sa Committee on Markets sa Sultan House, no, sabay sa City Council, no? Kung mapang-impasa na da sa merkado, kuan na, no? Tag 1 year nga contract, no? Kay ti kung sa bagay namin ang 1 year mo kung hindi sa mag-perform mayo sa sulod sa isa ka tuig hindi na sa pag-i-renew ang iyang contract liwat. Ano mo na nagsiduhon ta, no? Kay ti ang tanan iya makabanan dapat may disiplina. Karon kung wala ti pinagustuhan nagtas ni dire. Hindi mayo. Why na iya sang kwan wala na iya sang pagbanton ang isa kaysa sa aton, no? So muna gani isling ko kung patigatig alang batikulon ang mga nag-occupy sa Nukan country kaya nag-occupy ang mga kabanan sa mga merkado mo ng tiga batikulon. Sige, 58 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Standby sa kay Bombo Cherry Grace sa Santillan dire kita nay, no? Jutay lang pag-agda naton sa ato sa matag permanente, no? Ang first batch sa ato sa nga mga proof of purchase sa nagapalayon nga pagparagtag naton sa mapapremyo sa 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sobra sa 6 ka pesos nga kasiyahan ato sa paragtag nga mga papremyo. Sa Lunes, no, starting December 5 to December 9, second week na naton ina, no, nga pagpanglawag gabot lawag sa mga winners kapag claim. Oy, no, pamati ka mo ha, no, kay ti ang aton nga live on air until 9 o'clock sa gabi. So dapat mamati mo sanda. No? Kay ti ini mapaktan ng oras, no, malawag kami dira kag magabot sa pawaserte nga mga Daily Joe winner. No? So hindi gid magbulag sa pagpamati. Ay no nga ti tanan kamo gaupod man sa aton nga Santos nga Rosario. So ti sa mga tagpamati naton, no, natapos tanang isa ka semana nga pagparagtag sa mga papremyo o 7 ini ka semana. May anom pa, no, kita iya makabrag ka semana, no. So baka lang, no, kag magbutang sa isa ka puti nga sobre sang mga masunod nga mga proof of purchase kasubong sang isa ka empty stand-up pouch, no, sang Ladies Choice mayonnaise o kon sachet o kon label sina, no, sang mayonnaise o kon sandwich spread isa na ka entry. Ladies Choice mayonnaise mac reunion na with my one and only love. Ano pa gid, no? Pwede niyo mutang nga proof of purchase, pwede man, no? Ang duha ka empty sachet sang naglanain sini nga mga variants sang Nescafe. Nescafe Creamy White na 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte
27.5 grams isa na ka-entry. O kung pwede ka muna makabutang sa isa ka empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Isa lang sina, no? Combination o kung isa lang ka sachet, empty sachet, no? Sang Nescafe Creamy Latte. Pwede man, no? Sa dili makabutang yung makabran sang tatlo ka Nescafe empty sticks, no? Sticks nila, no? Ang black Nescafe. No, so black coffee, ang Nescafe empty sticks na tatlo ang dapat ibutang nyo sa sobre, no? 2 grams ang kada isa sina. Pwede na nga maging isa ka entry. Pwede man, no, nga magbutang dire makabaran sa isa ka product sticker o coupon sa Orocan, bearing all Bombo promo titles isa na ka entry. Sa Orocan, maayos ang buhay mo, no? So tagsa pabakal mo sa Orocan products, meron na sa sticker, so kwaon yung sticker, no, para mapuslan nyo pa. Hapos mo na nakwaon o kung coupon ni atag sa inyo nga minapagkit bisan ano nga promo sang Bombo Radio pwede gid nga ipasakop. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Pwede man makabutang sa isa ka stand-up pouch o kung sa say sang kung label sa Silver Swan Vinegar, no? Silver Swan sukang puti kita, sarap asim. Isa ka stand-up pouch o kung sa say kung label sang Silver Swan Vinegar, isa na ka entry. Kag syempre pwede man, no, ang isa ka coupon sa alternative phone sa Panjulo, isa ka entry. Isa ka coupon ang igahatag sa tag sa gatos ka pesos ka balor sa pagbakal o pagprenda sa malahas ka relo. Sa alternative phone sa Panjulo ni your Diamond the Pearl House, bisitahan ang branches ni sa Dalan Guangco, J. Dillon, Aldegar, Iloilo, Termar Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela di Iloilo. Ano pagida pwede nyo sa nga ilakip dire mga kabrante, siyempre ni man pagkalipatan ang panyawan. Sa isa ka empty blazer pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makaboy food supplement capsule o kon panyawan banaba plus garlic plus makaboy food supplement capsule isa na ka entry. Basta said marketing, tatak magaling. Panyawan mabakal sa mga butika. Kung may ara ka mo din makabaran sang napilian nga mapurpose sa pinanglawag naton, isulod din na sa puti nga sobre, sa iliwan sa mayo, sa likod sang sobre, sulatan sa imo kompleto nga pangalan, address, edad, ang signature, ang imo sa nga contact number, pagkalan sa purchase, week number 3 na ta. So good na ta pamaton sa mga entries para sa week number 3. Ang title sang promo, siyempre, ang 1 to Panalo Part 21, sa Bombo Radio kag Star FM. I-care off sa Bombo Radio Bacolod. Kag ihulog sa mga designated drop-box centers, no, bisan din kala niya makabarad sa syudad sa Bacolod, kag sa pila ka mga porson sa aton sa nga probinsya. Or diri mismo sa studio, sang Bombo Radio Bacolod, aray kami diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madaragan, diri sa may bahin niya sang syudad ya sang Bacolod. No? So hulog ka mo diri, no? Kaya rin lang amon nga drop-box centers sa amon sa ring estasyon kag sa mga out of town. Magpamati gid, no, sa mga naghulog kay basi ikaw ang isa sa mga magabutan kag magadaog, no, sa aton sa ring promo. Automatic, no, may 500 pesos na cash kag 500 pesos nga worth sang goods, no, kag may 6 ka oras kabaga deadline, no. Pero kung gabi ka mulawagon, no, dapat preparado na ka mo aga pag ikaw mo bugtaw, no, kay 8 o'clock la na ang deadline para sa inyo, no. So kung maglapaw na mo sa nada, hindi na kamo iya makabanan makaklaim sa premium na ma-forfeit kanugon. Di ba? So reminder ta lang na. Sige, 4 minutos sa kaligad sa takdak alas 8 sa gabi. Check na this time si Bombo Cherry Grace Antillan. Sa patrol, tutuban nyo ni ang gitalakay na itong issue kagabi, no? Kaso ni Councilor ni Punong Barangay Noli Villarosa sa Barangay Tangob. Diri sa may syudad sang Bacolod, no? So ginpapanogan sa sang dismissal from the Office of the Ombudsman. I think daw kaso administratibo ini ang ginpapanaog, no, against sa iya, no. So ang iya legal counsel sa Tunis sa distrito na labot, no, ni Bombo Cherry ang legal counsel, no. So although hindi pa man kuno final and executory, pero ang kadelikaduhan ti ara na di ba? Ang kadelikaduhan ara na. Latahon tani kay ti kung appealable ini sa bansang Court of Appeals, ti pamangkot, may kwarta. Sa kwarta, guro ti may kwarta sarang ibayad sa mga justices man nga members ang sa Court of Appeals. Dramahan pata sa Court of Appeals nga
Do ay tabik balo do barta kato do bag-ulat ta sa duyan. Balo naman kita sang galaw-galawan sa mga kwanda no justices da no sa bahin sang Court of Appeals nga kung sa din ti ko ay kay pamham sa ila ti tapos ka wala kay makabaran sang kwan no wala ka sang tawag sa gani no sang tsansa no nga kwan ka pa no mapagapinan mo pang gulingon mo kay amo ginang padulungan basi tutuod nga kwan ini anuhan ini no nga dagok ni nga nagakalanabo iya makabaran sa bahin sang kwan ano sa bahin sang liderato no ni punong barangay no Liberosa sa Barangay Tangob kay barpay nga mabalita ay makabaran no may LGUs diri nga iban nila ang mga palupok bauti mayugin. So ordinansa gigurong kinanglanon sina no gina-welcome na kuno sa aton nga PNP para likaw kita sa disgrasya. Mga dragko na ma-report Bobo Cherry sa report please come in. Yes, Bombo Pons na nagpagwa sing official statement si Attorney Cesar Distrito nangod sa natabo kay punong barangay Noli Villarosa kung sa diin gin padaluman ini siya kung gin panaugan ini siya sa dismissal order sang ombudsman. So madumduman naton Bombo Pons nga sang tuig 2019 mayara ini sa iya nagreklamo katungod kay ginbakbak ini ang kudal sang panag-iyan o kung ginaaligar nga ini ang private property sang isa ka retired teacher dito sa Barangay Tangob. So bali hindi lamang ini Bombo Pons ang una nga order o kung dismissal order nga nabatunan ni Cap Villarosa o kon misconduct o kon simple misconduct nga naunahan nga nabatunan ni Cap Villarosa. So bali mga ikaduwa na ni guro niya Bombo Pons nga nabatunan nga simple misconduct. So nagpagwa sang official statement ang ini legal counsel ni punong barangay nga si Attorney Cesar Distrito kung sa diin hasuno sa kay Attorney Bombo Pons ini nga kaso simple man lang kuno Bombo Pons kag parte lamang sang hasol sang obra bilang isa ka punong barangay sa isa ka barangay nga ginapamunuan sang isa ka kapitan Bombo Pons. So ini nga proyekto sang ni Kapitan Villarosa isa lamang ini kuno ka removal sang obstruction sa dalan especially dito sa Ranelo Street sa Barangay Tacnob kag hindi ang iniya kuno nga kaso Bombo Pons hindi iniya kuno graft and corruption. So suno sa iya ginaobra lamang ni Cap Villarosa ang iya nga mga obra bilang isa ka punong barangay o kung isa ka tagapamuno sang isa ka barangay. Nagapati ini sila nga tungod kay wala naka-file comment ining si Cap Villarosa sang panaugan ini siya sang isa ka dokumento nga parte sa ini nga obra niya. So na-dismiss pa kuno ini gani una Bombo Pons pero nagbalik lamang ini. So base kuno may nag-ukay naman balabalik Bombo Pons amo na nga nagwa naman ini nga may na simple misconduct. So nag-file ini sila subong sa ng file of reconsideration para man igin pamatbatan sang ombudsman kay wala nag-file si Noli Villarosa. So ginapatihan gid nila Bombo Pons nga makalampuwas ini si punong Barangay Villarosa sa amo ni nga kaso kay parte lang gid kuno sa obra ang ginhimo ni punong barangay Bombo Pons. Why na sila nga may nag-ukay why gid naton maariglo ina why masapakan kay gina-underestimate mo ti mo na napabayaan sa tibay lang na no that's why nga ti ang ombudsman niya kung ay agagiho ang girereklamo ipurso gini sang ombudsman ang iyang obligasyon no mapagwa gini sa iyang desisyon pero resulta kay kun ginatupag nila ni ginasikaso nila ni wala na maglabot sa issue sang issue sang kuan sang dismissal batok sa iya. Yes, chakto gid Bombo Pons kay hindi man lang ini una mo ti may nakabaton sa Attorney Distrito ni guro ni aware nga si Kapitan Villarosa damo-damo niya makaso ginapali sa iya na ti kasi kung isa lang na balaan niya ang na-dismiss, damo pa, may pulo pa. Sobra pas pulo. Yes, man gani, Bombo Pons. Amo na yang, pero ari yang parte sang obra nga
nga ginapang-remove pala ni punong barangay ang mga obstruction sa dalan ti ginapatiyan nila ya Bombo Pons nga parte may lamang mandato na sila sang una nga pwede sila ka pang kwanda back no provided nga ti nagatungtong ina kay sila ka obstruction sa dalan no gatungtong na sa dalan sa sidewalk ti consider sa obstruction na iya no pero kung private property na da nga may pader tapos imo na yung propiedad nalakip na sa imo sa nga titulo why kada iya sang deber da why kada sang raso why kada sang right da no nga bakbakon mo na kay kinasuhay gid ang padulungan sa na ti amo na sa ang resulta. Yes, sakto gid Bombo Pons ti kay syempre magambay kaya private property ya mayara gid na ginapakita nga papiles ang tag-iya nga iya gid na ang dalan o kon iya gid na iya ang duta nga ginapanag-iyahan giniya mismo nga halin gid mismo sa iya nga bulsa ang ini nga duta Bombo Pons ti subong ko na Bombo Pons gapangita gid sila sang available nga mga remedyo legal para madepensahan ang pagka-inosente ni punong barangay Villarosa sa ini nga kaso kag sa karon Bombo Pons tinerja po na siya punong barangay Villarosa bilang isa ka tagapamuno sa barangay Tangob kag hasta nga magpanaog nga order nga makahalin sa pwesto ti amo na yang pag-decide nila ya Bombo Pons nga pahalinon na siya punong barangay Villarosa sa iyang ginapungkuan nga kandidato ako na nga Pwesto. ano Bombo Pons nga pwesto. Pero why pasakbaton niya sang order man ang iyang legal counsel. So wala pa gid Bombo Pons. Kay ko hindi na nila mingagaw Bombo Cherry no palto sa Court of Appeals do or maka MR iserbi gini nga no ang dismissal sa ila. Yes, sakto gid Bombo Pons ti hambal ni Attorney Cesar kung ara na kuno ang bridge bala Bombo Pons ti willing man sila kuno magtabo kung ano man ang mga sitwasyon nga magkakalatabo tungod siniya sa nga kaso Bombo Pons. We will cross the bridge when we get there muna. Yes, sakto gid Bombo Pons ti pero ubrahon niya gid tanan-tanan Bombo Pons kay para man magdaog ining iya nga kliyente kag syempre Bombo Pons bilang isa ka abogado ti pag ano niya gid ubrahon niya gid ang tanan bilang isa ka legal counsel nga magdaog ining si punong barangay Villarosa sa ini nga kaso Bombo Pons. So, Bombo Pons, si Aribala pamatian naton si Attorney Cesar Distrito. Din pa sa kasaya, it's just a very, very simple case. Masiling nato, bilang part of the hustle of the job. No? Kasi ng ato is just an implementation of the removal of obstruction sa mga dalanon. In particular, dira sa may Ramilo Street. Kung natawon mo, it was a very simple case. This is a case about graft and corruption. Hindi isa kaso lang kung sa diin Villarosa nagtrabaho kag nag-perform lang sa iya obligasyon. So we believe nga tungod wala lang siya nakafile sa iya nga comment so was reversed. Kaya una gin-dismiss na isang ombudsman then nag-file sila sa motion for reconsideration kag gin-pamatbatan sa ombudsman tungod wala siya nakafile. We are confident na sa amon pag-file sang motion for reconsideration o kon appeal sa Court of Appeals, definitely ini siya nga kaso i-reverse ang decision sang ombudsman o sa Court of Appeals. Kaya ini isa just part of perform sa iya obligasyon ni Kapitan Noli Villarosa. And we believe that this will be decided upon. But for the meantime, we will exercise and exhaust all available ng mga remedyo legal para madipinsahan kag kita ang pagka-inosente ni Kapitan Noli Villarosa sa inyong kaso. Kag nagapati ako nga eventually this will be decided in his report. It's just a matter of time. For the meantime, he remains as punong barangay o barangay pagpadahin ng mga servisyo sa pumuluyo sa barangay. The moment nga why pa man siya nakabaton sa iya nga kopya, but we just received a copy nga dugin hatag sa amon sang dugin pala amo na nila nga kopya. So we believe kasi kung ano ang decision, we will exercise whatever available legal remedy no para sa kay Kapitan Noli Villarosa. And we will exhaust definitely sang kung ano ang nagakadapat kung ano ang pwede na mahimo. But for the time being,
we will remain as punong barangay o barangay tango. Ang pagpati ko sinadira ngati ng this is just a simple. Ang desisyon na nalasahan ko was a case of simple misconduct. Ngati ng ginaklaim nila nga sila kuno ang tag-iya sa inangaduta. When in fact, ang akong kliyente, nagasiling si Kapitan Oli, nagsulod sa proseso. Di padala notice, nagbayad pa gani financial assistance sa natungdan. Kung siya nagapati nga, ara ang dalan, balapad na ang dalan sa Ramido. Ang iya ng area is medyo gamay, no? Naglapit sa dalan. The reason why that it was identified by the barangay as a road obstruction, as road right of way. Pero nagapati kita katungod sina, nga why lang nakasabat si Kapitan Oli sa iyang comment, naging filing a motion for reconsideration, medyo ang decision hindi pabor sa iya. But we will exercise again, as I said, because we still have the right to file a motion for reconsideration or an appeal sa inyong kaso. And for the time being, he will remain as punong barangay until such time ako ni magpamanaog nga order para sa magbakit, and we will deal with that. We will cross the bridge when we get there. Tungod kay hindi man niya issue ang graft and corruption, it is just an issue nga nagreklamo sila kay kuno nga ila da lokal. When in fact, ang tupad sa klaro, ara sa ila sulod ang puste, ara sa ila sulod ang kudal, no? Ara sa ila, sulod sa kudal nila ang drainage. So dira nagapakita nga this is an area na iya nga nag-obstruct sa dalan sa aton mga pumuluyo dira sa Ramido Village, sa Ramido. Okay, no? Ti doon naman tayo kabinson na sa mag-graft and corruption da. Tila tawag lang pating legal counsel niya kay gina-underestimate niya, simple lang nga kaso tiguti na kuanan sila, nadutlan sila mo na gani, no? Si gamay man na ako dako nga kaso leksyon na no? Nga hindi nyo na ipagpropabayan. Ti ko ginako nilang to na failure to sa pag file sa iya sa comment, tapos na. Hindi nga ti damo pataliko yung istorya, no? Why na niya labot yung mga graft and corruption ni kunano, Ang issue diri legal nga tigit pabayaan nila kay kuno gamay lang, no? Muna nagakalipat sila muna dang aton na Bumbotseri, no? So ti remedy nila mapile sila MR. Yes, Bumbopost, amo na gani Bumbopost, no? Kay gasalig lang bala nga gamay lang na siya, wala nila. Wala ma? Okay. Sige, no? So di ba na, leksyon na iya makabanan, no? So, never kita bala nagtandog na kung nag-issue ng ano mga graft and corruption na, no? Attorney Cesar, ka palawig-lawig lang na. Ang ato na lang, mapal na lang ka mo, MR ko na, no? Kaya legal counsel, gambal nga, ubra ko no siya sang maayo da sa tangob. Nga ang ombudsman, nagambal nga may violation sa haw. O, kay kulang-kulang inyo sa bato mo. Kaya kung yung kompleto nyo lang, basi na-dismiss pa ni. O, che? Yes, chakto agad Bumbopost, sa liganay lang bala nga sa liganay, nga gamay lang niya. Wasta nga nagtumpok nga nagtambak pagid Bumbopost, amo pagid na nga nag-out pagid kagdi nagdako pagid ang issue Bumbopost. Okay. Sige. Samtang Bumbopost, sa piyak naman nga bahin mayara si 16 ka local government unit sa diri sa rehiyon sa Western Visayas nga mayara si nga 16 ka LGU nga magaban sang firecracker. So sa 16 ka mga LGU, 15 ka mga munisipalidad kag isa ka syudad. Kung sa diin ini nga syudad is ang Iloilo, Bumbopost ang magaban sang firecracker. Kag diri naman niya sa Negros Occidental mayara sing 3 ka munisipalidad. Amo ni ang Don Salvador Benedicto, Pulupandan kag Manapla. So sa amo ni nga mga lugar Bumbopost, ban gidjaya ang mga firecracker o ng pagpamaligya man sa mga palupok. So tungod sa amo ni nga pagban, syempre malikawan naton ang mga peligro nga ginadulot sang ini nga mga palupok Bumbopost, especially sa mga kabataan bala nga ginapabayaan lamang ang mga nga magsindi sa mga firecracker. Sa amo niya nga mga 16 ka LGU so far, amo niya ang mga local government unit o ng mga pumuluyo diri nga magasalubong sa Pasko o na bagong tuig nga turutot kag mga kaldero lang gid ang amo na ang ilang paghahod-gahod sa ilang mga panimalay kag sa mga palibot nila Bumbopost. So ang sa mga para man syempre sa mga safety sa mga taga-tagsa Bumbopost. So
sa mga hindi bala magkokon magapasaway pagid bala mapapons nga hindi magsulod sa mga guidelines ti gina-monitor gina sa mga tagsa-tagsa ka mga municipalities o kuno syudad ti magyara man sila subong mapapons suno kaya Police Major Mary Grace Borio, spokesperson sa Region 6 sa nga nga mayara sing mga display area naman niya para sa mga hindi ban ang firecracker. So mayara iniya mga display area nga nakabutang kag mga firecracker zone nga ginpang identify nila kung sa diin lang nga area ang pwede kapalupok. So amo na nga sa mga mayara man sila nga ginapagawa nga mga municipal ordinance. So amo na iyang pag-atubangon sa mga hindi magpati bala sa ini nga ban o ko ng mga padungol pagida ka imbes nga hindi na pwede mapalupok sa gihapon ti mayara na sila nga pag-atubangon man nga mga consequences of bomba pons. So, Bomba Pons, yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Police Major Mary Grace Borio, spokesperson sa Region 6. May yara na kitang 16 tanan ka mga munisipyo nasulod dira isa ka city, ang Iloilo City nga nag-declare sang firecracker ban sa sining nga Christmas and New Year season nat. Kay ti makita man nato no ang kumbaga ang kapiligro sining mga firecrackers nga ginapagbawal gani naton. So ang iban nga mga munisipyo LGU naton kag ang Iloilo City ang nag-declare na lang gid sang firecracker ban para man sa safety sang aton nga mga pumuluyo. So based diri sa record ko ma'am no ang Negros lang ang may ara tatlo ka LGU nga may firecracker ban ordinance amo ining Don Salvador Benedicto, Pulo Pandan kag Manapla. Ang Bacolod City, wala sila nag-declare sang firecracker ban. Based na iya sa guidelines man sang aton nga RCEU, ang kumaga ang office in charge dira no, may mga guidelines na sila yang ginlatag kag ang ining mga nagbaligya sang mga firecrackers. So dinamonitor gid ini sila sang aton nga RCFU man. May ara man kita nga mga community firecracker zone nga kumaga designated nga kung diin pwede kita kapalupok during the New Year kag ang aton nga firecracker display area man. So may mga na-identify na kita nga mga areas kung diin pwede makabaligya sining mga firecrackers. Nagpagwa ang aton kumaga municipal ordinance siya, nagpagwa sila sang ilang nga respective nga firecracker ban. So magapangatubang ina sila base sa ginpermahan sa ilang mga respective nga local chief executive. Kung tanawon tagid kag kung sundon tagid ang ilang ordinance nga ginbalay para sa aton pumuluyo, so amo gid na ang matabo sa ila. So far di nakabutang no sa data ko nga ginauyatan subong kung may ginatawag kita target date kung nasa san ulang ang pag-declare sa aton nga nga mga LGU nga kung may ban sila o kung wala sa sining firecracker no. But the PNP will update you kung ano naman ang mga latest nga status naton diri sa aton nga monitoring sa sining mga firecrackers. So ang mensahe no sa aton nga Regional Director Police Brigadier General Leo M. Francisco nga kumaga atubangon nato ng bagong tuig nga malayo kita sa peligro kag hindi tama lang mapakita sa pagpapinalupok naton sa mga firecracker o kung ano kay kumaga daw ginatawag na naton nga pampaswerte ining mga palupok pero kung tanawon nato no ang swerte sang tawo nagabase na sa iyaman nga pagpanikasog hindi sa pagbase sa mga pamahiin lang sige kita ka pinalupok sa during New Year maging maswerte kita sa next year nga nagapasulod. So siguro ang mensahe gid sang PNP no mapalupok kita kung ano lang ang atong mga daw ang allowed lang ang mga palupok kag ini mga dinagko niya nga mga firecrackers no, so i-avoid gid naton not just for our safety but sa safety man sa mga tawo sa palibot naton. So babapons no sa mga pumuluyo balan di gid mapunggan nga magpalupok ti
mangin responsable lang kag syempre maghalong gid kag kung sundon gid bala pamapos kung diin lang pwede nga area ang pwede magpalupok. Sige. Salamat gid patrol mo Sherry. Mamapon sa report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Sige. Salamat sa ma-report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Madruman sa ato sa Riga Pagaragade sa ato sa Riga para tuntunan. 25 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 at agday pedugang nga mapahanumdom pabalik ta basi pa kay ngagaw kita no gamay lang gid na sempo karon ko anto pumulit no kay coach John Carmona no sa aton nga pagpangalagad dugang ma-forecast sa pagsugod na sa round of 16 sa FIFA World Cup 2022 dito sa Qatar. Standby! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tiyon sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura. Balik na rin makabala sa aton nga pagpalagan 37 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Basi ko problemado to sa signal nito bumulit, no? Sige lang wag sa kasulod. Si Coach John Carmona. Sige lang Bantayan tayo ni makabanan sa gyapon sa round of 16 nirakipan sa Netherlands, USA, Argentina versus Australia, England versus Senegal, France versus Poland, Japan versus Croatia, kag Brazil versus South Korea. Mga powerhouse team man ini Hindi nabilin karon sa round of 16 yung makaban sa napalayon nga FIFA World Cup 2022. Sige, papasa naton or by Monday makasugod kita dugang sa pila ka mga analysis sa aton nga mga coaches kag at the same time mga correspondents naton sa sari nga malugar. Sige lang mato sa nga tiyempo makabrede sa aton sari nga pagpalagad. May nabilin 22 na lang kadao, Pasko na. Alang-alang na dato sa ringa tiyempo, sa ato sa ringa makota at the same time sa ato sa ringa mga palamati. Oy, belated happy birthday, sir. Sorry, nalipat ako sa imo kahapon. Ang aton nga avid listener gid, si Sir Marcelo Lee Blondie Gayuna sa Portillo Moises Padilla. Marcelo Lee Blondie Gayuna Portillo sa Moises Padilla from Gregorio Gayuna. Enjoy your special day, sir, and the rest of your life, mo sa imong special kadlawan kahapon. Siningada. Sige, lalanit siya po naton yung mga kabanan. Sa aton sa ringa palatuntunan nyo lagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa pagpumati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hotdogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang Red Sauce Pinoy Style Spaghetti ang matulatamis made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon,
ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit,
labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit,
Naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your
just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.